nagigil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit o baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsikta, buhay ay langit sa ating ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo
Bomborazo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborazo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborazo Philippines. Ito ang Bomborazo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bomborazo Philippines. Bomborazo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. May daiton nga Sabado, mga kaabyan na nagkauturan. Sa gihapon, iniinyo utod yung kaabyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagkapasalamat man sa inyo padahan nyo pag-upod sa aton diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton sing maayong aga, ang tanan naton nga mga tagpalamati, nga yara sa nagkalain-lain nga lugar, probinsya o kon pungsod nga malabutan sa sining atong programa via live streaming. Kamusta naman kamutanan sa sining pagsugod sang Kwaresma? Ano naman ang inyong mga resolusyon sa sining panahon sang Kwaresma? Ang panahon sang pagbago sang aton kinabuhi pagi sa pangamuyo, paghinusol kapag biya sa sala. Kabay pa nga ini mangin panahon man sang grasya para sa aton tanan. Magpadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Diyos subong nga adlaw. Agud magiyahan kita sa aton matag adlaw nga pagpangabuhi, ilabi na gid sa sining panahon sang Kwaresma. Sabta ako, Ginoo, kay maayo ang imo mapinadayunon nga gugma, sa imo bugana nga kaluoy, magbalikid ka sa pagtamod sa akon. Mangamuyo kita. O gamhanan, jagwalay katapusan nga Diyos, tamdang amon tawhanon nga kaluya, kag buligi kami paagi sa imo may kugmaon nga gahom. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka naghari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 27, tubtob 32. Sadto nga panahon, nakita ni Jesus si Levi, nga isa ka manugsukot sang buhis, nga yara sa iya opisina. Nagsiling si Jesus sa iya, "Upod ka sa akon." Nagtindog si Levi, ginbayaan niya ang tanan, kag nagupod sa iya. Dayon si Levi naghiwat sing dako nga punsyon sa iya balay para kay Jesus. Kag didto upod nila ang madamo nga mga manugsukot sang buhis, kag iban pa nga mga bisita. May mga Fariseo kag mga manunudlo sang kasuguan
nga kaupod nila nga nagreklamo sa mga gintutunan ni Jesus. Nagsiling sila, nga abala nga nagakaon kamo, kag nagainom upod sa mga manugsukot sang buhis, kag mga makasasala. Si Jesus nagsabat sa ila, ang maayo wala nagakinahanglan sa manugbulong, kundi ang nagamasakit lang. Wala ako magkari sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala sa paghinulsol. Sa sini nga Sabado, padayon naton nga makaupo diri sa aton programa sa Kahanginan, si Reverend Father Noli Blancaflor, ang Parish Priest ng Our Lady of Victory Parish, Victoria City, Diocese of Bacolod. Mayong aga, Father Noli. Mayong aga man, Sister Mercy, kag salamat sa pangagda. Mangayong aga sa inyo mga utod dira kay Kristo. Subo nga Sabado, among una nga Sabado sang panahon sang Kwaresma. Nagligad yung Miyerkules aton ginsaulog ang Miyerkules sang Badlis. Kag natabuan man, adlaw man ato sang Valentine's Day. Kabay pakuntani nga ang matuod-tuod naton yung ekspresyon sa paghigugma, amo ang paghinulsol sa sala, kag pagbag-o sang kabuhi. Ang aton ebanghelyo subong adlaw nagapahayag sa aton sang pag-agda sang Ginoo sa kay Levi, isa ka manugsukot sang buhis. Kagahibalo man kita tanan, ngang pananawan sa mga Hudiyo sa mga manugsukot sang buhis, mga traidor. Tungod kay para sa ila, ini nga mga tawo nagakolaborar sa puwersa sang Imperyo Romano nga mong nagsakop sa ila, nga nagapigos sa ila. So para sa mga Hudiyo, ini nga mga manugsukot sang buhis, hindi lamang makasasala, hindi lamang mga mahigko, kundi traidor sila sa Dios. Pero nga abalagin tawag kagin agda sang Ginoo si Levi sa pagsunod sa iya. Kaini nga buhat sang Ginoo nagapahayag sa aton sang matuod-tuod nga rason nga abala nagkari si Jesus. Anong hambal sang Ginoo si ebanghelyo? Nagkari siya sa pagtawag sa mga makasasala. Para sa Ginoo, ang mga makasasala ginatan-ayan sang Dios ang iya kamot, agud iya sila buligan. Para sa mga Hudiyo, ang mga makasasala dapat wala ginaupdan. Para sa mga Hudiyo, ang magkaon o kung mag-upod sa mga makasasala, nagahimo man sa imo nga makasasala kag hindi mahigko. Pero anong ginhimo sang Ginoo? Wala lamang niya ginagda si Levi sa pagsunod sa iya, kundi nagkaon siya upod sa iya, kag upod man sa pareho ni Levi nga mga manugsukot sang buhis, mga makasasala. Kag ini nga akto sang Ginoo nagapahayag sa aton sang matahom nga buhat sang Dios. Una gid ang pagkahanda sang Dios sa pagpakighiusa sa aton bisan pa sa aton tawhanon nga kaluya. Kaya pagkatawo ni Jesus, iya ginhakos ang aton tawhanon nga kaluya magluwas lamang sa sala. Pero bisan amo sina, ang Dios nagapanaog sa aton. Wala siya nagpabilin sa ibabaw nga malayo sa aton, kundi iya gin-identify ang iya kaugalingon upod sa aton. Agud iya kita mabuligan nga aton man maluwas ang aton kaugalingon paagi sa kay Jesus. Mga utang problema sang sala, kung ining sulit-sulit na kaginahimo sa magdugay ina, nagakadula na ang ginatawag nga guilt feeling. Doon nahimo na siya nga do ikadua nanimo nga natura. Wala na sang kahadlok kay tungod sa laina. Kag sa masami ini nagahimo sa aton nga bulag, nga makita man nato ng aton kaugalingon nga makasasala kita. Kag kung maamo ining mahitabo sa aton, nga wala na kita nagakilala sa aton kaugalingon nga makasasala kita, but silingon, wala taman ginalantaw kag ginakilala ang aton kinahanglan sa kay Jesus. Kag kung wala naton ginakilala ang aton pagkakinahanglan sa kay Jesus, kung kita nagapabilin nga bungol, kag bulag sa iya pangagda, kasubong sa pagtawag niya kay Levi, but silingon, madula man naton ang oportunidad sang pagbag-o sang aton kabuhi, sang pagtubo sa aton pagtuo, kag sang kaluwasan nga ginahatag
kag gina-offer sang Dios sa aton. Mga utod, kita tanan, kasubong man kay Levi. Kita tanan, ginatawag sang Ginoo sa pagsunod sa iya. Si Levi wala lamang nagsunod sa Ginoo, kundi iya kabuhi ng isa ka testamento sang pagpahayag sinang konbersyon kag madalom niya kaangtanan kay Jesus. Nga tubtob sa katapusan, wala siya nagbiya kay Jesus. Si Levi nangin isa ka apostol kag naghalad man sang iya kabuhi para sa Ginoo. Daw ano bala kita kaalwan sa pangagda sang Ginoo sa aton sa pagsunod sa iya. Madamo nga salamat Father Noli sa imong pagpaambit sang imong reflection o diri sa aton sa kahanginan. Kabay pa nga ini makahatag man inspirasyon kagiya sa aton mga kauturan, nga padayon nga nagatinguha sa pagpanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, dalan kamatuoran kag kabuhi. Mga kauturan, ginapahanumdum kita sa aton ebanghelyo subong adlaw nga ang Dios maluluyon, mapinatawaron, kag nangin maalwan sa pagpatawad ka sa pagpaambit sang iya paghigugma sa aton tanan. Kita ayhan, maalwan man bala kita sa aton mga kauturan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose feeding clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Gani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose ang isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka-compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sa tong tuig 1876
16 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 17 sa bulan sang Pebrero sining nga tuig 2024. Inyo makaupo sa bunga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, masubo-subo naman ini nga balita para sa mga motorista. Kahit sa masunod nga simana masobra piso ang igapatuman nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Ginalantaw nga magasaka sang 1 peso and 10 centavos, tubtob 1 peso and 30 centavos ang kada litro sang diesel. 1 peso and 30 centavos, tubtob 1 peso and 50 centavos naman ang ginaproject nga pagsaka sa kada litro sang gasolina, kag 1 peso and 30 centavos, tubtob 1 peso and 60 centavos naman sa kada litro sang kerosene. Samtang maga-checkyar man kita dugay-dugay mga kabombo sa presyo no sang mga panakot sa merkado. Kaya pag-checkyar naton kahapon ang presyo sang manok kag presyo sang baboy mayara sang pagsaka. Checkero naton kung mayara man sang adjustment, mayara man sang giyo sa presyo sang mga panakot, mga masami nga ginalakot no sa aton nga mga ginaluto with Bombo Gracelyn Lobaton. Samtang sa dugang panaton nga balita lokal, ang babayi tubala nga nagawaras dito sa may dalan sa atubang sa Bacolod City Government Center sang February 14 nakapauli na sa Banwa sang Murcia. Dinakitaan gid naton mano ang video kung sa diin nagbinuliga ito ang mga security guards, ang kapulisan, ang mga civilian, and even may food delivery rider patugani nga nagauntat gid anay dito sa dalan kag nagbulig agod nga mapahigad bala ining babayi nga timiyara siya sang ginasuprer nga mental health issue, mayara siya sang mental illness. And nagauyat to siya sang patalon. Di naka-disrupt man to, no, mga kabombo, sa traffic. Iti delikado nga daan kay mayara bala sang uyat nga patalom. So nakapauli na, no, ining nasambit nga babayi sa iya dito nga puluyan sa Murcia. No, ginabuligan man siya sang local government unit sang Murcia kag gindala, no,
papauli. Nagapanugyan diri mga otoridad naton nga kung may makitaan kita bala nga mga amo sini sa dalan no hindi na pag-sunugon o kon garit-gariton kay ti amo ning isa sa ginalantaw nga ado nagwaraso siya sa dalan kay ti aside sa posible nagutman siya no basi bala may nag-trigger pagid no kaga pamangkot kun diin to sa nakakuha no sining patalo di mayo lang gid kay madamo man ang nagbulig no agod nga wala sa nga may magluntad nga hindi maayo nga hitabo. Samtang grabe man no kaya asod-asod man ining kaso sa nga pagpanghimulos no sa mga menor de edad diri sa syudad sang Bacolod. Ay ti sang damlag lang no 12 anyos to ang biktima 22 anyos ang sospetsado dito sa may bahin sang barangay Kabog diri man sa aton sa syudad sang Bacolod. Di kahapon naman no nadakpan man ining sa bahin naman sang barangay Handumanan 13 anyos naman niya. Ining biktima nga babayi 31 anyos ining sospetsado tilunsay ni sila nagapangatubang na no sang kaso nga statutory rape no mga kabombo kaya man sa karon sa kusudiya sang mga kapulisan nagapanugyan diri mga otoridad no sa mga ginikanan nga hindi gid pagbabayaan ang mga kabataan kag sa mga pamatanon tipilion gid no ang mga tawo nga ila ginasaligan agod nga malikawan man ining mga nasambit nga insidente. Sa balita nasyonal, ang Department of Social Welfare and Development ang ilang pamunuan nagistorya naman sa Department of Agriculture na tuhoy sina rekomendasyon nga i-convert sa actual nga bugas ining rice allowance nga 600 pesos sang mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon sining 4Ps. Didiskusyonan taman ini dugay-dugay. Samtang sa dugang panaton nga balita nasyonal ang Pilipinas kag China nagbayluhanay sang radio challenges sa West Philippine Sea. Kaya ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang aircraft sang BFAR nagapatigayon balang nagamonitor sang mission no humanitarian mission para sa mga Filipino nga manugpangisda dito sa maya West Philippine Sea. Nakabaton sila sang pagpanghangkat nagikan sa Chinese Navy kay ti ining eroplano papalapit na sa Baha de Masinloc. Sa Baho de Masinloc rather, nagambal kuno ang Chinese Navy nga nagalabot na kuno ining Philippine aircraft no sa area adjacent sa Wangyan Island sang China. Ti agod nga malikawan ining miscalculation dapat kuno nga laino nila ang ilang ruta. Sabat dili si Colonel Charles Manalo ang co-pilot sang BFAR kag co-pilot sang eroplano no sang BFAR nga ambalya nga ang Pilipinas o ang gobyerno sa Pilipinas nagapatigayon sang lawful maritime patrol na santo sa layi within the exclusive economic zone sang Republic of the Philippines. Ambalya pa santo sa 1982 UN Convention on the Law of the Sea no hilway ang Pilipinas nga magalupad kag mag-operate kay ti madumduman naton nga paborya sa Pilipinas ang ruling no sang 2016 tambal pa gani ni Manalo sa batya to sa China nga bilang isa ka signing member sang UN no clause sang December 10, 1982 dapat nga sila ang magsunod sa nasambit nga convention. Di sa gihapon nagapanindugan ining China nga ti ila kuno ining bahin sang West Philippine Sea partikular na sa bahin sang Baho de Masinloc. But then ang Pilipinas no nagapanindugan man sang aton nga kinamatarong kay ti sa aton niya gin award no sang RUA sang international law ining nasambit nga area. Samtang sa balita international ang Israel ginpahayag diri nga wala sila sang intensyon nga magpadala sang mga Palestinians sa Egypt. Kay may evacuation plan ang Israel although wala pa nila na-discuss kung ano ining evacuation plan antes kuno nila atakihon o kung magapatigayon sa military operation dito sa may Rafah. Ang Egypt nga daan nagakangawa na basi bala sila makadto ining mga refugees, mga Palestinian refugees. Tinagimo na to sila nga daan kuno sang isa ka buffer zone sa border sini kaupod ang Gaza as contingency plan in kaso nga madamo sang mga Palestinians ang magapadulong sa Egypt. No kun tayo nun sini nga Israel ang ilang military operation. Tiambal sang Israel hindi man kuno nila pagpadala ang mga Palestinians sa Egypt ambot kung diin nila ipamutang ining masobra isa ka milyon no kapin 1.4 milyon nga mga Palestinians nga ara sa karon sa may Rafah.
Philippine Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Ang pamangkot subong drino sa mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program, cash o kon bugas. Matapos ining rekomendasyon sang Department of Agriculture kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ining rice allowance no i-convert na lang gid sa aktual nga bugas. May pila nga nagahambal nga bugas, may pila man nga nagahambal nga mas nami gid ako no kon cash. Pero atagon ta lang kay tibase bala may mga nagaka-misunderstood. Ining rice allowance lang ya, no? Ang 600 pesos nga rice allowance ang i-convert sa bugas. So, wala na diyan nadala ang health kag educational grant ha. Kaya may pila nga mga qualified sa health and educational grant on top pagid ni sa 600 pesos nga rice allowance nga ginahatag sa mga 4-piece beneficiaries. Kaya every month may nagakabaton ang mga beneficiaryo sa 4-piece nga 600 pesos nga rice allowance. According gani sa mga na-interview naton, ining 600 pesos ginadawat ni nila bugas, no? Ginakuhaan resibo kag ginapasa sa Department of Social Welfare and Development. No, kay required ni sa ila nga magpasa sa resibo agod masiguro nga bugas gid bala ang ilang ginabakal, no? Sa bugas gid nga kadto ining 600 pesos. Kay kung may baluan nga wala ini ginabakal bugas, no, posible nga mahukas sila sa listahan. Hindi na siya pwede mabakal sang lain or hindi na siya pwede magamit sa iba na at para ni gani sa bugas, no, rice subsidy, rice allowance. And this is on top, aside pagid, magluwas sa health and educational grant nga ginahatag sa ahensya sa mga kwalipikado. Now, ang Department of Agriculture, no, nagrekomendar sila nga agud bala mapanubo ining rice inflation sa merkado, agud nga mapanubo ang pressure sa merkado. Iti pila na subong ining presyo sang bugas last time we check 53 pesos to 64 pesos ang kada kilo sang bugas. Wala ka na sang may makita nga line of 4, no? Miyara guro tag 20 pero 1/3, 1/4. Agod nga mapanubo ining pressure sa market, agod mapanubo ang rice inflation, nagasuhesyon ang Department of Agriculture nga ibuhin ta ining mga benepisyaryo sang 4-piece, no, didto sa merkado. 4.4 milyon daan subong ang numero sa mga 4-piece beneficiaries diri sa aton nga pungsod. Di kun hatagan ni sila kuno sang bugas instead of cash nga rice allowance, kaya ibakal man gyapon nila sang rice, no, makadto man sila gyapon sa market. So kung hataga na lang gid sila sang bugas from the National Food Authority, mabuhinan man sang 4.4 milyon ang mga magabakala sa merkado. Ang National Food Authority ginrekomendar naman ni last year, no, sang Disyembre tuig 2023, so nakapagawa man to sa recommendation ang NFA, no, ginrecommend din nila kaya kung hindi inabi yung bakal sa merkado ining mga 4-piece beneficiaries ang bugas, no, manubo ang pressure sa merkado, pwede man kuno nga magnubo ang presyo sang bugas. Di sa mga napamangkot naton nga mga nagapabor, no, okay man sa ila kay ti ginabakal man gyapon nila bugas mo. No, tagpilahon nga daan sa karon sa nasiling ta na 53 pesos to 64 pesos. Sa mga wala naman nagapabor, kay timiara man sa mga hindi gusto nila cash, gid balang mabaton, dinami gid kuno kon cash. Kay makapili sila sang baklo nila nga sahi, no, sang bugas. Di amo man ang pangabay sang iban nga mga nagapabor dere nga ihatag sa ila nga bugas, ang ihatag bala sa ila nga bugas, no, ang nami man ang kalidad. Kay base kuno bala miara sang baho. Di sa karon wala ta pa man may buluan kung pila ni ka kilo ang ipanagtag kay ti proposal pa lang, but siguro equivalent man sa 600 pesos nga nagakabato nila nga rice allowance, ti kung taga 50 tubtob 60 pesos ang kada kilo sang bugas sa karon, ang mga let's say 10 kilos to 12 kilos posible, no, ang ilang mabakal mga dira-dira or posible amo man ang ilang mabaton per month. But ang Department of Social Welfare and Development, nagistorya na sila kuno sa mga pamunuan man or sa mga opisyales man sang Department of Agriculture
and ginreiterate nila ang ilang panindugan. No, una naman nga daan nga nagpahayag ang DSWD nga mas practical gidya sa gihapon kag mas efficient gidya sa gihapon ining paghatag sang cash grants. Ining kwarta balang ihatag ipasulod sa ilang mga cash cards o kon sa ilang mga ATMs kung ikumparar sa paghatag sang aktual nga bags o kon sang aktual nga sinako abi sang bugas, no, nga nagabalor sang 600 pesos per month sa mga benepisyaryo sining 4-piece. According dire kay DSWD Assistant Secretary Romel Lopez, naghinunanon sila sa Department of Agriculture and ginaathag kuno nila nga hindi feasible, hindi practical ang ini nga solusyon sa Department of Agriculture kay hindi convenient no sa ahensya and even sa mga beneficiaries ining logistical requirements. Ang sabahin diri bala sa logistics nga daan no inconvenient kuno according sa DSWD. Kag para sa mga benepisyaryo, kay ti ang subo nga setup, i-download na lang na nila sa ilang ATM, no, ining 600 pesos nga rice allowance per month. Dayon, ang beneficiary na lang nang ma-withdraw, sila na lang mabakal sang bugas, mapasa sang resibo. Ti kung aktual nga bugas ang ihatag, ti una bes ang DSWD every month magapatigayon gid no sang panagtaganay bala sa isa ka venue. No, mangita gid sila sang venue. Dayon dira ibutang ang sinako nga bugas. Dayon ipamutson pa na nila per kung pila man dirang ilang ay hatag sinako abi o kun kung pila man dirang natingob. Isa pa gid ka factor dire ang malawig nga pila. No, mapila pa ining mga benepisyaryo. Ti pila daan ang beneficiary sang 4-piece. Diri sa aton nga pungsod, mara sa 4.4 million. Yang iban, mara na sang edad, no, makwat pa kuno sang sinako dira, o ko na kinilo nga bugas. Ti sabahin bala sang logistics, kung lang taon naton, do kahool. No, muna ang ginapanindugan sa DSWD sa Department of Agriculture nga hindi diri sila pabor, no, mabudlay para sa ahensya kasubong man sa mga benepisyaryo. Pamatian naton ang kabahin sang pahayag ni Department of Social Welfare Development Assistant Secretary Romel Lopez. Paninindigan po ng inyong DSWD, mas gusto po namin talaga na cash. Ano po? Of course, we respect ano man pong suggestion. Ano po, yun nga lang, ang 4-piece po yung batas na kung may amendment man dyan, kailangan ng batas. Ano po, kailangan yan i-aprobado rin ng National Advisory Council natin at syempre aminin natin, medyo practical. Kasi yun nga rin po, kasi para po sa amin, sa 4-piece, ano po, sa DSWD, ayaw naman namin yung logistical nightmare na kayo'y may bit na bigas, dahil mabigat din naman ho yan, ano ho, kung worth 600. Kaya salamat po sa nag-comment. Ano po, so ito po yung paabot natin, pero ang stand po ng DSWD, as much as we respect po yung mga suggestion po na ganito, ay we have to be practical enough na tanggapin ang katotohanan na this will be not feasible sa setup natin sa 4-piece program natin. Nabatian si DSWD Assistant Secretary Romel Lopez. May punto man siya actually na makatugagin man tod sang huol bala mas convenient gid man ang subong nga setup nga i-download na lang ang kwarta withdrawon sa mga benepisyaryo kag ibakal sang bugas. Kaya ang punto diri abi sa Department of Agriculture nga among nagrekomendar sini no agod kuno mapanubo bala ang presyo sang bugas sa merkado, mapanubo ang rice inflation kag rice pressure kung hindi na kinanglan magbakal ang mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino programa. No, ko lang taon basi posible mapanubo gin man sini ang presyo sang bugas sa market and then dako man ini nga bulig sa mga manugbakal sang bugas no sa mga konsumidor galing kay kulang taon do ka band-aid solusyon man lang gihapon. No, hindi man siya bala direkta gid nga nagahatag sang solusyon sa nagapadayon nga pagsaka sang presyo sang bugas sa merkado. Kung tani amo giniya ang itutukan gid bala nga bahin bala ang aton diri nga local production ang mga hoarders gihapon kang mga smugglers no panglagson kay iban pagidira nga mga factors. Tinagapabutyag na nagpanindugan ang Department of Social Welfare and
development sang ilang stand, pero depende ini gihapon no kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay ti ginatun-an pa man kuno sa karon ang ini nga suhestyon. At the same time, kung mayara man lang sang maayo nga implementasyon nga hindi bala makatuga gid sang huol abi no sa mga pumuluyo, sa mga benepisyaryo no ti posible no nga igapatuman ini. But sa karon, ang status ini ginatun-an pa sa gihapon sang presidente. Philippine Standard Time, 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Checkaran natin mga kabombo no, ang presyo naman sang mga panakot sa merkado kahapon. Pag-checkyar natin sang presyo sang baboy, ara na sa 380 pesos, 370 to 400 pesos. Katunga sini ang presyo man sang isa ka manok, 200 or 195 pesos, lapit-lapit naman sa 200. Di ining mga panakot no, isa man ini sa mga ginagamit bala agod nga timatagan sang sabor ang aton nga mga linuto, especially kung baboy kag manok dira abi. Last time check sa isda do wala pa man to sang pagbago sa presyo. So check naton sa mga panakot kung kamusta ang ilang presyo sa karon sa merkado with Bombo Grace Lynn Lobatona. Bombo Grace, good morning. Please come in. Bombo, Jair, kag mga kabombo, pwede kahitid sa mga nakaplasta diri o nakadisplay mga panakot sa may pagsakan sa Libertad Public Market subong nga adlaw sa Sabado. So, wala mayo tao galing pa nga nagakadto pa diri or adto diri aga pa kanina siguro damo no kay mas temprano pagid sila ya kumpara dito sa may madamo nga mga tao mo sa Libertad Public Market is mga building. Ito ibagsakan doon nahiwalay sila sa likod sila nga part no sang market. Bali, check ta subong kung kamusta ang presyo sang mga panakot kay lapit na 400 pesos ang sarambang no ang baboy kag ang manok nagmahal man. I-check ta kay basi bala baboy na lang ni ang tugbaho na lang ni wala na lang panakot pero ibang na marinate pa na yagan mo Grace panakot na lang kuno kay kamahal na sang baboy kag manok. Amo gani ti ang iban daan niya pala kilaw bala Bombo Jaire. So bisan panakot na lang para sa akon pala kilaw ko panakot Bombay kag matis amo na lang no? imo kanon wala na baboy. Yes, kay ano siya antioxidant. Tapos, doon sirbi ko siya nga pampagwapa. Ako na aton nga sekreto. So, nabulgar ko na. Mayong aga? Kamusta, sir? Oo. Wala pa, di actually. Ang ila nga pwesto, Jaire, akong nga ginkantuan. Tamo diya kalabasa, pag-ido. Amo ginaya sa inyo, nga gina-order per me, kalabasa. Karon lang ang kalabasa. Dire kita tanay sa may pangapanakot. Tao man di katumbal. Meri man di pidada gani ho. Tapos luya, damo luya. Dire pero unahon tani ang ABK, no? Ahos Bombay kamatis. ABK. ABK. Ahos Bombay kamatis. Yes, sa gisa, sa mga adobo, sa tinula, ara ni sila. No? Sir, tingaga. Ano pangalan to, sir? Toto. Oh, Sir Toto. O, Toto lang. Sir Toto. Sir, wala ka tugnawan? Sige, tugnawan ka? Tingnan ka sleeveless ha? Pati ka na, joke lang. Pero tugnaw, gano'n, sir, no? Tugnaw. Oo, tingnan ka tugnawon, kiss ad. Amo na, damo ba ng mga panakot? Damo mga panakot naman. Medyo layo sa ako mo Jaire no ari mo sir kalabuton ta ka bala pa nabaon ko ako nga bungsik no? Sir hindi pili ka palapit actually mo Jaire dito tabi sir dito kay aral sa sa dako-dako sa ilang mga diri mga ginabutangan sa panakot tiyas tunga diri lang kami Oo. Rita Bisero. So kayo pa si baka. Ikaw lang na sa paligid. Lihog. Bombo Jai, ti ariho sa kilid. So,
kamusta ang presyo ng panakot? Nasugod kita din sa Bombay. Tagpila sa buong presyo sa Bombay ng kilo? 90 per kilo, ma'am. 90 per kilo ang pula nga Bombay. 90 na subo. Oo, 90 pesos. Doon Tagpila nagdubo na ko Grace, no? Hindi. 120. Ayos mo, Jai? Nagdubo? Nagnubo siya. Halin sa 130 or 120 to 90 pesos. No? Mag-isa ka kilo ang 90 pesos. Amo na kada ko Mumbai nga pula. Sa tagpila man kabilog ang isang kilo. Sobra pula. Sobra. Damo na. Nga nang nubo sa Sir How? Damo. Masbong stock ng Bombay. Damo supply? Oo, damo sa supply. Ano din ka-deliver? Anong ginakuhaan? Wala ko kabalo. One time lang kasi. Man lang. Pero ano oras di ka-deliver? Kaagahon pa din? Depende. Depende. May gabi, may kaagahon. Oo. Everyday ka di gabantay? Gabihan. Gabihan. Di manog out ka na? Oo. Di ka restaurant? Dili mo na kung ano. Tailor. Drink stay-in ka mo. Stay-in. Naku ba ko ba? Ikaw mo lang gina de? Pati mo di tawo. Andre, duwa sa adlaw doon. Pero isa ang tag-iya. Okay. Kala ko may kalapad-lapad kay inyo pwesto. Nami, diri giguro ginakwaan mga gabaligya man sa ibang market. Diri ginakwaan. Wholesale ka mo. Sige, sa Bombay, kundi 90 pesos. Damo may bakal? Sa buong pigaw-pigaw. Pigaw pa. Di mo si mamahal naman na. Magmahal sa... May pangaling magmahal rin lang. Kung bakal kung braso. Kung mahal sa adyo tayong supply. Yes, kung tayo supply ka, mahal man gets, no? Tapos, ang Bombay nga puti, ang white on. 80 per kilo, ma'am. Manubo. 80, naligad. Tagpilang kilo? Sa Brazil, ma'am. Pila na kabilog? O sa 80 ang kilo? Pila kabilog? 1 ito. Oo. Hindi sa Luzon. Okay. Tapos, pila ka iligay? 120, mga 100. Nang nubo man mo Zaire, ang presyo sa Bombay nga po si Sir, mayong aga. Baka lang na, sir. Okay. Hindi, adri agi lang. Okay lang. Oo. Tapos, kita sa ahos mo Zaire. Ang ahos, bisan wala ka na Bombay gani, okay lang, no? Okay lang. Oo, pas man sa Bombay, kung wala ka ahos, pwede man Bombay. Damo-damo ka mo din sa mga sinako sang ahos. Oo. Tagpila man ang isa na kasako, nga gamay. 100. At wala mo Zaire sa kilid, Amo to ang sako, no? Sang Bombay. Ay, may sang ahos na ara kay sir. Sir, pakita ba, sir? Yan, 600 na, no? Oo, muna 600. Mamagay. Yes. Oo, tagpila ang kilo sang ahos si Bombo Grace? Tagpila ang kilo, sir? 110. 110. Nagmahal? Ay, 120. Ay, mayo. Manubo pag ginada, sir? Hindi. Ay, wala. Damo naman ang bilog kung magbakal ko isang kilo. Damo naman. Tapos, hindi lang ahos kay Bombay. Kamatis, wala iya pula nga ahos. Ang bugin ang way ko kung bato. Duputi lang naman mo Grace ang ahos mo. Kasi, inikiti ang Bombay, may pula mo. Okay, pasensya na sir ha. Halahin ko bisa uma. Wala ko kapalo. Okay. Si ang kamatis, may green, kay may orange, may red. Tagpila sa buong kilo. 120. 20. Hindi ka dyan. May... Ay, sa Brazil? Oo. Salamat, yun nga balita. Kaya ang baboy, bala, sir? Ang manok, gasaka. Di, mapanakot na lang kami. Di, mayo, kayo nang nabu-nabu sa Bombo Zaire, no? Ang presyo, may na kayo na-check na ton, at least makatudo sila, mabakal sila dayon. Kaya basi, magsaka, bala gulpe? Bala ng manodan, nakasarap na ako. Ano man siya, no? Do pagigugma, di mo bala, no? May ginagugma ka na, sir? May tawa na. Nag-date ka mo? Wala, di ko na. Pero ay, gali. Sige na lang. Pero, ang ibang pag-inadere, puro sidaan, ano man mo, papanayo man isang relasyon na ng panakot. Baka magmahal, basi maka-cause pa isang away nyo, no?
Ang luya, sir, kadamo gid sang luya, tigdamo gid sang luya sa po. So, dahil wala man na nagmahal. Mahal siya. Itag pila ang luya? Kilo ang 80? Ay, pila sa naligan? 50. Ay, barato pag idya kong 50, no? Sa naligan. Saan naman na, sir, nagasaka? Kung way may supply, kaya kung nigat man, wala supply, luya mo na saka. 80 pesos, subong. 80 pesos from 50 pesos. So, 30 nasa gid ba, no? ka. Oo. May lang kayo, palabot siya. Basta machine na. Wala ka kabalawat. Wala ko nung may supply sang luya? Wala ako na may supply sa luya. Sir, no? May kasulod man. Pero, kung i-compare to sa nanigan, kasi pinta ang kilo. Damo, gito yan. Oo. Pero damo inyo luya. Panimaho. Layo pa lang kayo mo, sir. Luya, yan panimahoan. Kung mo mo palayo ko gani. Charot. Asa ka na mo, dira Bombo Grace ang luya, ganyang ka amo na di ba Bombo Grace? Oo. Ginahimo sa labat, no? Amo na hindi sa labat, di ba? Oo na. Amo na siya. Kaga mo na ginasibit sa mga bata? Oo. Sa mga bata, pwede man siguro. Nami siyang luya mo sa mga magluto ka, arroz caldo, aram man sa sir, no? Amugid. Sa ano ya? Sa nilugar, na. Wala. Ako wala gali. May ko ara. Sige. Ang luya from 50 pesos to 80 pesos na subong. Tumbal. Nami sa mga katumbal, yung kayo ka fresh pa din ahalin. Para sa kung fresh. Ma'am, deliver. Ha? Deliver na. Gi-deliver lang. Diriguro sa Salvador Benedicto, kung tanlaon. Wala nga kabalo. Pero kakaang kakatumbal. Basta hindi ang puro. Ang paitan na siya, di ba? Paitan. Tagpila subong ang paitan. Kilo. 60 ma. 60 pesos. Langigad. God. Pag ano daw nagmahal. Mahal na. Ano po na gusto mo? Mga pila na ligad sa Brazil. Mga 70. Kung mag-abaka binilog, abaka baligyan mo. Sa pa baka ko bikatumbal isa lang. Bombo Grace, mo yaman si Sir, ibaligya pa na si Mara sa kabilog, hatagan na lang ka. Pasensya. Okay, liwaton ta. Babakal ko na son, isang kilo. 60 Baligya pesos. ko. Yes. Ano dirang iban nga sa higan isang katumbal, Bombo Grace? Asa isa paitan? Paitan. Ano pag ito, sir, ang iban nga sa isang katumbal? Wala ka mo ya, gani, panawag sang bagamay gani. Kutitot? Wala ka mo. Wala ka mo kutitot, ha? Dito yung sa Alcalera. At yan na lang yun, paitan lang inyo. May ari, man di mo jaire, sang tapos sa kamatis, no? Sa pila galing kamatis? 70? 70. Okay. Meron din mga beans, no? Mga beans. Inalakot mo na daan sa mga baboy, no? Ang galing baboy nga may beans, KBL na. Oo. Ano meaning ka KBL? Ano naman? Kadyos, baboy lang ka? Amo na Bombo Grace, hindi. Ano kayo, Nay? Kadyos, baboy lang ka? Amo gid man Oo, siya? kadyos, baboy lang ka. Sakto, sir. Hindi ko kasalbo niya kag hindi gali. Sorry. Anong letter L? Ang letter L, lunch, charot. Ari, bumujay. Makutong nga lang ang kalabasa, daw di kalabasa before ang beans. Tagpilang kalabasa gani, sir? Kilo? 70 ng kilo. 70. Tama, di ba na kalabasa bumujay re? Kung gusto nyo magbakal kalabasa, barato sa buong kalabasa, sir. Tag 70 ang isa kabilog? 17. 17. 17 ang kilo. Bumujay. Do barato na siya. Ang isa ka kalabasa, guro, mapila na siya kabugaton man, no? Makalabot na kilo? Sabi ka, sir, kalabasa, pila man ang, sa normal nga size, pila man ang kilo. Duwang, may duwa. Okay. Ati mayo na ang iba na ginakihay para nila ginahimo tag pulo-pulo. Wala po sa ibang nga mga otan rambol. Oo, rambol ginapakbit. Di pala, sir? Damo di may kakakuha kalabasa? Oo, lang. Wala magkaka kakasayang. Mayara iman nga Oo. Hindi ko ma-reject na. Wala na sa, hindi na sa magamit. Magamit naman. Magamit. Ginawalulti. May gabakali para sa pakbit na siyat. Okay. Ay, mayo. So,
Di balik tayo sa beans. Bumajay, alam ko na lang yung beans kay para may idea ito mga kauturan. Ang beans sa sir, lain-lain. Ano na siya ho? White beans. 114 kilo. Tapos na siya, 35. Oo, namit na eh. Namit. Ginakaw na ilaw. Okay, gitu ba? Awa, ay gano'n. Kasi siya, sir, manul ko daan sa beans. At tuya, ang black. Kadyos. Amo na siya sa KBN. Pila man ng kadyos ang kilo. Bombo Grace pila? 280. 280. Oo. 180. Mahal siya. Anong nasang Bombo Grace, magtanong kadyos? 280. 280 pesos. Wala mo paano magtanong. Hindi ka pala magtanong. Gabaligya ka lagi dyan, sir. Ang next na, sa kadyos. Iyas balatong. Iya ka balatong. Tagpila man 190 kilo. Oo. Ay, mahal ka dyan kadyos yan, sa punta. Munggo. Ay, sila. Ganti-dinting kilo. Ganti-dinting. May, nalalaing nga color. Ang green, 170. Ang green, 170 lang ang green. Nagpreso sila? Munggo? 170 ang yellow, 70 ang green. 20 pesos ang kilo sa green. Sa green na lang ko Pero damit ng yellow. Namit. Oo. At ibong mo dyan, ang kilo nga munggo, 170 pesos ang kilo. Samtang ang green, nga permit kaya ginakaon, amo na siya ang 70 pesos. Mga barato, yung sa ang green house, damo dire. Tapos ang munggo, sa pagkabalo ko, 3 months, duara na, pwede ka naka-harvest or mas lesser than that. Nga 3 months nga pagulat mo. Kaya sa una, gatanom kami munggo mo. Oo, mga nilang ko yan, i-oblo man Tiyan mo ng roaster? Mahal siya. Yellow? 2 times pa pa yellow. Oo, 2 times stock. Bakal man di sa mga beans. Oo. Bakal man. Kaya nakaputos sa sir, no? Lalabot mo dyan, nga may naputos siya. Isa nakakilo. Oo, lalabot sa muna. May mga gadmay pa dyan nga pinutos mo dyan. Oo, pwede makapal, no? Kung hindi, kinilo. Iba na sulod na bala Bombo Grace sa gani. Oo. Yes. So, mayroon din kilala mo si Princess Sarah? Patatas. Oo. Ang una panitan ni Princess Sarah? Oo. Patatas. Subong sir, inyo patatas ang nagdutay. Doon siya puno ang sunod lang yun Ay, pila sa buong kilo sa patatas? 95 din naman naman. Saan na ligad? Same man. 95. Pila nakabilog ang 95? Kasi sobra pulo man? Sobra man ang gagmay na. Sobra man. Oo. Ang gagmay, subong patatas nyo, no? Hindi ka mo nagakuha, o ga-deliver, sige, amo na, ang carrots siya. 20 ang kilo. Barato. Okay. Kila likay. Hindi namin nag-carrot. Ay, wala kang mga carrots. Nga, how? Carrot? Wala, rabbit mo, no? Hindi, pero ang carrots na siya, ina-blend na siya sa mga mera sang sakit wala sa kidney na, no, amo na sa. Tapos, sir, ang inyo, sunod rin nga pwesto malapad-lapad. Tika mo sa subong ang demand sang tao, ang kita. Bombo Grace? Barato, yes? Mayara, da Ricardo, kag mga mantika, i-checkeron to na lang, be. Tay meron din sir mantika, Ricardo. Ato, di namin mantika niyo. Ato, Baldi sa tab. Ato, baldi. Kumpleto ka mo gali, sir ba? Si kumpleto ka mo. Checkeron to na lang tanan, okay lang si ma? Mantika, sir, tagpila. Oo, mantika, patis, langgaw. Meron ka muna, sir? Okay. Mayo. Ang mantika, pila subong ang inyo lipid? 24. Barato siya, ligat. 29 ako. Check. Barato siya. Sige lang kami ng mantika. Sige lang ako ng mantika. Kasi sa una, mahal. Tapos hindi lang na naniigusig ng mantika. Oo. Sinilang. Pero bakal? Kung daw sigas, kung baklanas. Kasi high blood mga tao.
24 subong per lipid, Bombo Grace? Oo, per lipid, 24. Sa narigat, Subong pila puro piso, 25 ko nung nanligad, oh. Ah, 25. 25. Sa narigat, 25 ka mo din. 24 lang sa gapon. Mamazay, re-retain sila sa presyo sa mantika, pero sa iban ko no 25 pesos. Samtang patis ya, lipid. 8. Wow! 8 pesos. Ano kada ko ang 8 pesos na, Bombo Grace? Lipid. Lipid na? Oo, lipid na. Pero patis na lang maklon ko ha. Kag mabaka na lang ko dik ano ho, panakot. Di na lang ko magbaboy. Sausaw mo na lang sa patis. Tampat. Oh, ang langgaw. Taglima? Ang lipid? Sabi, brato ba? Magkadto ka diga sa merkado. Ay gusto mo pinakabarato. Kung gusto mo malang mo Jairi, exercise ka. Dili ka na lang kadto kanday sir. Kay, ano lang, likod lang man sa Libertad, no? Oo. Kay barato siya. Sample, abi, wala kaya sang kwarta. Doon alang-alang ka. Pero kinahanglan mo magpangumpra para gamitin mo sa iyong balay. Diri ka na lang ged, no? Malanggaw, 5 ka pisong lipid. Talaga baligya, makamoto nga sa lipid. Ma'am, daw sana tanan po to. Ah, lipid. Oo, At least gabaligya ka mo sa lipid. piso, Bombo Grace, do pila na lang na 3, 2.5, no? Oo, sakto. Ged, kung magtunga, 2.5. Pero damo, di sa mga bakal yang hindi lipid lang isa lang kalipid, kundi damo. Container. Ate, kamo man sa gapon ng presyo, palipid-lipid ang takos. So, may ano, kung sa lipid kasi plastic pagkamiton, pag-puting. Ano mamahal siya? Mahal ko. Talunan? Container? Container, damo ko sa brato. Ah, may barato pa sa container kasi lipid-lipid. Ay, di ako magabawi sa lipid. Kamong gatapos? Ah, okay. Meron man times gakaula. Di malikawan. Basta yung ginalibak ka sang sawa mo. Okay, Asin. Kalaw, ay bala sang kabuhi nga wala sing asin. Kabalo ka na, sir? Gani. Tagpila sa buong kilo sa asin, sir? 20. Nang mahal? Ako nang mahal, ma'am. Wala ka ba asin? Hindi lang yung bravo. 20 pesos kung Majari kilo sa asin. Nang mahal siya. Hindi ka ito barato pa na. Pero okay lang man. Kaya basi, wala ano man, depende mas isang ang ilag na order dire. May mga seasoning man day, sir. May mga coloring. No, so mo na di kompleto. May mga cups man sila, mga straw, tapos lapad pa ang pwesto. Occupy niyo ang ila pwesto sa mga kalabasa kag mga panakot kida mo dire. So okay, nagbarato. Okay lang manggid sila perde ka. Kung daw ko bigat ka ng hito. Magbo. Ako dalawang sana magbo. Sige. December ya bakal inyo. Wala sila bakal baboy. Di ko wala sa panakot. Diba? Pero sige, at least, kabalot naman ko tulad ng presyo. So, ma-aware sila, makabudget na daan sa ilabalay before pa maghalin, mamujayre. At least, mangin wise ang atong sila nga mga bumalak sa pagpili sa nila mga balaklod. Especially may presto dahil sir, sa likod lang sa Libertad Public Market, Bamajay. Oo. Sige pa makatunda sabi mo, Grace, kung damo nga sa buong Gabalakal? Pigaw ko, no? Pigaw. Ang bakanay, isang mga panakot. Yes, siguro, pero iban mo, Grace. Ano naman mo, namahala naman guro sa manok ang baboy. Tiyan mo na ang wala na lang anay subong nagaluto. Gani, dalahig ang panakot, no? Iba niya. Kung makal mangged, at least daw. Sa'yo nila ba kanila? Okay. Oo. Pero, importante, sir, wala nang kakadunod niya dapat. Natansar niya manini. Maperte na, no? Perte ka mo. Gani. Ma-stress ka, sir? Oo. Nagkaka-stress ka man? Oo. Okay. Oo. Ikaw nagkaka-stress ka man? Ikaw ma-stress, ha? Mag-level na ma-stress. Diba, tubang. Tapos sa mga customer, dapat ma-smile. Kasi pas, subong na-smile si sir. Wala smile ka, sir?
Pero hindi. Kasi wala mainit mo sa ako sa pero at least mo Jaire, no? Ang mga panakot na na-observe natin nga nagnubo-nubo siya compare sa mga meat subong. Ang isda guro ga mahal pa gid no? Oo, Mahal isda. manang naton rason kay last time we check ng Grace, mayara giman Thank sa you, sir, ha? pagsaka. Oo. Gani, wala pong Jaire. At least may tagaan tanang siya ang mga balakilon nga iban, Ang no? main dish, Bombo Grace, nagmahal at least ang mga panakot ko na doon nagnubo-nubo Oo, hindi man na pwede nga panakot na lang ta permi, no? Hindi man na pwede nga wala ta sang bisan gamay nga subak. Ay, ba nga na baka nila mga Bombo gagmay Grace, nga mga ang isda. itlog subong nubo, di ba? Kadamo ko na supply. Pero Ah, din sa aton itlog. sa Negros, Bacolod, do hindi man apektado. Kay do mo man Japon ang presyo, di ba? Base sa Manila Yes. lang to. Nag-check Diba, ka itlog na taligad lang? mo? Nag-check taligad sa itlog. Wala pa to ng barato. 2 pesos. So, ang pinaka-barato sa pwesto nga katuan ko. Mamajere. Kasi mas subo. Check ta na Sunday. Kay basi nagnubo-nubo na. Kay ti, lagi sang production bala. So, kasi nag-effect naman diri ang pagka-damo sang iya supply sa itlog. Di itlog da ang lalaktan man na sang kumagkilaw ka sa mga panakot, no? Sa mga panakot, ang linuto mo kung wala ka sang panakot, mingaw, no? Kag hindi siya manamit, pala mo Jaire. Ang ibang daan, wala na yung suning niya, panakot yung naila, yung nagamit kay para likaw sa mga masakot pala, na matipon ang sisuning sa lawas mo. Batsyag ka. Amo gani Bombo Grace, laing gid ako natural bala no ko na Yes. doutan man bala gihapon nga makabig. Ti so far, at least may pila dira Bombo Grace nga nagnubo ang kilo, especially ining Bombay kay grabe kining pagsaka sang ya last year no. At least nubo sila sa karon diri sa aton. Ano ginagani normally ang mga peak season gid or ang masami gid bala nga na pagsaka bala or bulan bala nga nagasaka gid ang presyo sining nasambit nga mga panakot Bombo Grace. Anong naman ko sa naligad nga to, Gumo Jaire, mga last 2 years, mga June to December, na, dira, agad Sa second quarter no? saka, oo, nagadulubli, for example, sa Umbay, kag sa Katumbal, sa naligad, unang 600 na, 700 ng Umbay. Pula lang ng Umbay, ha? And then, ang Katumbal, naglabot pa sa 500. Dati, kung may choice kaya nga, kaya mo lang wala sang kahang, mo sininga niluto, okay man lang niya. Pero mostly, ged, namian sang kahang So, bisan gamay lang ang Katumbal, gapang ged. So, amo na nga mga binulan, siguro kay mga lapit or damo kwarta tao, di gani tutay ang supply sa amo na nga mga binulan. Kay amo na nga mga binulan, tig-ululan man diri sa pungsod Pilipinas. Mugid, Bombo Grace no ate sige check karon nato na ano man Bombo Grace so na ang pilaman ka mga presyo no sining mga no kay ti maskin utan pagid gali no check karon ta man daso Bombo Grace kay iba nagasaylo sa utan alternative bala no alternative sa baboy kag manok kag isda ko no. Oo, kay ti ang utan pwede kaya wala pa nakot mo Jaire sa utan no. Depende kung ano nga luto nga madiskartehan nga wala siya sa panakot ang iba nga nasumpa just like pinakadamo diri subong sa merkado nakita ko talong no damo talong as in damo gid ja basi damo supply dason sunod nga mga adlaw check karon naton Bombo Grace oo no? Yes kay nami ako lang sa talong no very long sige Kaya na dason. Amo gani. Ang bali sa mga kabombo nato no ang luhi ako no nami kuno himuon taho ay para sa aton nga lawas kag wala gi ganubo ang ni pagbet 40 ang kilo nagligad 25 lang na nagasaka gid gani no mostly mano. Yes, insakto gid. Tapos ang gahimo pala or luto chop suey, bao check na ano ang mga mga panakot o mga utang nga ginagamit sa chop suey kasi ato nga mangin healthy ka na subo ang imong living, imong lifestyle mangin healthy na kay kamahal sang bulong subong.
Mugid Bombo Grace no, especially nga te El Nino pangadaan lahuman gid ang mainit nga tiyempo sa masunod nga mga adlaw dapat ang aton nga lawas may gid panaming no, aside sa mga utan te syempre masamihon ta gid ang pag-inom sang tubig. Bombo Grace, madamo gid nga salamat kamusta sa karon so far ang tiyempo ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod sa pagpandibos sang patrol. Subong mo Jerry, nami kay bisan nga hindi siya sila nga mabasa ang dalan o wala ga ulan, mabugnaw. Kaso karon naman mantayan ang tuman siguro nga init kay mabugnaw gid katama dayo sa Medical Public Market na lipat sa jacket ko, but subong ang naobserbahan ko sa aton nga palibot sa damo sang mga ginapang siguro mga paos kag naubo tungod sa tiyempo nga gulpi lang bugnaw, gulpi naman mainit bumutsay so halong gid. Amo gid hindi mo mapakta ng tiyempo no, subong no. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Chaire. Like ito diri sa may Bagsakan area, sa may Libertad Public Market, Ciudad sa Bacolod. Ini si Bombo Grace Lynn Lubaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa pag-check-yar ng mga kabombo sa presyo sa mga balaklon dito sa may Libertad Public Market. Philippine Standard Time 26 minutos nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Pagbalik sa atong platuntunan, baga pakigangot kita sa atong mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa atong regional tie-up. Standby. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth.
Panumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Philippine Standard Time, 32 minutos sa nakaliga sa tak na 5 sang aga. Balik ito diri sa atong latuntunan Bombo Reports, first edition. Mayong aga dira sa itong mga kabombo nga nag-monitor sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo. Kasubong man sa mga naglantaw no, sa ating Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube. Tugay-tugay, magasulod naman ang aton nga mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas, para sa aton nga regional tie-up. Magakuha man kita sa pila ka mga reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Calibo. No? Mag-checkar man kita sa pila dito ka mga reports sa aton nga mga sister station. Philippine Standard Time, 33 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Susubong adlaw mga kabombo na Sabado, Saturday. Checkaron man naton dugay-dugay dito sa may bahin man no, sa Sumag Bridge bala kung nakamusta na kung natapos na abi ang construction dito, kaya last time ang hambal dito sa ang hambal no matapos ini by February 15. So check na naton if natapos na, if sarang na bala malabyan ining duha ka bahin sang dalan dito sa may barangay Sumag. Kay ti last time do nakatuga to siya sang traffic no. Kay ti isa lang kadalan ang malabyan, especially during rush hour, especially bala kung aga no, kung alas 7 sa aga, kay ti madamo nga mga taga Negros, taga Sur nga bahin ang nagapadulong man diri sa syudad sa Bacolod, mga estudyante no, kag mga ano man no, mga estudyante no, kag mga trabahante man diri no sa syudad sa Bacolod. So checkaron naton today kung natapos na bilang construction dito and if sarang naman nga malabayan no, ang nasambit nga bahin sining Taytay dito sa may barangay Sumaga. Philippine Standard Time, 34 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Nagapakikangot kita no sa aton mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas, para sa aton nga regional tie-up. No, magakuha kita dito sa pilaman ka mga reports sa sige, yara na itong mga sister station. Good morning, Bobo Jairi. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapuna namon diri mga balita, ginalantaw sang Banwa sang Kawayan, Negros Occidental, ang pagdeklarar sang state of calamity kung maglawig pa ang El Nino kag magsaka pa ang kalitan sa mga pananom. Sunod diri kay Mayor John Ray Tabohara, ang alkalde sang Banwa sang Kawayan, 14 sa 25 ka mga barangay ang na-report or nag-report sang kalitan sa pananom bangod sa dry spell o kung sining El Nino phenomenon. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kalabanan sa ilang humayan
ang rain-fed no o kun nagasalig sa ulan. According diri kay Mayor Tabuhara, bisan ang tubig sa irigasyon ang apektado man sa karon, kag hindi lamang humayan ang apektado kundi pati man ang mga tanom nga tubo didto sa nasambit nga banwa. Tingnan balupas ng local government unit kung ano ang mangin balasihan para sa pagdeklarar sang state of calamity. But may pundo man ang banwa nga sarang magamit para sa food o kon financial assistance sa mga apektado nga mga mangunguma o kon para sa alternative livelihood. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita nagapangatubang na sang kaso nga statutory rape ining 31 anyos nga lalaki nga ginaligar naghimulos sa 13 anyos nga batang babayi sa may Purok San Antonio, Barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod. Ining sospetsado amo si July Balandra, 31 anyos, isa ini siya ka tricycle driver, kaga residente man sa nasambit nga lugar, samtang ining minor de edad nga biktima nga nagaedad sang 13 anyos, residente sang Barangay Talok, Syudad sang Bago. Kahapon ginpahayag diri sang station commander sang Bacolod Police Station 10 si Police Captain Leynani Laguting nga nagalakas sa dalan ining biktima alas 3 sang kaagahon Bomolinsi, Bombo Radio Western Visayas sang ginuntatan ini sang sospek samtang nagasakay sa motorsiklo kaga nag-offer nga siya ang buligan. Tinagupod man ining biktima sa sospesado but gindiretso ining bata no, gindiretso ini siya sa balay sang sospek kag ginhambalan nga digto na lamang magtulog kag natabo ining pagpanghimulog. Alas 2 na sang hapon sa nakagwa ining biktima sa balay sang sospetsado samtang yara man didto ang iloy sang sospek nga nagabulig papasakay sa biktima sa tricycle papauli. Sa nakapauli na nanugid ining victim sa iya ginikanan sa natabo sa iya kag gilayon man sila nga nagpangayo sang bulig sa mga kapulisan. Inaaresto ining sospek kag nagako man siya kuno nga sala sini ang kagsala ang iyang ginhimo bala no Bomolinsi, Bombo Radio Western Visayas. According diri sa record sa mga kapulisan, mayara sang kaso nga frustrated murder ining sospek kag iniman ang ginakilala nga miyembro sang grupo sang mga kawatan. Napasakaan man des ang kaangay nga kaso ang 22 anyos nga lalaki matapos na ginaligar naghimulos man sa 12 anyos nga tupad balay sini sa may bahin naman ini sang Barangay Kabog, Syudad sang Bacolod. Ining biktima amo si alias Nene, 12 anyos, samtang sospek amo si Romel Perez, 22 anyos, residente sang Purok Mainoswagon sang Barangay Kabog. Ginaligar sang biktima nga nagalakat man siya halin sa tindahan kag papauli man kuntani sang hinali lamang nga ginbutong sang sospek kag gindala sa balay sini. According diri sa kapulisan, sang ginpangita sang amay ining bata kagalapit man lang sa dalan ining balay sang sospetsado do nabatyagan kuno sang amay nga ang bata ara sa balay. Sining sospek tinakita sang amay ining bata sa sulod sang balay nga nagapangrumbot sang habol samtang ining sospek wala na sang panapto. Tinakahunong na sa karon sa Bacolod Police Station 9 ining nasambit nga sospesado kag napasakaan man sang kaso nga statutory rape. Nakapanugyan diri ang mga kapulisan sa mga ginikanan nga hindi gid pagbabayan ang ilang mga kabataan at the same time sa mga pamatanon nga pilion man ang taho nga ila ginasaligan agod malikawan ang nasambit nga insidente. Amoy na so far Bomolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa mga reports nga natipon namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bomolinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita manamon diri sa Rojas City kag probinsya sang Capiz. Kagapon gin inagurahan ang ining mangrove crab hatchery diri sa may banwa sang Panay. Kauna-unahan ining hatchery diri sa may Visayas area nga ti funded national ini by DOST kung sa diin ginbutang diri sa may barangay sang Aguho sa may banwa sang Panay. Ang katuyuan sini nga makapadamo balasang similya diri sa probinsya sang Capiz kag makabaligya sila sang similya sini sang alimango. Kay kamahal-mahal sang alimango sa subong diri kung magbakal ka sang una way gani makalabot 1,000 ti subong ang presyo magalabot na tag 2,000 ka peso ang kilo sang alimango kung magbakal. Now ang ila sini nga purpose nga ti
makapadamo sila diri sang similya, mapabuto sining mga alimango kag ibaligya kung sa diin barato iniya kung ikumparar sa iban nga mga kaprobinsya nga naga-provide o kung nagabaligya sang similya sang alimango. So gintambungan ini sang amon diri nga sang alkalde sang Banwa nga si Mayor Bermejo kag sang mga opisyal sang Capiz State University. Samtang sa iban pa namon diri nga balita ginpatigayon man ining hearing kahapon nga adlaw may kang tanan sa sining mga kinamatarong balasang indigenous people, no? Ngati ginpangunahan man diri sang representante nila nga si Rapi Laloma kay parte sining indigenous people's mandatory representative sa amon sining sangguniang palalawigan. Ngati ang ila bala nga mga kinamatarong like ining pag hatag man dani sang permiso o kung maglaong sa tion nga may magkadto didto nga mga tawo nga naga-research, nagalagaw, ngati kinanglan danay nga magkuha sang permit nagikan sa National Commission on Indigenous People o kon NCIP mangin sa ilaman sa IP community. Nga daw kasubong ginabaliwala na lang bala, nga wala na lang ginahatagan sa importansya sa pila ka mga persona nga nagasaka dito sa ilang lugar sa mga Aplan Barangay nga yara ang ining aton sining mga IPs. Samtang sa iban panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas timpila ni nga mga tambutso toho pinang sunog o pinang guba sa may Banwa sa nga panitan nga ti ginareklamo ini sang mga residente man dito kag ginpangdakop ang ining mga nagagamit sang mga dalag kubuho sa tambutso sa ila sining nga mga motor kag pinangguba mismo sa ila dito sa may Banwa sa nga panitan. Samtang nag-angkon gito sang 5 ka mga pila sa lawas ang ining miyembro sang LGBTQ nga ginapatay sa Barangay Banica nga kung sa diin nato nga na-report nga ti ginbuno lang pero sa resulta sang autopsy sa lawas sa bangkay sining biktima may 5 gali ni ka mga igo sang armas. Wala pa diri ginahingadlan sa pulis kung sino ang suspect pero may lead na kuno sila kag ginalantaw diri nga rason ang may kaantanan sa illegal nga droga. Amo na so far mga balita namon diri sa Roa City sa Capiz. Balik dira sa imo, Bobo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Ron, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri ginapapanaugan sang 1-month suspension sang ilang operation ang isa ka establishmento sa may bahin sang Banwa sang Malinaw. Ang atubala nga kuninyo nga madumduman nag-post no sa ilang Facebook page sang very offensive kag insensitive nga Valentine's promo. Di ko nato niya madumduman amoy ni ang establishment ang Piste Malinaw nga nag-post no sang ilato nga Valentine's promo kung sa din pwede nga maka-avail sang diskwento ang mga kababayan sa Valentine's Day sang ilato nga samgyupsal depende sa kaluwag kuno sang ilang pribado nga parte sang lawas. Nag-post pagid no sang litrato sang sample ngati depende no sa kaluwagon may ara 10%, 25%, 75%, kag 100% gitawag to nila nga samgyupsal discount depende sa sikip ng kefi mo. Ti damo na to nga mga grupo ang amon nga move Aklan kag ang iniman nga pila pa ka mga pribado nga grupo nga nagaprotekta man sa mga kababayan, particular ang Philippine Association of Social Workers Aklan Chapter. Nauna naman nga nagapanawagan sa amon nga mayor kay Mayor Josephine Kinia nga ti mag-take sang action agud nga ti matagan sang sanksyon ang ini nga nasambitan nga establishment ti subong 1 month no nga suspension sang ilang operation kag pag-istudyuhan pa kung ano ang igapatong man nga sanksyon sa iyang bata no sa tag-iya sang ini nga restaurant
nga mo nag-post sa ila to nga Facebook account kay ti madamo abisang nangakig kaga syempre hindi ini tama no ang iya to nga panggamit nga mga words kag particular ini nga promo nga ila to nga gintanyag nga kung sa diin isa ka klase no sang pagpangbastos sa mga kababayenan. Gindugang pa sang alkalde nga way ni ginatolerar kag hindi na no pag hatagan man sang kay gayunan nga maliwat pa diri sa amon nga banwa sang malinaw kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Samtang dugang man niya balita diri sa amon kalansay na lang diri sang nasapuan man ang isa ka lolo nga ti duha ka tuig na nga ginapangita sa may bahin sang sitio Batu-Batu, barangay Katabana sa banwa sang madalagang ini nga 67 anyos nga biktima nga ginkilala kay Romeo Navarra ti ginasugid nga may ara ini sang mental problem kag masami man nga kadula sa ila to nga panimalay masami ini nga nagalagaw pero ti that time February 15, 2022 ang iya to nga last no nga pag paglagaw nga way na siya nakabalik sa ilang nga balay kag ti sakto February 15, 2024 ikaduha nga tuig nga siya way nakita sang iya nga pamilya nasapuan na lang siya nga kalansay na identify ini siya sang pamilya pamagi sa iya to nga mga lambong nga na-recover ti way man ginpay dalom na sa mga dugang nga eksaminasyon kay ti positibo naman sila kag nagapati nga way man sang foul play sa pagkamatay sang ini nga biktima. Samtang dugang man niya balita diri sa amon ginakalipay sa amon nga Aklan Provincial Government sa pagpanguna ni Aklan Governor Joanne Mara Flores ang ini nga pagkilala no sa amon nga probinsya sa Aklan bilang fastest growing economy sa bilog nga pungsod Pilipinas sang dagon 2022 ti ang probinsya sa Aklan among may pinakamadasig nga growing rate sa apisar no kung compare sa 17 highly urbanized cities kag 82 provinces sa bilog nga pungsod Pilipinas base manina sa 2022 economic performance sa aton nga pungsod ti ang Aklan amo ang may pinakababaskog nga umwad man sang gross domestic product nga ara sa 22.5%. Halos doble na kung i-compare mo sa aton nga pambansang economic growth rate nga 7.6% based man sa datos sang Philippine Statistics Authority. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri balik sa imo Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Ipadayon na ang shoring sa depektibo diri nga 680 million pesos na ungka flyover matapos temporaryo nga ginapauntat. Tinagsugod ni ang jet grouting last January kag magatapos ini sa sulod sa nga 120 ka calendar days o kun 4 ka bulan. Ipahayag diri ni Engineer Sonny Boy Oropel ang direktor sa Department of Public Works and Highways Region 6 nga hindi nila pagdunganon ang pagkaayos ng tanan nga haligi sa baylo isa-isaho nila ini agod nga malikawan ang pagpugok sa trapiko sa idalom sa nasambit nga flyover. Samtang sa dugang panahon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas nagapabutyag diri sa newly appointed councilor Sumakwel Nava Jr. nga timanging kabahin sa Committee on Sports sa Iloilo City Council. Ini matapos nga wala pa sang may ginauyatan nga chairmanship ang ining konsehal matapos nga nagbulos ini siya sa posisyon sa nagresign sini nga utod na si Anay Iloilo City Councilor Laridel Nava. Tiging pasalig nga suportahan ang tanan nga programa ni Mayor Jared Ranyas para sa kaayuhan man sa syudad ganing ang tikunatagan ini sang kaigayunan pagatutukan niya ang sports bangod nga isa man ini sa iya nga hilig. Samtang sa dugang namon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas kinapananaw nga malabot sa 480,000 kilograms ang basura ang posible nga makolekta sa General Services Office sa tagsaka adlaw diri sa may syudad sa Iloilo. Sunod diri gani kay Engineer Neil Ravena ang pinuno sa General Services Office nga santo sa iya man nga pag-estimate ang tagsa ka individual diri sa Iloilo City makaproduce ang 1.08 kilograms nga basura kada adlaw. Ituyo diri sa talatapan nga magbutang sa collection point
sa tagsa ka kanto sa mga barangay bangod nga ti mayara sa nga may mga lugar nga ti mabudlay masulod sa nga garbage truck. Tinagpasalig din na tungdan nga sa pamaayuhon ng ilang serbisyo sa koleksyon sa basura bangod nga ti bilang highly urbanized nga syudad nagadamo man ang basura. Pero ti istoryahan tanim Laanay, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jairi, ang ining natabo naman sa may Pao di Masinloc bala sa humanitarian mission sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga aircraft nga tigin radyuhan sila sa Chinese Navy. Mayo man gani ang barko do way man nakulbaan ang co-pilot diri sa BFAR sinabat yaman. Please review your chart kuno Bombo Jairi. Amo gid Bombo Lindsay no, mayo gani kay gisabat ya kaga on point man ang sabat ni Colonel Charles Manalo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, nga ti santo man niya sa layi no ang ginapatigayon nga maritime patrol kaga under man niya sa exclusive economic zone sa Pilipinas kag ti do ginhaplak sa ila ining ruling man bala no sa United Nations Convention on the Law of the Sea nga ti pabor bala sa ato no kay ti mangin nga sang tuig 2016 makapila naman na gani nga gina-reiterate bala Bombo Lindsay no Bombo Radio Western Visayas sa China nga ti kitaya ang nagdaog sa ruling kaga ato ni ang West Philippine Sea galing kay ti wala man nila gina-acknowledge bala no, wala nila pamatian, nagapanindugan man sila sang ila dila nga pagpati ti ambot kung ano ni nga mapamaagi ni kay hindi taman bala gusto sang giyera Bombo Lindsay galing kay ti pakigbato yan aton kung anong para sa aton Bombo Lindsay. Ate insakto gid sila gani kapakigbato nga hindi ila kitapayhan nga aton ini kag sa aton gin-award ini Bomboron. Ati dapat gidi kay ang kinamatarong aragid sa aton pero kay daw gina-underestimate kita dabi nila mo kita mo ginadala na lang kita nila sa pagpao kay dumdum nila guro madali-dali man kita surrender nga basta na lang ihatag naton sa ila na iya ngati kita gid yang nagapanag-iya sina base kani sa nagligad tong desisyon sina pero subong way gid kada bulan nagid lang ya daw amo ning ila ginahimo mo nagapinanghara sila kag nagapakita-kita gid sila nga damo da ilang mga barko kag ti do kasubong bala nagapamahog Bombo Radio Western Visayas Bombo Lindsay. Ate amo gid ti abi gani nila maatras man ang ang Pilipinas especially sa saning natabo diri sa may Bao di Masinloc sa aircraft sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources yung pagwato nila sa China ya kuno naghaling kuno ning mga mga sakayan sa BFAR sa may Bao di Masinloc ti ginadeny man na iya sang Philippine Coast Guard ang claim sa China nga ginpahalin ang ini mga barko sa BFAR sa Bao di Masinloc ti makon mo lang kapag manipulate man nila sang matuod nga natabo ya Bombo April. Tama gid Bombo Lindsay ti amo man na always ang ginaobra sang China actually no sila pa yang nagabaliktad sa aton kung ano to ang ilang nga ginahimo nga pangbuli kag pangasyasi sa aton ti hindi man nila napag-akon ang silingon kita pa dayon ang may sala kita pang may ginimo nga hindi tama sa mismo man nga aton man gani gabi sinidad Bombo Lindsay pero ti amo ni gani ang ginambal naton nga tani at ganin isang focus ang aton nga gobyerno kaysa kati ang mga bagay bala nga hindi maayo kag hindi makahatag sa proteksyon sa aton nga pila ka mga international threat bala Bombo Lindsay. Ate amo gid pero ti may ara man sa makit-an ta man ning effort sa Philippine government bisan na tapagaling ni katabog sa ila actually do way man kita nagapatabog sa ila kun way man nila kita ginaunahan diri ti ginauna-unahan kita diri sa China ti siguro do hindi naman mapunggan sa mga mga personnel man nga emplea man mga personnel sa Philippine government na ti ara diri sa among area kundi sabtanay sila ti mayo ni kay ginpakitaan ginhambalan sa sining ruling sa bahin bisang UN clause sa United Nations Convention on the Law of the Sea nati based sa 1982 UN Convention on the Law of the Sea mahimo kami nga makalabay diri kag maka-operate kay ginapahanugutan inasang international law tingin pahayag pa diri gani ni ni Colonel Charles Manalo ngati kamo miyembro man kamo sa UN clause nag-sign man kamo last 1982 dapat natin i-abide nyo sundon nyo ni ang ining konbensyon pero tilang tawon tani ako ano pag ini mga masunod na naman yung mga kabanata sa
istorya dari sa Pilipinas batok sa China. Sige lang alang na ako nga siya po hindi ko na pabalik. Madamo nga salamat sa itong mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time 55 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Wala na sa nga tiyempo mga kabombo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes, 2 or 3 times a week, combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa aga. Mayong aga mga kabombo, welcome sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Karoon nga daw sang Sabado, Pebrero 17, tuig 2024. Kakaroon dito rin kita sabay sa aton sa niya. Gamahada sa Banawas ang Kawayan, may magdeklara sa state of calamity pagod sa El Nino. 31 anyos nga lalaki nga naghimulo sa 13 anyos nga dalagita sa Barangay Handuanan, gimpasaka na sang kaso nga statutory rape. Bangod sa kaso nga rape, Barangay Handuanan pasanjugon ang pagpatuman sang peace and order. Babae nga nagmaoy dala ang patalom sa atubang sa Bacolod City Government Center sa Pebrero 14, napapauli na sa Banwa sang Murcia. Balitan National, DSWD nanindugan gabas praktikal ang cash grants sa paghatag sa aktual nga bugas sa mga 4-piece beneficiaries. Alliance of Concerned Teachers Party List nagaduso sa pagpasaka sa sweldo sa manunudlo sa 50,000 pesos gikan sa 27,000 pesos kada bulan. El Nino, mahimo ngayon na sa peak pag-asa nagpaandam sa mas mainit pa nga tiyempo. Death toll sa landslide sa Maco, Davao de Oro, nagsaka na sa 92. Balita international, pila ka bahin sa Turkey ginbaha bagol sa paramol nga pag-ulan. Israel Defense Minister nag-athag nga wala sang intensyon ng Israel nga ipadala ang mga Palestinians sa Egypt. Sa balita sa negosyo, preso sa gasolina kag diesel ginalantaw nga magasaka naman sa masobra sa piso
sa Martes. Balita sa Inampang, Gilas Pilipinas nagumpisa na sa closed-door training bilang preparasyon sa first window sa 2025 FIBA Asia Cup qualifiers. Sa balita sa entertainment, Luis Manzano kag JC Menjola nagpakasal na sa simbahan sa Coron, Palawan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos sa kaligat sa takna alas 6 aga mga kabombo kakaroon. Lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kagakurmaan si Bombo Pons Espino ginalantaw sa Banwa sang Kawayan Negros Occidental pagdeklarar sang state of calamity kung maglawig pa ang El Nino kag magsaka pa ang kalitan sa mga pananom. Sunod kami John Rita Buharang alkalde sa Banwa sang Kawayan 14 sa 25 ka barangay ang nag-report sang kalitan sa pananom bagod sa dry spell o kon El Nino phenomenon. Sunod kay Tabuhara kalabanan sa ilang humayan ang rain-fed o kon nagasalig sa ulan. Sunod sa alkalde bisan ang tubig sa irigasyon ang apektado man sa karon. Hindi lamang humayan apektado kundi pati naman ang mga tanom nga tubo. Ginhabalo pa sa local government unit kung ano ang mangin balasihan para sa state of calamity declaration. Apang may pondo man ang Banwa nga sarang magamit para sa food o kon financial assistance sa mapektado nga mga mangunguma o kon para sa alternative livelihood. 127 ka mga mangunguma ang apektado sa 126 hektaryas nga pananom. Nagdangat naman sa 7.6 milyones pesos ang report sa Office of the Provincial Agriculturist nga kalitan sa umayan sa Banwa sang Kawayan. Na-consider kung magsigig ang El Nino init, consider namon nga mag-declare sa state of calamity even nga damat saka ang affected ni area diri sa Banwa sang Kawayan. Both ni ang may mountain area ta, may upper barangays ta kag as well as ang coastal barangays. Ang kabahin sang pahayag ni Mayor John Rita Buhara sang Banwa sang Kawayan. Samtang ginpaandaman sang City Legal Office sa syudad sa Bacolod ang mga establishmento nga wala sang business permit o kon on process ang business permit nga pagasiradaan ang ilang nga negosyo. So kay Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. padayon ang ilang inspeksyon sa mga negosyo sa syudad kasunod ang sangluyag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga one-side policy sa pagpasirado sa mga negosyo nga on process ang business permit. So diri sa tion nga kompleto na ang dokumento sang establishment kag ini ang may business permits na mahimo lamang ini nga mabuksan sa liwat. Payag ni Ting ang on-process business permits ang masami nga ginarason sa mga negosyante kag kun ini ang pabayan lamang tubdob sa katapusan ini ang hindi pag-iproseso sa mga negosyante. Kaya mo si Mayor na gusto yan na one-strike policy. Matabo, hindi na kami magkagto sa business establishment, mabal sila na on-process. Di isiragin sila anay namon until na may business permit sila para maka-open sila. Kaya actually common na naya ang rason na on process nga permit. Si Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Sa ibang nato sa ring nga babalita nagpakatubang na sang kaso nga statutory rape ang 31 anyos nga lalaki nga ginaligar na gimulos sa 13 anyos nga bata nga babae sa Purok San Antonio sa barangay Dumanan sunod sa Bacolod sa Pebrero 14 tuig 2024. Ang sospechado gikilala nga si July Balandra 31 anyos, single tricycle driver kag residente sa nasambit nga lugar samtang minor de edad naman ang biktima ang nag-edad sang 13 anyos kag residente sa Purok Paho North sa Barangay Talok sa Sunod sa Bago. Kahapon gipag ni pulis sa Captain Lilani Laguting ang station commander sa Bacolod Police Station number 10 nga alas 3 sa kagahon nagalakat sa dalan ang biktima sa ginuntatan ini sa suspect samtang nagasakay sa motorsiklo kag nag-offer siya ang buligan. Nag-upod ang biktima sa suspect sa apang ini ang gidiretso sa balay sa suspect kag siya ginabalan pa nga didto na lamang magtulog kag natabo ang pagpanghimulos sa alas 2 sang hapon sang nakagwa ang biktima sa balay sa suspect. Samtang yara naman dito ang iloy sa suspect nagbulig para sa pagpasakay sa biktima sa tricycle papauli. Sang nakapauli na nanugid ang biktima sa iya ginikanan sa natabo sa iya gilayon man sila nga nagpagasang bulig sa mga kapulisan. Kaupo na biktima nga nagpadulong ang maini sa barangay Hanubanan kag gintudlo kundi na balay sang suspect
na-aresto ang suspect nga nag-ako man sa salagagin himo. Suno kay laguting nga may na sang kaso nga frustrated murder. Ang suspect ay naman ang ginakilala nga miyembro sa grupo sa mga kawatan. Samtang nagparugya naman ang station commander sa Magirikanan, inikid pagpabayaan ang mga kabataan kag sa mga pamatanon. Pilion gid ang matawo nga ilang ginasaligan agud malikawan ang nasambit nga insidente. Ginayoman nila guting ang personal sa police station number 10 nga dalakpan gilayon ang suspect sa rape case bagod hindi masay matumod gilayon ang suspect sa nasambit nga kaso. This is a awareness sa aton, not only sa taga-barangay Handumanan kay sa mga taga-Bacolod, but also sa tanan nga mga ginikanan nga may mga minor de edad nga mga kabataan, most especially mga babae nga bata nila, that they will look it na ang ilang mga bata bantayan nila, no? Ang kabahin sa pahig ni Police Captain Linan Ilaguting ang officer in charge sa Bacolod Police Station number 10. Kag sa kaangot nga balita bangod sa natabo sa 13 anyos nga bata sa barangay Handumanan, syudad sa Bacolod, pasanyugon pa sang barangay ang pagpatuman sang peace and order. Sa interview sa Momo Radio Bacolod kay punong barangay Maria Feby Legaspe, ang barangay chairman sa barangay Handumanan, kaupod ng Bacolod Police Station 10 sa pagpamuno ni Police Captain Lelani Laguting. Nagamiting sila kag naghihimo sang tikang para sa peace and order agud nga mapasanyog kag mapabilin nga malinong kag matawhay ang barangay Handumanan. Nagpanawagan si Legaspe sa mga pumuluyo nga buligan ng barangay sa pagpabilin sa kalinong kag katawhay sa barangay kasubong man. Nagpanugyan nga mangin mabinantayon sa palibot agod nga mapabilin nga mahamuok ang katulugon sa tion sang kagab-ihon. Ang barangay council pahibalogit sa inyo kag inform nga buliligan tani nga maayo ang aton nga barangay na maangkon tagiti ang komportable naton nga katulugon sa tungang gabi. Si punong barangay Maria Feby Legaspe, ang barangay chairman sa barangay Handumanan, syudad sang Bacolod. Nagpasalamat ang station commander sa Bacolod Police Station number 3 nga sa sulod sa isa ka bulan nga pagpungko sa dinangin malinong kag matawhay ang area of responsibility sini. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Rondel Tapang, nagpasalamat ini nga malin sang Enero 16, Pebrero 16 o kon tubtob sa Pebrero 16 o kon isa ka bulan nga pagpungko sa ni wala sa drago ang krimen sa area of responsibility. So kay Tapang ginpasalamatan man sa ni ang mga pumuluyo sa barangay nga nasakupan sa ni nga nagakooperar sa mga kapulisan. Suno pa diri nga bagod nga maka-issue na sila sa police clearance na tigayon nila nga madakpan ang isa ka persona nga may kaso bagod sa paglapas sa illegal cockfighting sa isa ka syudad sa sur nga bahin sang probinsya. Mapanigan man ang Bacolod Police Station number 3 sa ProQuats program kung saan ang miyembro ang magabantay kag magasiguro sa kalinong kag katawhay sa tagsa ka mapurok sa barangay. So far, very thankful person po sa pamilya natin na nagiging generally peaceful po ang ating paligid. Ang kabahin sa pahig ng Police Captain Rondel Tapang, Station Commander sa Bacolod Police Station number 3. Kag sa katapusan nga balita, lokal, nakapauli na sa Banwa sang Murcia ang isa ka babae nga una na nga nagkuha sang atensyon sa publiko matapos sa dala sini nga patalom samtang nagakumpas sa dalan sa Circumferential Road sa atubang sa Bacolod City Government Center sang Pebrero 14 sang aga. Sa nakuha nga video kag in-post online, makita nga ginahingyo sa mga pila ka mga civilian, security guards, food delivery rider kag pulis ang babae nga buy-an ang dala sini nga kutsilyo bangod delikado. Makita man sa video nga natigayon nga makuha ang patalom sa babae sa bulig sa isa ka rider. Sa interview sa Momo Radio Bacolod kay Police Captain Francis De Pasukat, Chief Station Commander sa Bacolod Police Station 4, nagmaoy ang babae nga mga alas 12:30 sang udto kag bangod mayara sang naga-duty nga personal sa nasambit nga police station sa lugar. Gilayon man nga nagresponde ang mga pulis agud nga pakalmahon ini apan nagawaras di samtang ginauyatan ang kutsilyo. So kay Di Pasukat nagapasalamat ini sa sibilyan nga nagbulig agud nga makuha ang patalom sa babaye. So sa Station Commander, ang babae ang nagapuyo sa Banwa sa Murcia kag ini ang may bata. So kay Di Pasukat ang babae ang ginbuligan man sa local government unit sa Murcia kag gindala papauli. Ginalantaw man sa Station Commander nga mahimo may nagsunlog sa babae gani nagbawi ini kag luyag niya nga magpanakit. Panugyan sini nga kun may nakita na nga kaangay sang sitwasyon sa mga babae, hindi na pagpasunlogon o kon paggarit-gariton. Liwat sinigin pasalamatan ang motorista nga nagbulig agud nga makuha ang patalom sa babae.
Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos sa kaligad sa takna ang alas 6 sa aga makabombo sa amon sa ring pagbalik ibolota pinakuling alakat sang panahon. Gikan sa ato sa ring Bombo Weather Center, mga detalye sa mabalita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sineya. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose feeding clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa Philippine Standard Time, 17 minutos sa kaligad sa takna alas 6 sa aga makabombo ibolota pinakuling alakat sa panahon nagikan sa aton nga Bombo Weather Center kapos si Bombo Zaldeforo II. Yes, Bombo Fonts, mga kabombo sa aton nga weather update subong nga Sabado. Ang northeast monsoon na mag-aapekto sa extreme northern Luzon. Samtang ang easterlies mag-aapekto sa nasidlangan niya bahin sang pungsod. May eksperyensyahan sa Batanes kag Babuyan Island sa magulugalumon tubto sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga mahinay nga mga pagulan tugas ang northeast monsoon. Ang nabilin niya bahin sang pungsod kalakip na sa Metro Manila ang maka-eksperyensya sa magulugalumon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may panalagsa nga mga pagpanalit tubtob sa madamol nga mga pagulan dala sang easterlies kag localized thunderstorms. Mabatsagan sa nasidlangan niya bahin sang pungsod ang kasarangan tubtob sa makusog nga yop sang hangin. Padulong sa nasidlangan tubtob namin na nasidlangan ang baybayon namin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga yop sang hangin. Padulong sa namin nasidlangan tubtob na sidlangan ang baybayon mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa ato naman niya antad sang temperatura diri sa syudad sa Bacolod. 25 to 32 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 18 km per hour, mostly cloudy. Metro Manila. 23 to 32 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 6 km per hour, mostly cloudy. Lawag. 21 to 28 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 11 km per hour with clear skies. Cebu. 24 to 29 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon niya 13 km per hour, mostly cloudy. General Santos. 23 to 32 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon niya 8 km per hour, clear with periodic clouds. Ang adlaw nagbutlak sa 6:08 subong nga aga kay magatunod alas 5:56 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldeforo II, #1 and most trusted radio network na country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa takna alas 6 sa aga. Mapakabombo karon dito na kita sa detalye sa babalita national. Nagapanindugan ang Department of Social Welfare and Development o DSWD nga mas practical kay efficient na pagatag sa cash grants kung kumpara sa pagatag sa aktual nga bugas o kon bag sang bugas nga nagabalor sa 600 pesos kada bulan sa mga benepisyaryo sa Patawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4Ps. Sa kay DSWD Assistant Secretary Romel Lopez matapos ang pagdiskusyon kaupo ng Department of Agriculture ila ginhatag sa mini ang hindi feasible ang suhestyon o kon nga hindi feasible ang suhestyon sang DA bagod hindi mangin convenient sa benepisyaryo sa logistical requirements. So kay Lopez nga ang 600 pesos nga man-revise
subsidy ang ginhatag sa mga qualified 4Ps beneficiaries o members magluwas pa sa education kag health grants kung nag-comply ama ini sa specific behavioral conditions kaangay sa pagpadala sang ilang mga kabataan sa eskwelahan o kung pagdala sa ini sa mga health centers para sa regular nga check-ups kag pag-attend sa family development sessions. Sunod rin, wala sa provision sa General Appropriations Act para sa pagbakal sa bugas gani wala sa legal cover nga magapatimaan nga hindi na kinahanglan ang pagdiskusyon kaupan ng National Advisory Council. Ang National Advisory Council ang gilakipan sa may membro nagikan sa nagkalanlain nga mga ahensya sa kaupod ang DSWD, DA, Department of Health, Department of Education, Department of Labor and Employment, kag Department of Trade and Industry. Ang 4Ps sa isa ka flagship program sa DSWD ang mayara sa karon sa 4.4 million household beneficiaries nationwide. Samtang ginaduso sa karon sang Alliance of Concerned Teachers Party List ang pagpasaka sang sweldo sa mga manunulog gikan sa 27,000 pesos ini ang mangin 50,000 pesos kada bulan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Congresswoman Franz Castro, manubo ang 27,000 pesos nga gross income sa mga manunulog para sa ilang pang-adlaw-adlaw nga kinahanglan. So diri dapat nga pasakaan ang sweldo sa mga teachers bangod nga hindi man mahapos ang ila inaagyan o kung naagyan sa pagsulod sa serbisyo. Apang aminado naman si Castro nga madugay pa ang pagproseso sini bangod nga sweldo kag benepisyo ang ginaistoryahan. Samtang para sa ACT Party List Representative, hindi lamang sweldo ang mga manunudlo ang dapat nga ipasakaan, kasubong man nga dapat pasakaan ang sweldo sa mga nurses kag government employees. Kami nga ngayon isinusulong natin yung pagtaas ng sweldo ating mga ng ating mga teachers. So tingin natin ay talagang yung 27,000 a month na gross income masyadong maliit ito. Hindi na makaagapay kahit majority sa ating mga teachers ay hindi rin tumutungtong sa kanilang sweldo doon sa tinatawag na nakabubuhay at dissenting sweldo. Si House Deputy Minority Leader kag ACT Party List Representative Franz Castro. Posibleng era na sa peak ang El Nino suno sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kon pag-asa gani nagpaandam ini sa publiko galauman ang mas mainit nga tiyempo. Sunod ri Climate Monitoring and Prediction Section Chief nga nagpahayag si Analisa Soles sa Metro Manila ang maximum nga daytime temperatures para sa Marso ang posible nga magadangat sa 36.5 degrees Celsius. Sunod ri ang ini nga figure sa actual nga temperatures lamang kag wala ginakipan sang calculations para sa heat index. Bago na tuman kadelikado ang ini nga temperatura sa mga eksperto ang makahalalit. Gani kay parogyanan ang publiko nga magpabilin nga hydrated nga magsuksok sa manipis nga panapton kon magwa. Suno ka sa Office of the Civil Defense spokesperson Edgar Posadas nga delikado ini bagod 37 degrees Celsius lamang ang normal nga body temperature. Ang yabi diri suno kay Posadas sa mga hydration o kon pag-inom sa 8 tubtob 12 ka baso sang tubig kada adlaw. Ilabi na ang nagasuffer sang comorbidities. Samtang nagbailuhanay sang radio challenges ang Pilipinas kag China sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR, humanitarian mission para sa Filipino fisherfolk sa West Philippine Sea. Sando sa BFAR aircraft monitoring, ang mission ang nakabaton sang radio challenges nagikan sa Chinese Navy samtang nagapadulong ang eroplano sa Baho de Masinloc. So sa Chinese Navy, naglabot ang Philippine aircraft sa area adjacent sa Wanyan Island sang China. Agud marikawan ang miscalculation dapat nga lainon sang Pilipinas ang ilang ruta sunod sa Chinese Navy. Nagresponde naman si Colonel Charles Manalo, ang co-pilot sang eroplano sa BFAR, nga sila ang nagapatigayon sang Maritime Patrol nga Santo sa Layi kag nasulod sa Exclusive Economic Zone sang Republika sang Pilipinas. So pa kay Manalo, santo sa 1982 UN Convention on the Law of the Sea, sila ang hiluway nga makalupad kag maka-operate santo sa pagpahanugot sa international law. So padiri ang China bilang isa ka signing member sang UN clause sang Disyembre 10, 1982 ang gina-request nga magsunod sa nasambit nga convention kag dapat nga reviewon ang ilang nga chart bangod sila ang yara sa kalayuon nga 200 nautical miles nagikan sa China. Sa katapusan nga balita national, nagsaka pa sa 92 ang death toll sa landslide sa nagluntad
sa Barangay Masara sa Baco sa Davao de Oro. Nagapadayon pa sa pagpangita ang mga responders sang 36 ka mga individual nga nagapabilin nga missing isa ka persona mulin sa nag-igo ang landslide sa Pebrero 6. Ginparigaw na ang isa ka interfaith prayer rally sa ground zero sang landslide kung sa diin naghalad sang ilang nga pagpangamuyo ang mga Katoliko nga pare nga mansaka kagad leaders kasubong man ang mga representative sa indigenous people. Sang Biyerkules ginsuguran na ang paglubong sa pila ka biktima sa landslide sabay sa Mawab Public Cemetery. 17 ka mga wala pa natumod nga bangkay temporaryo naman nga gilubong sa Mako Public Cemetery Santo sa rekomendasyon sa Municipal Health Office para sa health and sanitation purposes. Nagpromisa naman ang mga otoridad nga sila ang magapadayon sa pagpangita sa mga missing. 26 minutos sa kaligat sa takna alas 6 sa aga makabombo karon diton kita sa mga detalye sa Mabalita International. Nagresulta sa lapnagon nga pagbaha ang madamol nga pag-ulan sa Antalya, isa ka probinsya sa Turkey. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay International Bombo International News Correspondent Mary Ann Sumodyo Gonzaga direkta sa bahin sa Antalya sa Turkey bagod sa madamol nga pag-ulan. Ginbaha ang madubo nga bahin sang Antalya. Suno diri nga mahimo nga wala sa exit ang tubig nga dala sang ulan gani ginbaha ang nasambit nga lugar. Bago sa wala sang klase mga estudyante sa sulod sa duha ka daw bagod ginsulod sang tubig baha ang mga eskwelahan. Santo sa report ang isa ka patay bagod sa kun isang patay bagod sa pagbaha nga tuga sang madamol nga pag-ulan. Gipagman sa report nga nabudayan man ang mga motorista ka mga pedestrians nga magtabok sa dalan bagod nabuta na sang tubig baha ang dalan. Nagtuga na sang mabugat nga trapiko ang baha bagod ginsulod na sang tubig baha ang pila ka mga underpasses. Samtang gipayag naman ni Sumodyo nga kapin 3 ka oras ang gindugay sa pag-ulan ka madamol ini gani nga nagtuga sa pagtines sang tubig bagod wala sang guhaan. Ang mga bukid nga bahin sa lugar ang gin-convert man agod patindugan sang mga building. 2 araw pa hindi naman pero yung tawag na pabugso-bugso tapos yung matagal like tatagal siya ng 3 hours, 4 hours. Tapos grabe ang lakas ng hangin, lakas ng ulan, ng buhos ng ulan. Pero first time kaya nagtataka ang mga tao nga parang first time din nila. Ang kamay sa pahayag ni Mary Ann Sumodyo Gonzaga direkta sa Antalya, Turkey. Samtang gimbahayag ni Israeli Defense Minister Yoav Gallant nga wala sang intensyon ang Israel nga ipadala ang mga Palestinian sa Egypt bilang kabahin sa evacuation sa pinakasur nga syudad sa Gaza ang Rafah kung sa diin mag-focus ang Israel sa masunod sini nga military offensive. So kay Gallant ila ginarespeto kag ginahatagan sang balor ang ila peace agreement kaupod ang Egypt nga isa ka cornerstone sang stability sa rehiyon kasubong man bilang isa ka importante nga partner. Ini matapos ang mga reports nga ang Egypt ang nagatukod sa isa ka buffer zone sa border sa kaupod ang Gaza bilang kabahin sa isa ka contingency plan in kaso nga madamo nga mga Palestinian refugees ang magapadulong sa Egypt. So sa mga Israeli officials, nagahimo na sa karon sang tikang ang mga militar sa mas detalyado nga plano agud nga ma-evacuate ang mga sibilyan nagikan sa Rafah antes ang ginaplano nga opensiba apang wala pa sila nakapakigbahin sang maskin ano nga detalye sang plano. Wala man naghatag sang detalye si Gallant natuhoy sa potential evacuation apang hugot nila nga ginaplanuhan ang masunod nga operasyon sa Rafah. Sa katapusan nga balita international sunod sa Israeli military masobra sa 20 ka mga sospetsado sa pagpatake sa Hamas sa Oktubre 7 ang na-detain samtang nagapadayon ng ilang raid sa bahin sa Nasser Hospital ang pinakarako nga functioning medical facility sa Gaza. 5 ka pa pasyente ang nagkaramatay sa Biyernes matapos sa dulaan sa kuryente kag nauntat ang oxygen supplies sa ospital sunod sa Health Ministry nga ginpamunuan sang Hamas. Ginapatayan sa karon sa ang syudad sang Rafah kung sa diin nagatinira ang masobra 1 ka milyon ka mga Palestinian refugees antes ang ginanuman nga Israeli ground offensive samtang nagapadayon ang anon sa mga hostage sa kag ceasefire deal para sa Gaza. Nakiginon-anon man si US President Joe Biden kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Huwebes natuoy sa nagapadayon nga negosasyon. Sa aton sa riga palitang espesyal ginaduso ni Cagayan de Oro City Representative Lord Dan Suan sa Kongreso nga hagda nga pagatag sa heartbreak leave sa mga empleyado nga broken hearted. Suno kay Suan ini nga hagna nga mag-address sa mga importante apang masami nga hindi mapasapakan nga factor nga may dakong impact sa performance
sa mga empleyado amo man sa iya nga pagpag-angot sa iban nga tawo. Gitawag ini sa hagda nga emotional turmoil bangod sa break up. Sa dalom sa nasabit nga hagda ang qualified nga mga empleyado nga wala pa nagtungtong sa 25 anyos may mamatagan sa isa ka adlaw nga heartbreak leave kada tuig apang wala lang sang bayad. Sa mga empleyado naman nga nag-edad sa 25 anyos tubtob 35 anyos ang mahimo ma-avail ang maximum nga duha ka adlaw nga wala sang bayad sa heartbreak leave kada tuig. Sa mga edad naman 36 anyos pa sa mahimo nga mag-avail sang 3 ka adlaw nga unpaid heartbreak leave. Agod mangin qualified para sa heartbreak leave, dapat nga maghatag ang empleyado sa employer sa permado nga statement ko sa rin na nakasaad nga may problema sa romantic relationship sa nagkaligad nga isa ka bulan. Dapat man nga may hatag empleyado nga written notice sa intention na nga avail ang heartbreak leave kapin 48 oras antes sa kadlaw sa pag-avail magluwas lamang kung mayara sa mga circumstances nga matabo. Mangin mandato naman sa Department of Labor, Employment kag Civil Service Commission kaupod sa mental health professionals ang okon nga mag-develop kag magpalapta sang evidence-based resource materials sa pag-navigate sang heartbreak kag emotional well-being sa government officers, employers kag employees. Isa man sa mga mandato sa ahensya nga magtukod sa programa agod nga magsuporta sa development kag implementasyon sa confidential emotional support program sa sulod sa mga ulobrahan. Kag sa balita sa negosyo, atensyon sa mga motorista. Liwat naman nga madugangan na kabudlayan matapos ginalantaw nga magasaka ang presyo sa produktong petrolyo sa madason nga semana. Kasunod sa patuman nga sa inentimos nga rollback sa duha ka sunod-sunod nga semana, ginalantaw nga magasaka sang 1 peso and 10 centavos to 1 peso and 30 centavos kada litro sa presyo sa diesel. Magasaka sang 1 peso and 30 centavos to 1 peso and 50 centavos sa kada litro sa gasolina kag 1 peso and 30 centavos to 1 peso and 60 centavos sa kada litro sang kerosene. Para sa foreign exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 96 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 61 centavos. Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 16 centavos. Euro ang may baylo nga 60 pesos and 34 centavos. Kaya ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 93 centavos. Ang average na presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex sa Petron Station, 63 pesos and 25 centavos to 66 pesos and 45 centavos ang presyo ng unleaded. 64 pesos and 15 centavos to 73 pesos and 10 centavos ang presyo ng premium. 59 pesos and 60 centavos to 62 pesos and 70 centavos ang presyo ng diesel. Sa mga balita sa Dampang, ginupisa na sa Gilas Pilipinas sa ilang closed-door training para sa unang windows ang 2025 FIBA Asia Cup qualifiers sa Inspire Sports Academy sa Calamba, Laguna. Sunod sa samang basketball ng Pilipinas nga nagapanguna si Coach Tim Cone, kama players sa Red Justin Brownlee, Kai Soto, Dwight Ramos, Chris Newsam, Kevin Kiambao, Jaime Malonzo, Calvin Oftana, kag Carl Tamayo para sa kick-off practice. Una na nga ginpahayag ni Cone nga luwag sining hindi pagbaguhon ang line-up sang Gilas tubtob sa 4 ka tuig para makabisado nila ang pang sang kada isa. Mayra sang duha ka players ang Gilas nga una na makatubag nila ang Hong Kong sa Pebrero 22 alas 8 ang takna sa gabi oras sa Pilipinas. Kay kaduang ang pang Chinese Taipei sa Pebrero 25 sa Philosport Arena sa sunod sa Pasig alas 7:30 ang takna sang gabi. Kag sa balita sa entertainment, ginkasal na sa simbahan sa Day Luis Manzano kag Jessie Mendiola. Ginpatigayon ng kasal sang duha sang Pebrero 15 sa Club Paradise sa Coron, Palawan, nga ginpangunahan ni Father Tito Kaluwag. Nagtambo nga mga himata sang duha kalakip ng Iloy sang aktor nga si Star for All Season actress Vilma Santos kag amay sini nga si Edo Manzano kag ang stepfather sini nga si Finance Secretary Ralph Recto. Tuman nga ginkalipay sang actress ang pagtambong sang bugos nga pamilya sini bangod wala ang mga ini nakatambong sadtong ginpatigayon ang civil wedding sang duha sadtong 2021. Kalakip sa mga nagtambong ang mga suod nga abyan kag mga himata sang duha. Nagbubo naman ang mensahe sang pagpanginbulahan sa social media sa duha sa mahibaluan nga nadayon ang ilang church wedding.
Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos sa kaligid sa takna ng alas 6 aga mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan kapag balita sang Bombo News and Views sa Morning Edition. Kanan nga daw sang Sabado, Pebrero 17, tuig 2024. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Glory Fatal Shario. Aga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papod pagpamati para sa number 1 most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kakaroon, sabay sa ato sa nga Bombo News Analysis. Gaginbasa ni Bombo Denver Cano may tigulo, Buwas Damlag. Teenage pregnancy nagataas naman. Pila naman ka minor, Buwas Damlag naguban. Ano natabo sa mga kabataan? Nga aging hatag ang bandera sa ila naluyagan. Mga ginikanan inyo bata, hindi nyo gid pagpabayan. Usisaon kong intsakto pabala ang ila hinimuan. Hatagan sang maayo nga gabay. Kaya hindi manggid mapunggan nga sila magluyagay. Hatagan sang ikadapat nga pagtuon. Nga ang pagpatindog sang pamilya, budlay sudlon. Hindi pag-isuko ang bandera sa mga wala klaro nga paghigugma. Ang ini nga pangunahuna kag pananawan gipadala ni Joseph D. Sukatan sang Don Salvador Benedicto Negros Occidental. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Nikawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kontyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield to prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamin. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report, 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, Pebrero 17, tuig 2024. Inyo makaupo sa mga aga, si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, mag-checkar kita with Bombo Grace Linubaton dito sa may Sumag Bridge. Checkero nato no kung natapos na ang construction at the same time ang lakat man sang trapiko subong nga Sabado sang aga. Samtang may update man dito si Bombo Grace na tuhoy sa rape case sa may barangay Kabog, barangay Handumanan sa may barangay Handumanan, syudad sang Bacolod. Ang 13 anyos bala ining biktima tapos 31 anyos nga tricycle driver ining sospetsado. Samtang sa dugang pa naton nga balita sa Balita National, ang Food and Drug Administration mas padasigon ang pag-review kag approval sa mga generic nga bulong. Halin sa 120 days nga pag-review kag approval, himuon na lamang ini 45 ka adlaw. Sa Balita International, isa ka oil tanker nga padulong kuntani sa India na igo sang missile sa Red Sea. Dinaga pa dayon sa gihapon ining pagbailuhan na sang atake sang Yemen, sang Houthis militants bala sa Yemen, pagpang-atake dito sa mga barko nga nagalabay sa may Red Sea. Ti isa diri ka oil tanker nga padulong kuntani sa India ang naigo sang isa ka missile. Ining missile ginlunsyar nagikan sa Yemen. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna alas 6 aga. Pagbalik sa atong palatuntunan, aton pagkuha ng mga report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Standby. Top ngaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang ka bombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, Philippine Standard Time, 46 minutos ang nakaligat sa takna sa isang aga. Balik ito diri sa atong panatuntunan Bombo Report, 2nd edition. Katoan naton si Bombo Gracelyn Lubaton live dito sa may barangay Sumag sa Sumag Bridge. Magakuha kita sang situation report subong nga Sabado sang aga kag update man on natuhoy sa insidente sang pagpanghimulos dito sa may bahin sang barangay Handumanan. Kumiyara dito sa update si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Po, dire mga kabombo, subong masako na ang dalan diri o kung ang bridge sa may Sumag bridge o kung sa barangay Sumag. Labayan na ang bridge 1. Tapos nga gin temporary nga intradaan diri tungod sa ilang mga operations nga ara nagigamit mo sa bridge nag flooring na kon for isang slab to asa nga nagtapan na ba na ang ina sining pag-ubra diri sa semento no dito pakita natin sa atong mga kauturan ang
sitwasyon subong diri sa may Sumag Bridge 1. Ali mas madamo ang salakyan nga padulong subong sa sur kag dirigid maagi sa may Bridge 1. No? So may mga pila pa diri ka mga talapuson but naging open na kay ti natapos ng ila diri nga pag siminto sa ligad sandalan sa mga one lane man na siya mamutayre ang ila sini nga tapos no. So pero may mga baralang sa gihapon no kag hindi pa siya siling malabayan yet sa dira nga part pero gin open na lang ang Bridge 1 kay tungod nga sang naligad. So kung mag-ubra sila sige labay sa mga salakyan maka maka-cause kaya sang pag-delay sang ila sa nga pag-ubra kag subong okay na may mga frames lang kita makita sa kilid at magaserbihin nga lambay man no for support man sa nga bridge mga salakyan nga nag-aagi diri ang ilang advisory wala naman to no tung nakabutang mag-close sila danay for 15 days and open sila sa 15 no sang February 15 kag ang nabili lang advisory sa December pa ni yawan pa himutad sa December pa nigdili nga advisory no diri sa Grace, Bridge 1 ano na Bridge yang doon ara darao naka ilang track na bala para sa ano na iya? Ina para siguro sa pagtakot pala gumudayre sa mga pagsabutan nila sa loob tapos padulong sa babaw. Okay. Oo. Halin sa pag-ubra sinisang taytay ay lang na di siya kag amo lang ni ang dalan no ang dalan no kung inalusan sa mga salakyan ang mga nabilin pero kay man kay kaigo man bala pagbusaire no ang mga salakyan diri hindi pa na siya siguro makuha wala nastaran no ang aton sa ni nga mga kautura nga gaobra diri kag walang na na-open lang siya pero hindi sila nga wide pagkalapos kay may baral pa no ining extension nga gimbutang. Yes. At least, di ba, maalapyan na siya. Oo. Kontrato sa naligad nga temporary nga close danay. At the same time, diri sa may Bridge 2, wala man niya silang problema. Ang walang manio, ang servitual, ang construct, ang matamat, ubra, tag, subong siguro, maisip naman tapila ka semana, nasa matapos nila, ibantayan na kung ano ang mga bago nila, yung mga announcement, kasi posible mag-close naman lewat, no? Susubong manog alas 7, wala pa man kita may nakita nga nagapulundo ang mga salakyan. Sige lang. Ang advice na lang siguro, mahinay lang kita, kahit hindi pa sila wide open. No? Grace, mga saan na abi makuha dira ang baral? So, subong, hindi ko pa mabalaan. Sir, saan na makuha yung baral? Saan na matapos totally? Oo. Mga John? Mga June pa. Pero subong niya, hindi na pag-close ni, mo lang ni. Okay naman siya, labyan. Oo. Isa June ko no, nabulaban ka. Alam ko, brother no, mga June. Thank you kasi sa dalawang mo siya. Sigitan ko lang. Kaya para nga makabati man bala. So, mga June ko no makuha ni mga baral. Mga June pa dumasarang na gid nga magamit or ma-utilize inang malapad dira nga dalan. Yes. Compare mo sa Bridge 2, mas matapos in Bridge 1, lapad-lapad. It's the Bridge 2. Kasi yung Prahon, Manila, after Bridge 1, Mombojaire. No, tiyang importante subong mo Grace, no, bukas na wala na sa road closure dira sa may Sumag, no, during rush hour, at least hindi na makatugas ang hool no, although halin sa una may ara gyud na sa traffic sa may Sumag Bridge, pero kung ikumparar bara sa nagliligan nga mga semana nga tisa lang dira ka taytay ang malabyan, at least okay na siya subong, no. Yes, kumpara to sa nanigan, medyo mabulubot na ito. Nang iban, nagapangita sang iban or iban ba lang labayan nila, especially kung nagdalit ka. Rush hour. Subong, okay naman kay hindi lang man auto, mga jeep ang nag-aagi, kundi may mga karga pag gani nga tubo.
truck and magulang kaagi alad po ang mga salakyan. So kitagaan gid makaigo bala ang salakyan bisan nga hindi siya sila nga open gid totally ang ini nga bridge Bombo Jaire. Ang ila di nga pag-ubra kita ulit sila kung aga kung gabi siguro may tawo man kita na nga ang ilang nga ginahatag nga oras pala sa advisory no diya sila maguba no papanti sa tao wala nga hangtay matapos na wala tapos kaya lang sigapon mo mga taytay nga naglapaw na sa ila sa mga contact wala no upon time frame nga wala pa sa gihapon matapos reklamuhan dira sa aton katapos na makalayag sa kahanginan matapos man lang gali. Oo. Sige mo Grace, may ratos ang development sa sa rape case sa Barangay Handumanan. Yes, Bombo Jaire, ang sa kadawa ka kaso sa rape, no? Dito sa syudad sa Bacolod, lately, ang tabo, may lang kahit pinagkaratakpan, nagkaroon tahaw kung mapasaka na ang kaso, no? Kahit kagapon lang. Oo. Yes, so, kaya na kay wala ni bail mo sa statutory rape. Labi na gid ang niya nga biktima, minor de edad. Wala ganun po sa edad. 16 anyos o Jaire. So, ipalon na karon kung ang ining kaso ang ma-resulta gid sa pagkakasitwasyon ni suspensado kagibalon ta kung may mga ibang bagay nga background ini aside sa ini siya ang may araman sa mga bisyo bala no liban si ito nga ubrang ang tricycle driver kasi may nagsulod man no nga malain nga mga pagpaminsar tra nahimuya inspektorya ini nga krimen Bombo Grace, thank you gid. By the way, kamusta dira sa karon so far ang tiyempo? Yes, sa din ko magpwesto na wala gid gumadari no. So, ayo ang tiyempo na ton ang mga langitan sa South sa Bacolod sama gid ka klaro kag nami ang napya ka hangin So, wala na subong nga oras karon man tayan ta kay basi gabi ang init. No, pinagdadaan mo tubig kag magkalon sang kalo or payo para kita sa Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Jaire lagi diri sa may Sumag Bridge. Diri sa may barangay Sumag sa Bacolod. Ni si Bombo Grace din Lubatol. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo. Madamog nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balitang natipon sa patrol. Philippines Standard Time 57 minutos na nakaligad sa tak na alas 6 aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa
tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield to prepare to stop. Green, ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Sabado, Pebrero 17, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, taas presyo sa mga produktong petrolyo asahan sa susunod na linggo. Ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group nakapagtala ng 40% na pagbaba ng online scam sa bansa noong buwan ng Enero ng taong 2024. Ito namang aligasyong pagpapaalis ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, pinabulaanan ng National Security Council. Bilang naman ang mga Pinoy international students doon sa Canada, nakapagtala ng 50% na pagdoble noong taong 2023. Ito namang Department of Social Welfare and Development may nakahandang tulong para sa mga maapektuhan ng El Niño phenomenon dito sa ating bansa. Sa ating international news abangan, dahil mga lider ng bansa, ikinagulat naman ang pagpanaw ni Russian critic Navalny habang nakakulong sa mga piitan. Sa ating balitang pampalakasan, ng Pilipinas nakahanda na para yan sa hosting nitong qualifying event ng Paris Olympics. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Para sa ating mga motorista, asahan itong panibagong taas presyo ng mga produktong langis sa susunod huya na linggo. Ayon sa isang pahayag na inilabas ng Department of Energy na maaaring maglaro ng hanggang piso 42 centavos itong itataas sa kada litro ng gasolina. Habang mayroon namang hanggang piso hanggang 12 centavos sa kada litro naman ng diesel at itong kerosene. Mayroong pagtaas ng piso 29 centavos sa kada litro. Sa araw pa ng Lunes, malalaman nga itong naturang presyo ng pagtaas na kadalasang ipinatutupad naman sa araw ng Martes. Sa dagdag pong mga pagbabalita, ibinida naman ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na nakapagtala ito ng 40% na pagbaba sa bilang ng mga kaso ng online scam sa ating bansa noong buwan ng Enero ng taong kasalukuyan. Ito nga'y matapos na makapagtala ang naturang hanay ng pambansang pulisya ng nasa 624 na pagbaba ng mga online scam cases noong nakaraang buwan mula sa 1,054 na mga kasong naitala nito noong
nakapagnakan noong buwan ng Enero na nakalipas sa taong 2023. Ayon kay Anti-Cybercrime Group Director Police Brigadier General Sidney Hernia, bunga ito ng mas pinaigting pa na cyber patrolling ng pambansang pulisya kung saan pinalalawak pa nila ang kanilang presensya sa buong bansa sa pamamagitan naman ng pagtatatag ng mga bagong tanggapan ng iba't ibang rehiyon, mga probinsya at distrito, kasabay na rin ang paglalagay ng mga cybercrime desk sa bawat police station. Samantala, kaugnay nito'y tiniyak naman niya na nagpapatuloy ang mga pag-asa ilalim ng Philippine National Police sa kanilang mga tauhan para yan sa mga pag-asanay na layuning mapalakas pa ang kanilang kakayahan na mga ito sa kontra cybercrime. Samantala, kasabay nito ay patuloy ding hinihimok ni Brigadier General Hernia ang taong bayan na patuloy na makapagtulungan sa pambansang pulisya sa pamamagitan naman niya na aktibong pagsusumbong ng mga insidente ng cybercrime upang agad maaksyonan. Oras 3 minuto, makalipas ang 7 ng umaga. Sa karagdagan pa rin mga balita sa oras na ito mga kabombo at kasernation, itinanggi ng pamunuan ng National Security Council itong aligasyong pagpapaalis ng Chinese Coast Guard sa mga barko ng Philippine Coast Guard maging dito sa mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dyan sa may bahagi ng Baho de Masinloc sa may West Philippine Sea. Sa isang pahayag, sinabi ni National Security Advisor Secretary Eduardo Anyo na hanggang sa ngayon ay wala pa rin tigil ito ng mga presensya ng mga sasakyang pandagat ng Philippine Coast Guard at itong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa katubigang sakop ng nasabing lugar. Ito ay alinsunod na rin sa rotational deployment ng mga barko nito na ipinag-utos ng gobyerno ng Pilipinas mula pa noong buwan ng Enero. Ayon kay Anyo, itong nasabing hakbang ay bahagi pa rin itong naging direktiba nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na siguraduhin ang food security ng bansa tungo sa isang bagong Pilipinas. Samantala, sinabi rin ng naturang opisyal na matagumpay na natapos itong BRP Teresa Magbanwa ng Philippine Coast Guard itong 9 na araw na pagpapatrolya diyan naman sa may bahagi ng Baho de Masinloc. Ito ay nagsimula noong Pebrero 1 at nagtapos nga mga kabombo at kasernation noong ngayong buwan o noong Pebrero 9 ng kasalukuyang taon. Sa kasalukuyan, patuloy namang nagpapatrolya itong BRP Datu Tamblot ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources simula noong Pebrero 14. Kasabay nito ay iginit ng kalihim na ang bansa ang may jurisdiksyon diyan sa may Baho de Masinloc at sa mga nakapalibot pa na karagatan. Batay na rin sa international law, ang Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ANIA ay magiging profesional sa pagtugon sa iligal na at itong mapanganib na pagkilos ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa loob yan ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa dagdag pang mga pagbabalita, dadagdagan pa ng gobyerno ang deployment ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Panatag o Scarborough Shoal doon sa West Philippine Sea. Layon nito ay para maprotektahan ang interes ng ating bansa at maging ng mga mangingisda sa naturang lugar. Sinabi ni National Security Advisor Eduardo Anyo na sa nasabing paraan ay makakamit ng ating bansa ang food security. Simula ngayong buwan ay magpapalitan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ang Philippine Coast Guard sa deployment nito ng kanilang mga barko sa nasabing pinag-aagawang teritoryo. Pagkatiyak ng opisyal na sa nasabing paraan ay mapoprotektahan ang nasabing mga mangingisda sa mga nasabing lugar. Sa karagdagan na pang mga balita sa oras na ito, nakapagtala pa ng 50% na pagtaas ng dito sa bilang ng mga Pilipinong international student diyan sa may bansang Canada. Ito mga kinaukulan noong nakalipas sa taong 2023. Ito ay batay sa pinakahuling inilabas ng Immigration, Refugees and Citizenship Canada kung saan kapansin-pansin na dumoble nga itong populasyon ng mga international student sa nasabing bansa. Lumalabas kasi sa naturang datos na nitong taong 2023 o noong pinalitang taon ay umabot sa 1 milyong international student
ang nabigyan ng pagkakataon na magkaroon naman ng tinatawag na visa na di hamak na mas mataas naman ng 29.4% na naitala nito noong ngayong taong 2024. Katumbas ito ng bilang na 48,879 na mga Pilipino na mas mataas naman sa 24,000 na Pinoy na naitala noong taong 2022. Pinaniniwalaan ang nagsimulang lumobo nga itong bilang nitong mga Filipino international students sa bansang Canada mula nang dumami rin ang itong mga bilang ng mga naaprobahang study permits sa bansa noong taong 2021. Ngunit gayon pa man ay naasahan naman na magkakaroon ng tinatawag na pagbabago sa naturang bilang ng mga international student sa naturang bansa o dyan sa partikular na sa bansang Canada ngayong taong 2024 nang dahil yan sa ipatutupad na cap sa aplikasyon nito sa susunod na 2 taon. Samantala, nagpahayag naman ang pagbati sa Senate Committee Public Services Chairperson Senator Grace Poe sa nagwaging private sector bidder para sa muling pag-asaayos ng Ninoy Aquino International Airport. Kung maalala mga kabomba at Kister Nation, inanunsyo na ng Department of Transportation ang nanalong bidder na San Miguel Corporation para yan sa mahigit 170.6 billion pesos na halaga ng national o ng Ninoy Aquino International Airport Rehabilitation Project. Ayon kay Po, ay isang malaking hamon raw ito na kakaharapin ng nanalong bidder sa pagkasaayos nga at rehabilitasyon ng naturang paliparan. Layon ito na protect ng proyektong ito na matanggal sa listahan ng mga infamous airport ng Ninoy Aquino International Airport. At kaugnay nga niyan mga kabomba at Kister Nation, umaasa naman ang senadora na titiyakin ng Department of Transportation ang efficiency at transparency ng mga naturang development project. At sinabi rin ng naturang opisyal na ang proyektong ito ay magbibigay ng kadalian at kaligtasan sa mga pasahero. Ito'y magbibigay raw ng pride dahil sa pagkakaroon ng maituturing na world-class gateway para yan sa ating bansa. Maya mga kabombot Kister Nation, kukuha tayo ng naging reaksyon dito naman sa patuloy na paglobo nitong teenage pregnancy dyan sa may bahagi ng Central Visayas sapagkat mga kabombot Kister Nation, tunay ngang ito ay nakakaalarma dahil itong ating mga kabataan ay marahil ay kulang nga sa sex education at ilan ngang grupo ang nagsusulong nitong sex education para maiwasan pa o madagdagan itong paglobo ng teenage pregnancy dyan sa may Central Visayas, partikular na sa kabuuan ng ating bansa. Samantala muna, tiniyak ng Department of Social Welfare and Development na mayroong nakalaan na tulong para yan sa mga pamilya na maapektuhan nitong El Niño phenomenon dito sa ating bansa. Sinabi ni Department of Social Welfare and Development Undersecretary for Disaster Response Management Group Diana Rose Cahipe na laging mayroong nakaproposisyon na family food packs at ito ang tinatawag na mga non-food items ang kanilang mga regional offices. Nakanda ang mga ito para ipadala nga sa mga lokalidad na nangangailangan ng kaukulang tulong. Paglilinaw pa ng opisyal na walang pinipili itong kanilang ahensya dahil sa lahat anya ng mga nangangailangan ng tulong nila ay kanilang tutulungan. Kaugnay niyan, narito itong naging pahayag ni Department of Social Welfare and Development Undersecretary for Disaster Response Management Group Diana Rose Cahipe. Security that they need in those area, malaking tulong po ang mga nakapreposition natin na goods. We are talking about the food packs. But aside from that, the regional offices po namin ng DSWD are open to any referrals that may be a cause or the effect of El Nino, regardless po yan ng whether it's a first class, second class municipality, because it was a question during the NDRIMC Council, paano naman daw po kung ang tinamaan po ng kalamidad is a first class municipality. Kaklaruhin ko po, ang DSWD po, kahit anong level or kahit anong class ng municipality, kahit saan pong lugar sa Pilipinas, as long as they need our augmentation, DSWD will always be there to help them, sir. Whether that's food, non-food, or financial assistance, sir.
Mga kababot ka sa Nation, yan ang naging bahagi ng pahayag ni Department of Social Welfare and Development Undersecretary for Disaster Response Management Group na si Diana Rose Cahipe. Isinasapinal na sa ngayon ng Pilipinas at Sweden ang implementing arrangement sa pagitan ng dalawang bansa para yan sa pagbili ng mga defense material at equipment. Sa gitna ito ng layunin ng Sweden na makiisa sa implementasyon ng proyekto sa ilalim yan ng Horizon 3 ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program, partikular na sa acquisition project ng Philippine Air Force at multi-role fighter aircraft. Kaugnay nito ay kasalukuyan ng nagtutulungan ang mga kinatawan ng Department of National Defense, Department of Finance at Department of Foreign Affairs sa Sweden at sa pangunguna pa rin yan ni Swedish Ambassador to the Philippines, Her Excellency Annika Thunberg. Para yan sa pag-asapinal pa rin ng naturang mga proyekto. Ang naturang logistics cooperation ito ng dalawang bansa ay bahagi ng pagpapatupad at ng commitment ng Pilipinas at Sweden sa ilalim pa rin ng Memorandum of Understanding na may kaugnayan sa kooperasyon ng dalawang bansa sa pagbilihan ng mga defense material na nilagdaan naman noong Hunyo 3 na nagkalipas sa taong 2023 at naratificahan naman noong Setyembre 4 ng nakalipas sa taon. Samantala, inaasahan namang magtatapos at malalagdaan ang implementing arrangement ng procurement defense material and equipment sa darating naman yan na Marso ng taong 2024 sa kaganaping inaugural Philippines-Sweden Joint Committee meeting sa Sweden. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating may init na balita, binigyang diin ni Vice President at kasalukuyang kalihim nitong Department of Education na si Sara Duterte na itong pagpapahusay naman sa skills ng mga guro ay siyang magiging susi sa matagumpay na matatag kurikulum. Ginawa ni Duterte ang naturang pahayag matapos itong pangunahan ang National Summit ng Matatag Curriculum Pilot Implementers. Sa nasabing summit, tinalakay itong mga effective measures na nagawa ng implementer ng naturang matatag curriculum. Kabilang narito, itong mga plano sa hinaharap upang lalo pa itong mapagbuti. Sinabi ni Duterte sa kanyang talumpati itong buong pagmamalaki nito sa naging magandang resulta nga nitong matatag curriculum dito sa sistema ng edukasyon sa ating bansa. Aniya, siya ang naniniwala nga matutugunan nito ang mga pangunahing pangailangan ng mga mag-aaral dito sa Pilipinas. Samantala mga kabombot ka Sir Nation, kumpiyansa rin ang Pangulong Pangulo at kasalukuyang kalihim ng Department of Education na magiging matagumpay ang nasabing programa lalo na kung may mga guro, mga regional directors at itong mga superintendent na mahuhusay. Kasabay ng naturang summit, pinuri ng Pangulong Pangulo ang mga education official na nakakasakop sa 3 itong matatag pilot schools. Ito ay dahil na rin sa maayos itong pagpapatupad ng naturang programa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni Vice President at kasalukuyang Education Secretary Sara Duterte. We believe that our matatag curriculum is a very good one. But a good curriculum is not enough. We need very good teachers to teach. We need very good regional directors, superintendents, and supervisors to support our teachers to teach the curriculum. We need to work together to enable the successful teaching and learning of the matatag curriculum. Simply put, we need to implement the curriculum well. Mga kabombot ka Star Nation, yan ang naging bahagi ng talumpati ni Vice President at kasalukuyang DepEd Secretary Sara Duterte. Samantala, dagdagan pa natin ang ating mga balitaan mula sa ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan dahil ang grupo raw ng mga employers hinikayat ang mga mambabatas na pag-aralang mabuti ang 100 pesos na dagdag sahod sa mga manggagawa bago ito aprubahan. May mga detalye ukol dyan si Bombo Jovino Galong. Muling iginihit ng grupo ng mga employers na hindi sila sang-ayon sa panukalang 100 pesos na dagdag sa arawang sahod ng mga manggagawa sa bansa. Sinabi ni Employers Confederation of the Philippines President
Sergio Ortiz Luis Jr. na ang 100 pesos na taas sahod ay isang pabigat sa mga maliliit na negosyante. Best way to increase is yung collective bargaining dahil yun ang best way. Alam mo, wala nagko-collective bargaining dito. Alam mo bakit? Pagka collective bargaining, alam mo nakukuha nila 5 pesos, 10 pesos. Pero inaasa na lang nila, mababa ang sweldo rito. Not anymore. Sabi ng mga hindi na magbigay, yung mga tigi-tigi na yan, 25 pesos, 30 pesos, 50 pesos a year. Pinakabataas tayo ngayon dito sa Asia. Kung hindi mo pinakabataas, pangalawa tayo sa Indonesia. Nanawagan ito sa mga mambabatas na dapat pag-aralang mabuti bago ito tuluyang ipasa. Hindi kaya talaga. Hindi naman namin mga miyembro yan Mga farmers. Sa sentro tayo sa kaya pa nung mga ito. Paano na hindi mabibigyan yung 4%? Natin pinag-uusapan yun. Dahil yung mga micro na yan, mga suppliers, kasama sa supply chain yan Nahihirapan yung mga yan. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, suportado ni Senate Committee on Health Chairperson Senador Christopher Bongo itong panukalang pagtatayo at pagpapabuti naman sa kalagayan itong mga health facilities sa kanilang kilalang tourist spots dito sa ating bansa. Kung maalala, sinabi nga ni Senate President Juan Miguel Zubiri na target nitong maghain ng isang panukalang batas hinggil dito. Ito ay bilang tugon na rin sa naging pahayag ng Consular Corporation na may kakulangan nga dito sa mga health facilities sa mga kilalang destinasyon dito sa Pilipinas. Ayon kay Senador Bongo, may ganap na pangangailangan sa pagtatayo ng mga ospital at dito ang mga comprehensive health facilities sa mga lugar na dinadayo ng mga turista. Layon nito na matiyak nga itong maayos na serbisyo sa mga residente sa lugar maging sa mga turista. Punto pa ng senador na ang panukalang improvement sa mga ospital ay kinabibilangan nga nito namang planong pagdaragdag nito mga bed capacity nito maging sa pag-upgrade nitong mga professional healthcare services doon. Naniniwala rin ang naturang senador na kasabay ng pag-usbong ng turismo dito sa ating bansa ay ang pagpapabuti dapat dito sa mga health facilities nito. Samantala, naging matagumpay naman ang isinagawang groundbreaking ceremony at capsule laying ng pambansang pabahay para sa Pilipino program. Ito nga ay ginanap sa Barangay Irawan sa lungsod ng Puerto Princesa doon sa Palawan. Naging bahagi ng programa ang 4 na araw na paglulunsad ng itinuturing na Big Bang Project na sa naturang lugar na pinangungunahan yan mismo ng alkalde nito. Inaasahan namang magbebenepisyo sa nasabing proyekto ang abot sa 5,400 na mga individual at ang naturang pabahay ay itatayo sa 22 ektaryang lupain sa Barangay Irawan sa nasabing lalawigan. Itatayo rin ito ang aabot sa 47 residential buildings na may tig-5 palapag habang ang bawat gusali naman ay magkakaroon ng nasa 120 units na may sukat na 31.5 square meters ang bawat isa. Magiging available rin dito ang isang clubhouse na mayroong swimming pool, gayon din ng 2 commercial buildings. Mga kababat Kister Nation, ang naturang proyekto ay magkakaroon rin raw ng sariling powerhouse at sewerage treatment plant para pa rin yan sa magiging benepisyo ng mga individual na mabibigyan ng naturang programa. Oras 22 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, nakitaan ng piskalya ng probable cause para kasuhan nga ng arson sina film director Jade Castro at 3 iba pang individual. Naaresto ang mga ito ng walang warrant of arrest diyan sa Mulanay, Quezon dahil yan sa pagsunog nga sa isang modern jeepney sa katabing bayan. Sinabi ni Attorney Carmela Peña na dahil nakitaan ang sapat nga na ebidensya ay inirekomenda ng naturang piskalya sa provincial prosecutors ang paghahain ng information ng destructive arson kay Castro.
Magugunitan noong Pebrero 1 ay inaresto sina Castro at itong tatlong iba pang kasamahan nito na sina Ernesto Orsinem, Noel Mariano at Dominic Valerio Ramos ng mga kapulisan ng Malunay matapos ay ituro ang mga ito sa pagsunog nga ng modernong jeep sa barangay Dahican sa Katanawan noong Enero at 31 ng kasalukuyang taon. Ginawaran naman ng bansang France si Cardinal Luis Antonio Tagle na pinakamataas na French Order of Merit. Ayon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines na iginawad sa Rome ni Ambassador of France to the Holy See Florence Mangin, kay Tagle ang Officer of the Legion of Honor. Ang nasabing pagkilala ay dahil sa walang sawang tulong ni Tagle sa mga mahihirap sa pamamagitan niyan ng kanyang social projects at mga advokasya. Si Tagle ay siyang Filipino Prefect of the Dicastery for Evangelization ng Vatican. Ang Legion of Honor distinction naman na pinakamataas na French Order of Merit ay itinaguyo ni Napoleon Bonaparte noong taong 1802 at ito ay ibinigay sa mga taong may malaking kontribusyon sa lipunan. Mga kabombot ka sa Nation, maya-maya ay abangan ho ninyo itong balita naman tungkol doon sa 20 mga Hamas militant na naaresto nga ng mga tauhan ng itong mga militar ng Israel dyan sa may isang ospital sa naturang bansa matapos nga ito na patuloy nga ito nagiging bakbakan ng Israel at ng militanteng Hamas militant dyan sa naturang lugar at umaabot libo-libo na nga mga kabombot ka sa Nation itong mga nasasawi at hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin itong kaguluhan. Bagamat mayroong mga pinag-uusapan sila na tigil putukan, sa ngayon ay hindi pa ito naipatutupad. At marami na rin bilang na mga kawani ng media ang nasawi matapos nga na mag-cover nitong nagpapatuloy na kaguluhan sa naturang bansa. Samantala muna mga kabombot ka sa Nation. Hindi magbabago ang Bureau of Internal Revenue sa naging desisyon na ibigay nitong 90 days na transitory period sa lahat ng mga online at digital providers na mag-comply sa bagong withholding tax systems nito. Kasunod ito sa apila ng ilang digital finance services o providers na magbigay sila nitong dagdag na oras para ma-update nga itong kanilang mga operating systems para maipatupad ito kaagad. Nakasaad sa nasabing panuntunan na inilabas nga ng Bureau of Internal Revenue na lahat ng mga e-marketing o e-marketplace operator, itong digital service provider, ay inatasan na bawasan ng 1% na withholding tax sa mga bentang na isasagawa online. Iginiit ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagi Jr. na 90 days na palugit ay sapat na at hindi na kailangan pa ng anumang extension nito. Bombo International News. Ikinabigla naman ng maraming lider ng bansa ang pagpanaw ni Russian critic Alexei Navalny. Pumanaw na habang nasa loob ng kulungan ang kilalang kritiko ni Russian President Vladimir Putin na itong ang si Navalny. Ayon sa mga prison officials sa Northeast Moscow na bigla na lamang nawalan ng malay ang 47 taong gulang na si Navalny habang ito nga ay tuluyang nalagutan ng hininga. Noong Agosto ay hinatulan ito ng guilty sa pagkataguyod ng pagpopondo rin ng mga extremist organization at nabigyan ng 19 na taong pagkakakulong. Una na siyang nahatulan ng 9 na taong pagkakakulong ng dahil yan sa parole violation, fraud at contempt of court. Mula sa Moscow ay inilipat siya noong Disyembre sa IK-3 colony sa bayan ng Karp na may layong 1,900 kilometers doon yan sa Northeast Moscow. Hindi naman naniniwala ang mga kaanak ni Navalny na ito ay namatay ng walang dahilan dahil ayon sa kanyang ina,
ito raw ay malakas pa noong Pebrero 12. Naging matunog ang pangalan ni Navalny noong Agosto ng nakalipas taon nang ito nga ay lasunin habang nasa loob ng eroplano mula sa Siberia na habang pauwi ito sa Moscow. Dinala ito sa pagamutan sa Germany kung saan lumabas naman sa kanilang pagsisiyasat na ito raw ay nilason ng chemical agent mula yan sa grupo ng Novichok. At kaugnay nga niya, nagsimulang isiwalat ni Navalny ang mga katiwalian ni Putin noong namang taong 2007 gamit ng kanyang social media. Matapos na ito ay patalsikin sa oposisyon sa bahagi yan ng Russia dahil pa rin yan sa pagkasagawa ng nationalistic activities. Noong Enero naman ng taong 2021 nang ito ay ikulong sa paliparan ng Moscow pagdating niya sa naturang lugar. Patungo na sa lugar kung saan nakakulong si Navalny ang mga abogado nito para naman kumpirmahin ang naging sanhi ng kanyang pagkasawi. Sinabi naman ni United Nations Secretary General Antonio Guterres na labis itong nagulat sa nasabing balita at inaasahan ng malalimang investigasyon. Habang ayon naman kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky na malinaw na kagagawan mismo ni Russian President Vladimir Putin ang pagkapatay kay Navalny. Tiniyak naman ng asawa ng naturang yumaong opisyal o dating opisyal na si Yulia Navalnaya na mararapat na mabigyan ng hustisya ang pagkasawi ng kanyang asawa. Sinabi naman ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau na ang pagkamatay ni Navalny ay nagpapakita kung gaano dapat ikatakot ang sistema sa ilalim niya ng pamahala ni Russian President Putin. Sa panig naman ni United States of America President Joe Biden na mahalaga na mapanagot ang mga opisyal ng Russia. Giit pa nito na dahil sa insidente ay nararapat raw na mapondohan palalo ang Ukraine para yan sa tuluyang labanan doon sa pagitan ng Ukraine at pagsalakay ng Russia. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni United States of America, Joe Biden. I send my deepest condolences to Alexei's staff and supporters. We're going to continue his work despite this loss, despite all of Putin's desperate attempts to stamp out the opposition, and most of all to his family, especially to his wife, his daughter, and his son, who have already sacrificed so much for their family and a shared dream for a better future for Russia. So I just want to say God bless Alexei Navalny. His courage will not be forgotten, and I'm sure it will not be the only courage we see coming out of Russia in the near term. I don't know exactly what happened, but there is no doubt that the death of Navalny was the consequence of something that Putin and his thugs did. Mga kabomba at Nation, ating pong napakinggan ng bahagi ng pahayag ni United States of America President Joe Biden. Bago tayo magpatuloy sa ating mga balita, maya-maya abangan natin itong balita naman hinggil doon sa kahilingan ng Department of Agriculture Region 2 na magsagawa nga ng tinatawag na cloud seeding para naman yan magkaroon ng pag-ulan sa ilang mga lugar diyan sa naturang rehiyon dahil nga sa kakulangan ng tubig at partikular na naapektuhan ito. Ito namang mga sakahan, partikular na itong mga sakahan ng mais at mga palay diyan sa nasabing rehiyon. Samantala muna, pinaalalahanan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang mga prosecutor naman na maging maagap dito sa isasagawang investigasyon ng mga krimen at tiyakin ang dekalidad at walang butas na kaso na isasampa sa mga korte ng bansa. Inilabas ng kalihim ang paalala na ito matapos ang paghahain kamakailan nito namang tax evasion charges laban sa dalawang korporasyong nag-issue at gumagawa umano ng mga ghost at fake na resibo na naglalayong dayain ng gobyerno ng tamang pagbabayad ng buwis. Sinabi ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na inatasan na nito ang mga prosecutor para naman sa mga kaso ng tax evasion na magsagawa ng komprehensibong pagsusuri upang maiwasan itong pagbasura dito sa mga naturang kaso na kanilang isinasampa. Bagamat hindi nalalapat itong Department Circular Number 20 na may petsang 31 o Marso 31, 2023 sa mga kaso ng tax evasion, ang mga prinsipyo at konteksto nito ay makabuluhan upang matiyak na itong mapagkukunan na pagsisikap at itong output ng pamahalaan ay hindi naman mauubos. Samantala mga kabobot ka sa nation, binigyan diin ng kalihim
na itong pagsasampa ng mga kaso ay unang hakbang lamang ng mandato ng ahensya bilang prosecution arm ng ating gobyerno. Dapat rin aniya na magkaroon ng tinatawag na aktibong mga tungkulin itong mga prosecutors sa paghawak nitong mga tax evasion case dito sa ating bansa. Layo nito na maiwasan itong ang pagbasura ng korte sa mga kasong isasampa nito laban sa mga kumpanyang dinadaya itong kanilang pagbabayad ng buwis. Hindi rin ani maaaring magpakakampante lamang at dapat na tiyaking ang kasong ito ay magpapatuloy hanggang mapanagot itong mga individual at mga kumpanya na nagkasala. Sa pagkakataong ito ay may makakapanayam ho tayo na isang abogado kaugnay ho dito sa kaso na ni President o dating United States President Donald Trump. Nasa linya na ng ating komunikasyon si Attorney Arnedo Valera. Siya ho ay isang professor diyan sa San Veda Graduate School of Law at nagtuturo ng Master of Laws Program teaching International Security and Alliances and course of Sovereign Wealth Fund at mayroon rin siyang master's degree in international affairs with international law and human rights. Magandang umaga, attorney. Welcome po sa aming programa. Ako, magandang umaga, Bombo Victor, and of course, I think kasama mo rin yata si Bombo Marlin. Kukunin ko na rin itong pagkakataon na ito. Matagal ng panahon, no? Madalas ako na-imbita sa inyo. Isa pong magandang araw po sa inyo lahat at maganda yung pag-uusapan natin ngayong gabi. Attorney, o ngayong araw na ito. Attorney, matanong ko lang po no, para sa kaalaman ng ating mga manonood at mga tagapakinig. Ano po ba itong partikular na kaso na kinakaharap nga ni dating US President Donald Trump? Well, alam mo, itong hinaharap ni dating Pangulong Donald Trump ay very complicated ito. No? Sumasaklaw kasi ito sa iba't ibang jurisdiction at tinatalakay yung ibang hanay ng mga aligasyon na kung saan ay makikita natin iba-iba yung uri. No? May usapin ng investigasyon ngayon ng kriminal. In fact, may mga hearings na sa mga criminal cases patungkol sa iba't ibang bagay. No? Meron din demandang civil. No? At of course, yung mga pagtatanong ng mga kongreso. Ang pangunahing aligasyon dito na nakikita natin ay yung maling yung financial fraud. Na if you recall, itong nakailan lang ay nagkaroon ng decision ang korte sa New York na nagkasala yung kabuuan ng Trump Organization sa pandaraya ng buwis. No? Pero ang mas mahalaga rito at ito ay ating ikakawin kung siya ba ay disqualified o hindi sa halalan para sa presidential election this coming November ay yung pakikialam niya sa election. Kung maalala natin, pinag-uusapan natin yan several months ago, yung aligasyon na pagtangka ni former President Trump na makialam sa prosesong electoral dahil nga sinabi niya sa kanya in 2020 na yung kaguluhan na nangyari noong Enero 6, 2021 ay meron siyang tangka, no? Na baliktarin, Bombo Victor, no? Baliktarin yung resulta ng election sa ilang estado. Nakatunayan nga ay nagkaroon ng tinatawag natin ng pag-aaklas o insurrection sa Capitol Hill na may namatay, maraming nasugatan dahil pinupwersa at nagkaroon ng tinatawag natin malaking influensya si former President Trump na gusto niyang baguhin at inuutos niya in fact sa Vice Presidente na huwag ideklara at huwag i-honor yung resulta ng Electoral Tribunal. No? So, meron pa rin dyan yung pag-handle ng confidential information. No? Kung maalala natin ay mga investigasyon na may mga confidential na dokumento na pagkatapos niyang umalis sa opisina, Bombo Victor, ay isinama niya o meron mga documents na itinago sa kanyang bahay sa Mar-a-Lago or sinama niya sa pag-uwi niya sa Florida, sa Mar-a-Lago. No? So ano yung ramifikasyon ng political nito? Ito yung mahalaga. Dito sa patong-patong na kaso, in fact marami na ngayon ang tinatawag natin na hearing dates, no? Criminal, civil, halo-halo na yan, kahit na yung serious case of rape. Madidisqualify ba si former Pangulong Trump sa pagtakbo? No? So mahalaga rito, tignan natin yung tinatawag natin na
susok sa saligang batas ng Estados Unidos, no? Ito yung 14th Amendment, yung Section 3, na kung saan sa US Constitution ay nakatalaga doon na kapag ikaw ay nakilahok sa isang pag-aaklas or insurrection laban sa Estado, ay ikaw ay madidisqualify na tumakbo sa halalan, no? Ito ay hindi lamang sa Pangulo, applicable din dito sa Kongreso, sa Senado, etc. Pero tukuyin na natin si Pangulong former President Trump, no? Pero ang question dito ay doon sa interpretasyon, natitiyak ko, Bombo Victor, na ito ay mapupunta sa Korte Suprema, no? Kasi meron na yung question ngayon at merong pinag-uusapan diyan, may kaso diyan kung madi-disqualify ba siya sa halalan o hindi, no? So, itong konteksto nito ay napakahalaga kasi ano ba yung epekto talaga nito? Malaking hamon ito, no? Kasi for the first time, you are looking at the first president after 108 or 118 years na inindict on several criminal cases, no? Pero anong epekto nito sa kandidatura ni former President Trump? Yun ang mahalagang pag-usapan, no? So, yung base niya sa electoral, of course, makikita natin na itong atake, halimbawa, based doon sa electoral base ni former President Trump, maraming makikita na itong atake na nangyayari laban sa kanya ay pwedeng basahin, no? Na magpapalakas ng tinatawag natin yung kanyang Republican base, no? Kasi titignan siya na parang martir ng party. Pero sa pangkalahatan naman, sa halalan ay mananalo ba siya? Hindi. Alam naman natin ang demographics ng electoral politics sa Amerika ay may mga swing voters yan, no? Independents na usually itong mga ganitong controversial na legal na issues na ngayon ay hinaharap ni former President Trump, Bombo Victor, ay malamang ay may hirapan siyang manalo sa eleksyon. And then pangalawa, of course, makikita naman natin yung dynamics, no? So kung matutuloy itong mga kasong kriminal at magkakaroon na nga ng paglilitis itong Marso, no? Sa mga iba't ibang krimen na hindi ko na specifically i-define, ay malaki ang magiging problema ni former President Trump, no? So sa pangkalahatan, ang dapat tignan natin ay mahirap yung Amendment 14 na sinasabi ko, yung pagkakasangkot ni former President Trump, no, sa insurrection or pag-aalsa, kasi kailangan i-define mo yan eh. Ano ba yung insurrection? Ano yung konteksto? At ano yung direct link ng ginawa ni former President Trump? At sinabi niya, before the insurrection ng January 6 at during or after the insurrection, no? So, yan ay makikita natin. That will be a matter of factual evidence and at the same time, interpretation nga ng insurrection. Pero nakita ko rin doon sa Amendment, 14th Amendment ng Saligang Batas ng Amerika, Bombo Victor, na kung sakali may insurrection, ay pwede pa rin yun ipawalang bisa ng 2/3 vote ng Kongreso, no? Boboto sila separately, yung mababang Congress, lower Congress, and then of course ang Senado, no? Wala pang president dito sa tinatawag nating pagpapatupad, no? Or yung pag-disqualify ng isang presidente para tumakbo, no? Kasi alam naman natin sa ating saligang batas ng Amerika, yung basic requirements lang, no? Yung ikaw ay at least 35 years old, resident ka rito, unless na ikaw ay pumasok nga dito sa disqualification under the 14th Amendment, Bombo Victor. Attorney, matanong ko lang, no, ito po bang mga kaso na inihain laban kay Trump ay naisampa po ba bago siya maging presidente o pagkatapos na maging presidente ito ng Estados Unidos? At matanong ko lang, attorney, kung maaari pa ba siyang umapila doon sa korte para naman hindi maapektuhan itong kanyang kandidatura? Well, kung titignan natin, ay nagkaroon na ng investigasyon yan
bago matapos ang kanyang termino, no? Maalala natin, although nagkaroon ng Senate hearing, naalala mo, nagkaroon ng impeachment hearing siya, no? Na sa Kongreso, na kung saan ay hindi naman napatunayan, no? Or hindi siya na-impeach in reality. Pero tuloy-tuloy yung investigation. Ang konteksto ngayon is itong mga hearings na ito na nangyayari na pagdemanda ay natitiyak natin na within the next few months ay magkakaroon ng paglilitis, lalo na dun sa Georgia, yung tinatawag nating may criminal case siya doon na yung nagdikta siya, allegedly, na humahanap siya ng 1,000,000 boto, no? In his favor. Kasi electoral college yung pinag-uusapan natin dito, Bombo Victor, no? So, doon sa context na yon, patuloy itong mga criminal cases. So, ang pinakamahirap dyan, nagkaroon ng allegation, of course, ang mga abogado, ang position nila, mga abogado ni former President Trump, na dapat may immunity siya. Pero, again, tuloy-tuloy ang kaso, dineklarang walang immunity siya doon sa mga violations na kinukonsidera na hindi ito official acts of the President. Attorney, may katanungan din ng aking kapartner dito, si Bombo Marlene. Bombo Marlene, go ahead. Attorney Valera, on my part po, makaka-apekto po ba itong kay dating United States President Trump, yung naging desisyon naman ng Manhattan Supreme Court na pagbawalan po itong kanyang pagtakbo, na pagpapatakbo ng negosyo doon sa New York, sa loob daw po yan ng 3 taon? Well, politically, makikita naman natin na may impact yan. Kasi malalim ang ramification niyan, yung tiwala ng tao, context ng trust and accountability, and then at the same time, dahil patong-patong itong mga cases na ito, konektado kasi may mga allies siya at mga kasama niya na nag-plead guilty na, no? Sa mga iba't ibang cases. Ngayon, with respect to that case in New York, maaring civil yan, pero may usapin yan ng financial fraud, no? So makikita natin later on yung development na yan, no? So again, ang implication nito ay malalim. Tinitignan ko palagi ito sa konteksto na dahil siya ay tumatakbo na ulit bilang presidente ng Estados Unidos, no? So yung mga malalaki yung hamong legal, katulad ng nabanggit mo, yung disqualification for 3 years, yung pagtatalaga ng business kasi may issue dyan ng mga resources, no? Kaya nga yung aligasyon ng maling gawain sa pananalapi ng Trump Organization, kasama na rin yan, no? Kasi mayroong tinatawag natin dyan na mga alleged criminal activities, no? So, pero gayon pa man, ang nakikita kong mapanganib dito ay kung ang usapin na tinutukoy ay magkakaroon ng malaking lamat, no? At sa Republican Party na kung saan ay sila ay muling magkikilos protesta para suportahan ang kanilang kandidato, no? Pero again, dito sa Amerika naman, alam natin na two-party system dito, may kanya-kanyang followers. Kaya nga nabanggit ko kanina, Bombo Marlene, na sa pangkalahatan ay yung publiko, nakikita nila, nasusuri nila ng gusto itong mga controversial na mga challenges, both legal and political issues na hinaharap ngayon ni former President Trump, no? At saka yung pagpopondo niya ngayon sa mga resources sa kumpanya niya ay magfo-focus dito, no? Sa mga kaso niya na kaya again, bilang observer dito, makikita natin yung dynamics ng primary ngayon, no? Merong primary ngayon sa Republican Party na nanalo si President, yung pagpili ng kandidato ng Republican Party. So presumptive nominee siya, Bombo Marlene. Malamang siya nga ang ihaharap, no? Pero dahil nga sa hinaharap na kaso, of course, kinakailangan maging realistic din ang Republican Party na meron bang alternatibo bukod sa kanya, kung sakali, para lalong lumakas naman sila at magkaroon ng magandang laban against the
Democratic Party na ngayon ay alam natin na muling tatakbo ang present President, si Pangulong President Biden, tsaka ang kanyang Vice Presidente, si Vice President Kamala Harris. With that, Attorney Valera, maraming salamat po sa mga impormasyon na ibinahagi mo sa aming mga manonood at mga tagapakinig patungkol nga dito sa kasulukuyang mga kasong kinakaharap dating United States President Donald Trump. Maraming salamat, Bombo Victor and Bombo Marlene, sa pagkakataon. Magandang gabi po sa inyo lahat. Kabambot ka, Sir Nation, si Attorney Arnedo Valera, kaugnay po dito sa mga kaso na kinakaharap nga ni dating United States President Donald Trump. Samantala sa pagkapatuloy pa ng ating balitaan, muli namang nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China sa pinag-aagawang teritoryo doon sa West Philippine Sea. Ito nga'y matapos na magpalitan ng radio challenges ang dalawang bansa sa kasagsagan niya ng isinagawang misyon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa naturang lugar para naman sa mga Pilipinong mangingisda. Sa ulat, sinasabing habang nagsasagawa raw ng monitoring sa sasakyang panghimpapawid ng naturang Bureau sa naturang misyon ay doon pa rin yan sa bahagi ng Baho de Masinloc Shoal ay nakatanggap ito ng radio challenge mula yan sa Chinese Navy warship na nagbababala na hinggil yan sa pagpasok umano ng mga barko at aircraft ng Pilipinas sa Huangyan Island ng China na kanila namang ipinipilit na nasasakupan ng kanilang teritoryo. Bagay na agad namang sinagot ng co-pilot ng eroplano ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na si Colonel Charles Manalo, kung saan binigyang diin niya na sila ay nagsasagawa ng isang lawful maritime patrol sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Kasabay nito ay ipinunto rin ni Manalo ang nakasaad sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea na malaya ang ating bansa sa pag-ooperate sa naturang pinag-aagawang teritoryo. Bukod dito ay minamataan din ang mga floating barriers sa bukana ng bahagi ng Baho de Masinloc Shoal at gayon din ang presensya ng maraming mga barko ng China na nagkukumpulan naman sa naturang shoal. Samantala sa kabila nito, iniulat naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na naging matagumpay ang kanilang mga ginawang misyon para pa rin yan sa 16 na mother boats ng mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea kung saan nakapaghatid ang mga ito ng mga pagkain, tubig at fuel assistance sa kasagsagan pa rin yan ng kanilang isinagawang humanitarian mission. Sa pagkakataong ito ay kumuha na tayo ng mga balita mula sa ating mga probinsya sapagkat itong kaso ng teenage pregnancy dyan sa may bahagi ng Central Visayas abay tumaas pa. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Tumaas ang kaso ng teenage pregnancy sa 7 highly urbanized na lungsod at probinsya sa Central Visayas noong taong 2022 kung saan nasa 7.4% na pagtaas kumpara noong nakaraang taon. Dahilan upang ito ay nakababahala ayon sa Popcom 7. Nabatid na noong 2022 nakapagtala ang tanggapan ng 11,686 na kaso habang noong 2021 nakapagtala sila ng 10,881 na kaso. Alinsunod dito kinunan ng pahayag ng Bombo Radio Cebu News Team si Dr. Celestiano Jimenez, ang Regional Director ng DepEd Central Visayas. Ayon sa direktor, sang-ayon siya sa sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian na panahon na para ripasuhin ng kagawaran ng edukasyon ang mga komprehensibong programa sa edukasyon sa sexualidad upang maiwasan ang paghinto ng mga kababaihan sa pag-aaral dahil sa pagbubuntis. Ayon kay Jimenez, ito'y upang malaman ng mga kabataan ang kahihinatnan ng kanilang desisyon na makipagtalik bago ang tamang edad at panahon. Gayunman, nilinaw ng opisyal na hindi ito nangangahulugan ng pagtuturo sa kanila kung paano makipagtalik, kundi ang mga consequences lamang. Dahil kung wala silang alam tungkol sa kanilang katawan, hindi nila malalaman ang panganib kung sila ay mabubuntis ng maaga, na magiging dahilan ng paghinto nila sa pag-aaral at pagkasira ng kanilang kinabukasan. Within fact, our regional office, Education Support Services Division at health area, more orientations about bata, 10 years old. Pataas, there were already several orientations, pros and cons. If in case you will indulge in these things, even as early as teenager, they are already be pregnant.
Ating napakinggan si Dr. Celestiano Jimenez, ang Regional Director ng DepEd Central Visayas. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kate Arisgado para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, kuha po tayo ng mga dagdag pang mga balita mula sa ibang mga lalawigan dahil ang communal elections daw doon sa Western Visayas wala po natatanggap na guidelines kaugnay sa withdrawal forms para sa mga nagnanais na magbawi na kanilang lagda sa People's Initiative. Yan ang mga detalyeng ibiulat ng Bombo Radio Iloilo. Hinihintay pa ng Commission on Elections Region 6 ang mga withdrawal forms na una nang sinabi ng Central Office na maaring ibigay sa mga individual na nais bawiin ang kanilang lagda sa controversial na People's Initiative campaign para sa isinusulong na shorter change. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Dennis Ausan, Director ng Commission on Elections Western Visayas, sinabi nitong wala pang natanggap ang opisina na guidelines at instruction kaugnay sa withdrawal form of signature sa signature sheets o petition for People's Initiative. Kasunod ng announcement ng Central Office, marami pa ang dapat linawin kagaya na lamang ng sinasabi ng iba na komplikado ang withdrawal form at mahirap i-fill in dahil humihingi pa ito ng dahilan kung bakit bawiin ang lagda at may iba pang kinakailangan na personal information. Ayon naman kay Ausan, sa ngayon, higit 659,000 na lagda ang naipasa na sa Regional Office mula sa 79 na mga lungsod at bayan sa buong rehiyon. Wala umanong naipasa na signature sheet mula sa 1st District sa Capiz at sa buong lalawigan ng Guimaras. Nilinaw din ito na ang record na ito ay hanggang Enero 29 lamang dahil kung matandaan, sinuspende ng COMELEC ang lahat ng duties nito sa ongoing People's Initiative dahil kailangan pa umano na i-review at i-enhance ang karagdagang provisions sa implementing rules and regulations. Now, insofar as Region 6 is concerned and up to the time that we were still allowed to receive signature sheets at the level of the election officers, meaning until January 29. Region 6 has received 659,117 signatures contained in signature sheets submitted to the 99 municipalities and cities in the region out of the 133. So that is what our record shows. Si Attorney Dennis Ausan, Director ng Commission on Elections Western Visayas. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang Department of Agriculture naman doon sa Region 2 humiling na ng cloud seeding dahil sa kakulangan ng tubig sa mga sakahan ng mga mais. Ilang lugar naman sa naturang rehiyon nasa critical level na. Yan ang mga detalye ng Bombo Radio Kawayan. Nasa critical level na ang ilang mga lugar sa Region 2 dahil sa kakulangan ng nararanasang pag-ulana. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Regional Technical Director Kay Olivas ng Department of Agriculture Region 2, sinabi niya na patuloy ang kanilang monitoring sa mga sakahan at taniman ng mais sa ikalawang rehiyon. Batay sa kanilang monitoring ay naka-red alert o way below normal na ang ilang lugar sa Isabela at Nueva Vizcaya, habang yellow alert o below normal naman sa ilang bahagi ng Cagayan, Batanes at Quirino. Sa ngayon ay wala pa namang naitatalang pinsala sa mga pananim na dulot ng El Nino. Ayon kay Olivas, nag-request na sila ng cloud seeding sa Central Office ng Department of Agriculture upang matugunan ang pangangailangan ng mga pananim. Inasahan naman na sa ika-20 ng Pebrero ay magsasagawa na sila ng cloud seeding pangunahin na sa southern part ng Cagayan, northern part ng Isabela at bahagi ng Nagtipunan, Quirino. Anya, ang Region 2 ang corn capital ng Pilipinas kaya kailangang gumawa ng hakbang upang walang mapinsala sa pananim ng mga magsasaka. Meron ng mga part ng Isabela na medyo mahina na talaga yung ulan, sir. Nasa red na yung kulay ng monthly forecast ng rainfall. So, like for instance, sa Nueva Vizcaya, February, meron naka-red na sila, ganun po. Pero dun sa mga ibang part na sa Batanes, Cagayan, sa Quirino, meron pa rin po namang yellow ang kulay, which is below normal na rin po. At yung red pala ay way below normal na po siya. So, ganun na po yung kawalan natin ng rainfall.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar ay katumbas ngayon ng 55 pesos 0.96 centavos, ang Hong Kong dollar ay katumbas ng 7 pesos 0.16 centavos, ang Singaporean dollar ay katumbas ngayon ng 41 pesos 0.61 centavos, ang Saudi Arabian Riyal ay katumbas ng 14 pesos 0.93 centavos, habang ang euro ay katumbas ngayon ng 60 pesos 0.34 centavos. Ang datos na ito ay batay pa rin sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong imbitahan na maliban sa Bombo News Center, abing maaari rin po ninyong matungayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations sa buong bansa. At para sa karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, ugaliing tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. Para sa ating mga kababayan ng mga Bisaya, nariyan ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan, at nariyan rin ang Bombo Radio General Santos. At para naman sa ating mga kababayan ay Ilonggo, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo Twister Nation, narito pong Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligan sa takna ng alas 8 sa aga. Maayong aga, sunod sa Bacolod Negros Occidental, nagapalag ng palatuntunan ang Bombo Hanay Big Time. Karon nga daw sang Sabado Pets sa Jesus 7 kita sabay sa bulan sang Pebrero tuig 2024. May kupon dialagan Bombo po sa Espinotog-tog kita alas just agtak na sa ning aga sa pagdulog sa kapagpatpat sa pila ka mga dalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lawas sa pungsod, pila ka madalagkuan nga mga balita sa patag sang hinampang kag sa artista. Sa pagkita mangikapon o konkapdan sa bugos sa persa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters, aton sa ring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa mga tagman sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Pinakuli nga mga report nga nagkaranabo, assign sila si tag sa Camera of Responsibility. Kamusta ang mga koturan na ito? Nagtemperatura sabay sa sunod sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental aras sa 25 to 31 degrees Celsius. Di mapaang-paang sa gyapon, no? Ang aton sa ring lakat sa panahon
sa subong sining adlaw sang Sabado, no? Pero mabalita ta mainit-init. Ang ginabantayan ni Makabran sang aton sining mga kabombo. At the same time sa bahin sang aton sining ang mga ka-Star Nation. 3 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga diri sa aton nga pagpalagad. Narobing tulapag doon pila ka madalagkuanta nga mga balita, no, sa mga top stories of the day. No, madalagkuan aton sini nga mga balita lokal o national, no, diri sa aton nga pagpalagad. Ang Department of Social Welfare and Development, no, sa diri sa aton nga mga kautoran, at the same time sa bahin sang aton sini nga mga kabombo. Nagpahayag, no, sa didrigati hindi na pwede kuno nga maligwat ang ining sabay sa issue sang sa kwarta kuno ipanghatag bugas na lang sa mga 4-piece beneficiaries naton, no? Kay iti may mga rason madring aton sa nga DSWD, no, ka Department of Social Welfare and Development nga mas practical kuno ka efficient ang paghatag sang cash grants kung ikumparar sa paghatag sa aktual nga bag sang bugas nga nagabalor sa 100 pesos kada bulan. Kay direct argumento, no, sa dinamakaban sa kay DSWD Assistant Secretary Romel Lopez, no, nga ti matapos sa diskusyon sini sa sa Department of Agriculture kon DA ginapahayag nga ti na desisyonan na ini kag may ara na sang kasuguan, no, ara na napagkit sa provision sa General Appropriations Act, no, sa bahin sa mga kauturan naton nga ti cash ang igahatag sa aton sinig nga mga benepisyaryo. Siling nga do kalaw ay maina kag ti basi may guan pagtasin nga sang kwarta tong naprobahan, no, i-convert naton sa bugas. Kay ti isa sa marason nga ti kadamo bala sa mga sa lawayon ta makauturan nga kung sa din ang nabaton, no, nga kwarta, no, halin sa bahin sa ato sa gobyerno way ginadala sa insakto o kung way ginagamit sa insakto, no, ang iban niya ti taya pa sa bulangan, no, ang iban niya, no, kung diin nga panahuran kag ti ko isa, no, ay nagakadto bala sa purpose para sa edukasyon abi sila mga kabataan, no, so no mo na sa bla. So that's why nga nakitaan diri sa gobyerno manaton nga sige ti mayo guro kung mag-amo sini bugas sa gatag ta, pero hindi man guro siling gid nga tanan. Hindi man siguro nga ti majority gid or halos kalabanan gid, no, amo ning ginahimo. So muna gani nga ti every year, no, may mga cleansing kita, no, kag ginapatigayon, no, sa tagsa ka tuig sa aton sila nga mga kabombo, no? So para nga ti malimpyuhan naton, no, may patigonon kita nga mga kwandira, no, nga mga delisting o i-delist naton na no, ang mga salawayon naton sila nga mga kauturan, no, sa bahin sang sining nasambit iya nga kwan nga, no, nga mga hindi bayo, no, nga mga patakaran sa diri, no, sang ang pamalakat sang aton nga mga benepisyaryo, no, sa diri sang 4-piece. Amo lang na dang aton no, kay ti kalaw ay man karon nga ang nakasala to abi pila lang kabilog, no, ang nakasala to butang ta pulo lang kabilog ang nakasala, pero ti ubuson mo gid yato kag dalahigon mo ang 4.4 ka mga households. Amo na sada, no, ang aton sini nga argumento man. No, so ibalo on ta karon diri sa abahin sa aton sini nga pagparagad, no, diri sa aton sini nga panatuntunan. Sige, basta maka-interview kita karon sa aton sini nga DSWD kuan, no, nang spokesperson, no, sa Attorney May Rago Castillo. Samtang dugang pa nga mga balita, no, may mga reaksyon makita dugang, no, diri sa abahin sang mga benepisyaryo gid sang 4-piece. No, so mga ginikanan iniyang nakuha ni Bombo Grace nga mga reaction, no, nga kung sa diin may mga ginapeskwela nga mga kabataan, no, nga ti kuan na lang no, instead nga cash, no, bugas na lang, no, ang igahatag. Dugang anta na karon, no, diri sa ato sa pagpalagad, no, sa 8 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Ano pa gid ang mga balita ta, no, diri sa bahin sa ato sa panatuntunan
ti karon ano dugay-dugay may kopod naman Sir Frank Carbon ato sining Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry no kon MBCCI kay ti ang grupo sa mga business sector small micro kag medium nga mga enterprises no ang naghatag sang suggestion no sa aton nga mga lawmakers. Di ining gipagwa sang Senado nga 100 pesos nga across the board no nga sweldo. Dugang nga sweldo sa mga empleyado no sa didiri sang kuan no empleyado sang mga private companies nga padugangan sa isa ka 200 pesos no ang ila nga sweldo no. So wati napasar ni sa bahin sa second reading kag inog pa kuana no sa pakadto na sa third and final reading no. So sa bahin sa Senado no sa pungsod Pilipinas. So ti daw hindi konforme no in short ang aton sa nga mga small micro kag medium entrepreneurs angon sa isa ka 200 pesos kadugang nga sweldo ti siling ko gani na pasalamatan ta na lang na no sa range nga 20 pesos nga increase kon madayon okay naman lang kita sina. Kung may ara sang 20 pesos hindi lang ko hindi siyente pasalamatan ta man na Japon bisan di man ka pesos ang ihatag okay man na Japon sa aton no wala man na Japon sang problema di bla sige no so tutukan ta na karon di sa aton sa nga pagpalagad diri man sa bahin sa aton sa nga palatuntunan. Hoy sa Martes no ang grupo sang mga transport sector naton balikan ta karon si Sir Albert Villanueva no sang Stone no ini with regard sa bahin sang sining no so do gina palipay lang kita kadali no manabla siling hindi nyo lang pag-imis at pipitara no manginambal ba lang hingalit nga kalipay lang sa kwan no sa bahin sang pagnubo sang presyo no sa didi makabaran sang produktong petrolyo. Kay ti arayo pamati kamo sa mga motorista sa sunod nga semana no abi nyo pila ng saka ang saka sa gasolina no ara sa 1 peso and 10 centavos or diesel una diesel 1 peso and 10 centavos to 1 peso and 30 centavos. Crudo diesel ti masaka man ang gasolina no ang gasolina masaka man by 1 peso and 30 centavos padulong o pakadto sa 1 peso to 50 centavos. Masakit-sakit naman sa bulsa ini no. So ang kerosene magasaka sang 1 peso to 30 centavos to 1 peso to 60 centavos sa kada litro ti imagine no. So muna ang ato naman nga lulokduhon sa masunod nga semana no. So ti isa ini sa mga kuanaton no isa ini sa mga balantayan ta naman no. So nagligad nagdubo lang to sa pilato mga 90 sentimos no ang pagnubo sa presyo pero subong atakihon naman to. Kung may high blood gani dugay kanina tumbang wala pilas sa sinakaay sang presyo no sa produktong petrolyo. Mag-amo sini do may gana pa kita mag kwan sini sa mga motorista ta may gana pa no nga magbiyahe. Ang ato sa mga motorista may gana pa nga mag trabaho di siling ti okay lang no. So kwan lang nang bakas lang ang importante subong ati may ara kita sang kwan no sang saligan nga plangbuyan ti bisan pa gamay lang ng aton nga take home da no ang importante nga may kanon blata no sa matag adlaw sa dinga tanan. Sige no so bisita man naton karon sa Sir Albert Villanueva diri sa bahin sang Stone no Transport Organization diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. Samtang dugapay naton nga mga balita kami impormasyon diri man sa aton sa nga panatuntunan sa mga balita sa bahin sa luwas sang pungsod no. So ti ibalon ta ni karon kay diskusyonan ta dugang no ang ining sa bahin sang sining kinagamo man no para yun nga kinagamo dito sa bahin sa Israel no. So ang mga kauturan ta kay ti suno sa Israeli military may masobra 20 ka mga suspetsado ang nagpatake sa Hamas sa Oktubre 7 nga
nga na-detain, no, sa nagapanayon nga raid sa Bay San Nazaire Hospital, no, pinakarako nga functioning medical facility sa Gaza nga gina-operate sa mga Hamas, or ara dra ang mga Hamas nagapanago, no, nga ginahimo nila nga shield, no, ang mga hospital kay kung sa field sila maigo gi sila sa mga rockets da, no, kag magkalamatay sila, so buhat nila, ako ginahimo nila sa ospital sa nagapanago, gina-control nilang hospital, tanan nga mga hospital staffs to, no, control nila kay way masa mahimo in short to ginostage man sila to, no, sa bahin sang hospital sa pinakarako nga hospital didto sa bahin sa Gaza, ginahimo sa Israel ligad, no, gin-raid na nila ining kag may nagkaranakpan, no, nga mga Hamas militants. Sige man ang paghinunanon subong ni US President Joe Biden, no, kag Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, no, natuhoy sa nagapanayon nga negosasyon sa palabuto naman nga ceasefire o truce kon may ara, no, so hindi na amo ng mga nagakanabo subong no kadabo nagalala na gid, no, nga inaway dito sa bahin sang Israel forces kontra sa mga militanteng Hamas. Ano man ning natabo tuya sa Turkey ining grabe nga pagbinaha. Gabay lang nga pagbubo sang ulan ay kunulutsan ang tubig kay because nga ang ilang kwanto, no, kabadinage parado man, no, underpass nila to, ang underpasses nila napunaan na sa matubig, no, so mugin ko sang problema mo, no. So do may isa na record kuno napatay pero damo-damo ang apektado. Kay daw naglabot gid sobra sa hawak, no, or lapaw gani sa hawak, mga tagaliog kunong baha didto nga nagluntad nga damo man nakibot, no, kung nga ang natabo ini, no, dito sa bahin niya sang Antalya, no, ang nasakpan man, no, sang Turkey, bungsod Turkey. Sige, no, sa balon naton sa mga kabombo naton ini pinakaligtas, no, nga mga development ka report yung makabran dito sa bahin niya sang Turkey. Samtang dugang balita, may dugang kita para-aksyon karon sa bahin sa Negros Occidental Police Provincial Office, no, kung sa bahin sang Nokpo, no, at the same time sa BCPO. Nagdugang para-aksyon sa dire, no, sa pagpungko anong bintaha, ano ang disbentaha sa bahin sa pagpungko sang Santo Anay naglabay man diri sa aton, no, nga Bacolod City Police Office Director si Santo Anay Police Colonel Jack Wangki, kay subong Police Brigadier General na Jack Wangki ang bag-o nga pinuno na sang Police Regional Office 6 o kon sa bahin sang aton sini nga PRO 6, no, diri sa may Campo Delgado, no, sa may syudad sang Iloilo. Mga changes ini no, kay promoted na, no, kay because nga hindi na fit ang ranggo ni Police Major General Sidney Villaflor, no, bilang PRO 6 Director, no, kay 2-star general na siya. So dapat ang nagapamuno na di ako no sa bahin sang aton sining nga PRO 6 1-star general lang. Daw bintahan niya sa aton kay daw medyo gid, no, kampante kita kay nakaagi na assign diri, no, sa bahin sang Bacolod City Police Office si Police Brigadier General Jack Wangki. So ibalaon ta man karon. Diri ba sa aton sa pagpalagad kiti kahapon interview taman, no, ang direct spokesperson sang PRO 6, no, nga si Police Major Mary Grace Borio. Ang mga insidente sang pagpanghimulos grabe, no. No, so daw hindi naton insidente ko nga amo na ning kalanabo subong kadamo gid sa kada semana daw ay gid sang kaso iya nga hindi naton ma-report nga parte sa pagpanghimulos, no. So iba nagasiling amo na giba nag resulta, no, ang influensable to sang technology subong, no, sa aton ngati ang iban sinidri, no, daw hindi bala daw hindi bala tawag sa gani, daw hindi pahimuyong, no, so kung ano makita mo da kung sa bagay bala sulon man ni gani mo ang aton sining pag-improve sa technology ta subong bisan ano lang nga mga sites ini mga porn sites, no, nga bisan makabataan gagmay kabataan nya pwede iya makakuan diri, no, makalantaw maka-open, basta may load ka lang, basta may connection ka lang sa
kwan sa wifi. Oh, so kahapos na subong. No? So that's why nga ti normal na sa isa ka lalaki nga kakwan sa mangin-bastyan sa, pero ti dapat ibutang ta sa lugar. No? So ti sa mga ginikanan subong, bantayan yung sa maayo, giyahan yung sa maayo. No, ang inyo sinitagsa ka mga kabataan kay hindi ta gusto No, sa diri nga makwan pabayan lang kag ati biktima lang bala, no, sang pagpanghimulos. O, sige. Okay, banbay karon nga mga balita lokal, ato sa ring diskusyonan, dirman sa ato sa ring palatuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 19 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa aga. So makapilaman naton ka beses, no, nga ginatalakay diri ang ining sabahin sang issue bala sang wage increase, no? So ang mga kauturan naton, no, especially ining mga nagtatrabaho sa private sector, ti daw dako gawa ining mga pasalamatan nila. Dako ang ila sining pasalamatan because ngati sa bahin sa Senado sang pungsod Pilipinas, so ti ara na dugay-dugay manog tapos na kag ipapasar na ini sa bahin sang third reading, ang ining nasambit iya nga kuan nga hagna at sa bahin sang pagsaka sa sweldo sang aton sini, no, nga mga nagatrabaho sa bahinsang private nga mga kompanya. Ti ni mga private nga mga kompanya, no, ako sa din mas kwan pa, no, mas damo pa ang aton sa ring trabaho, no. Ang isa ka tawo maubra niya, no, ang kwan ang obra sang 3 ka tawo. Te, pinsaran nyo bala? No? Ti, ini mga, kumbaga daw, rewards naman lang ni gani. Reward lang ni gani, no? Sa aton sa nga tagsa ka makulingon. Sa mautod naton nga ti, nagatrabaho. No? Sa ila sa ring tagsa ka mga, ka mga kompanya. Ti, imagine, hindi pa gani insakto ina ang, ginahatag nga sweldo. No? Sabahin sa ato sa ring mga, kauturan, no? So pasalamatan ta kay ti amo ining nahatag no sa aton. Pero ti hindi bot silingon nga kun mapasar magid if ever, no, ini sa bahin sang Senado, no, sang pungsod Pilipinas, ti mangin okay na, no? So damo Japon, no, magareklamo sindri o damo Japon ang magapamalabag sa aton sa nga mga kato especially sa bahin sang business sector, no? So aton sa nga business sector ti isa gid sa mga pamalabag diri nga nagasiling, no, nga ti sa isa ka gatos ka pesos kasakit na ina. Ti mo na ganing hambal ko siling ko basta may mga kwan kita bala, may mga ginaduso kita nga wage increase, no? So why gid sang patod, no, nga matigayon ini nga I mean bala kung ano ang gina-propose, amo gid na iyang matigayon, no? So kadamo iya makabaran sa mga factors pa, no, nga nagapamalabag sa diri. O angot sa bahin sa sining wage increase. Ti dako ang kalipay kay may mga senador kita nga tinguha ka matigayon ini kag bisan pa paano may increase sa sweldo ang aton, no, nga mga mamumugon sa private sector. Kuan ta lang abi, no, kay may mga suggestion dring aton nga business sector sa mga lawmakers naton with regards sa sining ginaplano nga 100 pesos nga across the board. Tinga duso sa din chairman sa Committee on Labor, no, sa Senado sa Pungsod Pilipinas, no other than Senator Jingo Estrada. Sa pekin niya, Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry con MBCCI. Sir Frank, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod sa Bombo na Big Time. Si Bombo Ponce ni Sir Frank. Bombo Ponce, mayang aga sa imo kung sa tanan nga mga palamati sa imo programa sa Bombo Radio.
Yes, sir. No, salamat gid no sa second time. Anyway, Sir Frank, no, kay ti ining ginaduso nga 100 pesos across the board, ra na ginatalakay sa Senado, no, sa wage increase sa mga private sector employees naton. To may mga panugyan or suggestion aton business sector labi na sa BCCI sa aton nga mga lawmakers kay ti magsiling ka 100 pesos para sa inyo, sir. Sa small, micro, medium entrepreneurs. So mas nagakabagay bala inisa ng increase sa salary nga isa ka 2 ka pesos? Bombo Pons kay na sang earlier program sang Bombo National ang among former chairman of the board sang PCCI si Sergio Lois Ortiz and currently chairman sa sang Employers Confederation of the Philippines. In-interview na siya. Oo. So nagsuglanon siya to about sa ang epekto pertikataas ng increase sa micro and small businesses kag amo man sa labor force. So hindi ko na siya pasuliton. Instead, I will drill sa iban nga effects sa sininga waya to ma-discuss. Namin, number one, basi way makita sa atong politicians ang hindi maayo nga epekto sa ila sa ila nga gusto nga 40 kataas increase kag kina-consider ang lain-lain nga ekonomiya sa lain-lain nga isla kay ila palaryo tanan nga region gamay kad pobre ka mangrano basta palaryo pareho lang ang sweldo increase sa Metro Manila pareho lang sa increase ng negosyante dito sa babaw sa bukid sa Calatrava. Ano? Wala. Masiway nila na magkita. So, amo ng isa nga i-discuss ko ya, anong epekto sa political career. Ang ikadawa, anong epekto sa atong ekonomiya? Kaya daw amo ning waya ma-discuss. No, I mean, terming epekto sa business, small business, kag sa sweldo, daw amo ning gina-discuss no, for almost 2-3 weeks na. So, all bago sa ito sa political career sa kanton pangaway nila. Na election bogey points no? Yes. Oo. So, kung nabasa mo pa ang mga news, in-warning nga na sila mismong Dolly nag-warning na nga ang gila pangayo nila nga increase na, hindi ni pwede sa sininga chimpo. Kay hindi ni kaya sang tanan nga negosyanto. So ang epekto sini is most likely basit may closure or basit may rotation or buhin sang mga negosyo. No? So in short, ang epekto ni will be may laging effect siya this 2-3 the most for kanan napalakpak, hallelujah, kita, increase mo. Pero after 4 to 3 months, ang mga presyo, mas lalaka, kay ipas on na ninamon. So, por meron nga mga ginulan, so nga laging effects plafons, hindi mo na yung mabatsagan ining epekto sa katabaan sa taas ang presyo. So, after 4 to 3 months, ara na, magamatsa na siya, dalagan, pasaka, tupod sang pagsaka man sang mga fuel ta, no? Oil, fuel, kuryente. Kaya mo, next week saka naman, no? Ay naog sila kung sisinta sila, buong masaka sila guro, o basi more than 1 peso, 1 Yes. Correct. So, probably. So, hindi way ni nakita sang aton nga mga kwan. In warning na sila kayang di doli ni nga study. Opo, bin-istodyuhan ni most likely sang aton nga Philippine Institute of Development Studies. I'm sure they ask the help ng Philippine Institute of Development Studies kung ano ng epekto. Sing doli, hindi pwede at this time, hindi kaya mga problema ang aton nga ekonomiya. So, ang batulon sila sa punta, pag naglinupok ang presyo, palikid sa politiko, sila dinihat ibaw kamo kay nagka-tuwerte saka galing inyo bang giparingan ang doli way pa kamo nagpatin sige gamot nawasbog. In short, ang presyo magasaka, in short, unemployment masaka, damo mawadan obra, pero ang mga especially food inflation or other essentials no ay
mo ang tubi mo, magasaka. Can you imagine that? Unemployment, magsaka, magapanaog, no? Damo unemployment, pero ang nga mga presyo, magasaka. So, disaster. So, kasulong din yung mga politiko kayo ang ilan ng kwan, not well thought out. So, that's number one. So ako, gina-reinforce ko ang advice sila sang doli, so gina-reinforce labong subong sa business, gina-reiterate, kaya hinahinay lang, pinsaran nyo anay liwat and everything. Kaya basi, maproblema ka mo sa eleksyon, no? Mabalik si init. O nga, inyong tawag sinig, handa, or inyong lagit mo nga low. Sa number one. Okay. Ikadua, yung epekto yun sa total economy. Nalipatan sila, siguro nalipatan, basi na bulag-bulagan lang sila. Yang Pilipinas siya, tawag niya is consumer economy. Consumption, spending niya, panggastos. Hindi lang sang private sector, but public sector ang gobyerno man. Gabuhi itaya sa spending, consumption. Ang buhi sa aton subong is ang OFW nga kwarta, which is billion na ya every month na sulod. Ang remittances, no? Yes, remittances. Amo na yan gabuhi sa aton. Sa neighbor mo da, tanawada, pilang gabuhi na sila nga remittances from abroad sang ilang nanay, tatay, bata, sinablos, padala. Out of 10 sa Negros nga mga pamilya, 5 na ya may bata gid sa abroad. Kung hindi gid man OFW, seaman, isa kaya sa barko. Okay. So, amo na, no? So, ulata sila isang remittances nila. Tapos, ang tourism, tourism ta subong way pagigabalik. The problema ko talaga ni, biskan airport pa lang. Hindi ta ma-regular, no? Pero amo mo na siyang dako sang aton nga consumption, no? Partahalin sa duwa, turista nga foreigner nga ginadala di. Usubong hinahinay may pa. No? Nga kwarta man gasunod. Pero ang problema pa ng ITBPO, kaya ang aton nga ITBPO is tawag na muna, low value na siya nga service. Ng call center lang tawag yan, which is pwede may islang tawag siyang artificial intelligence. Basta na silang ang tao, no? AI na yan gasabat si mo. So, vulnerable. Kay worstly, there's no Filipino company nga dako na tang-iya sang ITBPO tadi klabanan ni foreigner. In short, Indonesia. Okay. OFWs is also vulnerable. Okay, ang bilog na ekonomiya sa bilog kalibutan, problema man tungkol sa kamahalon sa tanan, krudo man, epektido man sa gira sa Russia, ang gira dito sa Middle East, kagsubong ang sabad sa Red Sea man to, no? Yung mga Houthi, Yemeni na siya. So, all of this, mag-slow down ang remittances base. Dugangan pag-need nga magdamo ang unemployment magadugang sa domestic diri sa aton. Siya nung epekto kuni maganubo ang aton nga spending. Pag nabuo ang spending mo, ekonomiya mo maganubo. So amo na ang bantayan sang aton politiko nga depensahan ta na ang aton di nga domestic kay may control ka. Kaya itong OFW, tourism, ITBPO, ay ito control. Iyan isang foreign, so dapat kita dapat ang una tagidyatane, magmuon tayang aton nga investments, foreign man now, domestic, so isa mo na sabong ginadebatihan to nilang foreign investments pala na. I think, malo ko man siguro, ang isa ka rason nga luyag nila mag-politik, People's Initiative o Constituent Assembly, kay Leonel Iguaton. Ang economic condition para damo foreign investments, o basta postol ligwat ng ekonomiya taon for investments. Sir Frank? Ang magana, sir? Nga trabaho dire. Gusto mo nang kinanglanon ka. Sir? Go ahead. So, hinay-hinay lang, no? Kumbaga siling mo, no? So, in short, daw hindi balanse, magsiling ka nga mag-implementar dayon sa 100 pesos nga across the board, sir, no? Subong. So, hindi kay kabalo ka,
ang mangutang ka lang amigo mo na negosyo. Ang amon level sang binta subong, why pa gani kada 60-70% sang pre-pandemic. Lantaw ang mga restaurant, ang hotel, pilang ilang occupancy rate. Oh, harap ko 60, de mo siguro ang mayo-ayo, 70%. Sa before the pandemic. Oo. So, pero ginaagwanta na mo na. Ginsaputi pa kami sa 2022 to nga spurti pagigkataas nga increase na dumduman mo to. Sinto G's ang gina-increase sa amon sa gagmay. Ang dalag ko, 55 pesos. Agriculture ang kinanglanon, 95 pesos. Diyos ko. No? Isubong another pag-ibig sa puti. Hindi pwede. Gusling namon ang pinsaron man sa mga politiko, especially ng eleksyon may base sila mabasulan sini. Kung ang aton ekonomiya magapanaog, why spending? Ang gobyerno, bala mo, napangutang man. Hindi na kasarang. In fact, kasinggit na sila gani isang PPP. Niya ka mo business sector, ka muna magasto isang atong government spending, especially infrastructure. Oo. Bati ka man siguro. Minister Ramon ang na to, daw mo na itong nandaog sa ano to. Iya itong everything. So, kaya ang gobyerno, why na igasto? Kaya tali, kung may gasto pa ang gobyerno, bira-bira ni sa government spending, makabuli ginitani and everything. Kasi why na mo? Para nasa, kung sa kwanta, ceiling na bilang pangutang sa gobyerno, daw medyo danger level na, so hindi sa tudo pa pangutang. So, gatawag na gani sa business sector, gapabulig na nga, kami na kung magasto sa infrastruktura. And then, yeah. Okay, no? So, anyway, dapat gid no involved sa business sector. Anyway, kung ano maging matabo kay daw ari na ni sa bansang passage sa second reading ng House Senate Bill number 2354, Sir Frank, ano? So, sa implementation dugay-dugay pa may nini. So, base damo pa ulawig pa proseso matigayon diri, sir. Bumbo Pons wala. Senate pa lang na. Ang iya sang House of Representatives, binabalay-balay pa ito nila, gabay pa nga makita sa House of Representatives. After sina, mag-bicameral pa na sila, may istorya pa sila, to reconcile sang ila nga duwa ka bill. Senate kag-ground. Dugay pa man na, pero gabay pa ang amon nga Salvador del Mundo, ang House of Representatives, kay ang House of Representatives, ang mga congressman niya, arin sila sa aton palibot, kay hindi gini sila sa pangnegosyon sa lain-lain nga region. Ang mga senador yan, aton na to sila sa babaw, sa 14-13 floor, why sila kita sa sitwasyon dari sa dupa. Okay, sige. Anyway, may man at least mabatian man tingog ninyo dito. No, ining mga suggestions man ninyo. Sir, dire hindi lang national but sa local daw nag-isa na kamo. Sa in short to okay lang sa baluntang nga daw nagapamalabag kamo. Kamalabag gid kami. Oo. Kay ginalantaw namon niya ang kabilugan ang nasyon nga ekonomiya. Oo, kay ang problema hindi lang domestic mo. International ni bilang nga kalibutan nga kwan. Kabalo ka man siguro na parigot, hindi lang kita, tanan man So, maapektuhan din kita ang everything. So, in kabalo ka man guro sa India, sang India. Ang akong export sa akong bukas, limitahon ko na okay daw nagpektuhan man ko din sa akong production. No, dutay na lang export ko kaya na ko diya ang pagkaon sa akong bilyon nga tao. O res marayot na sila siguro kung magutuman. So, everybody's thinking na subong sang ilaman nga kayuan sa ilang nasyon. So, instead of globalization, subong, wala na, balik lang kita sa paglantaw sa atong nga nasyon, which is, tunod sa kapigadoon mo. Oo. Alright. Sige, no? So, at least sa batian ta, no? Ang inyong side mo din sa local. Sir Frank, sir, malito na ko kadali. So, another issue na ton, kaya surahan talining fair hike man sa inyo, sa mga fast scrap companies na ton, nga nagabiyahe bala no Bacolod, Iloilo, vice versa. Atong giplano ninyo nga mapasaka, sir, implemented ni sir or saan ogid ang effectivity sa ni Sir Frank sa plite sa mga fast scrap companies ta? Nakita namon nga ang tao 20% sang iya sa mga kwarta kadto lang sa pagkaon, kuryente, tubig, rental sa balay kung garenta, kag-eskwelahan. Ang biyahe, pakanto pa karili ng Bacolod, at to kon 1 to 10 ang glastuan, at to komish number 8, number 9, uli dikit. Tisling namon, ay madugang
pesos, 30 pesos. Base, ang amo na gate na 500 nga Pilipin madula, kaya hindi na siya magsakay. Expectar ka, may dugang na 550 pesos, galing na 500, kaya hindi na siya masakay. Yun ang siya. So, yung balance nila namon. Na ulat-ulat ang kaanay, ulat-ulat lutay na binulan, base mag-improve na, no? Atong ko, pag-ikaw have na for leisure travel, vacation. Sir, hello. Dali lagit ka daw naga-utod-utod ang signal mo, sir. Hello, sir. Go ahead, sir. Okay, sige, dali lang ito. Pick up na si Sir Frank, no? Tratay 9 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Di naman sabahin sa ito sa rin kapag pangalagan. Pero ka po nagpamati, no? Dari sa palatuturan bombohan ay big time. Dari sa Bombo Radio Bacolod. Okay, sorry hanta kay ti mga kauturan na ton gatinabok, no? Dito sa Iloilo, kay nagabalik man, no? Dari sa Bacolod. Vice versa, no? So, complete kay nagligat no? Nagpagwa na sang statement ang aton sa ning mga katapo sa fast scrap companies nga magapagwa sila, no? Sang bag-ong rate sa ilang apretihan. Sa fast scrap, no? So, okay na, sige. Sir, tod kita to gay na. Sir Frank, ano? Sa plete to, sir. Soliton tarang taliwat, sir. Sige. Why kami nagpasaka, ginahulat-hulat namon anay nga mag-improbar ang aton ekonomiya. Kaya ang amon nabasa, ang kalabanan nga gasakay sa amon is ang middle income kag low income. No? Ang isa na nga kwarta nga available, 70, 80, base 90 pa na sigurong low income percent. Ang ilang income, matadto lang sa pagkaon, ng other essentials which is pliti, paeskwelahan, pliti, obra, kuryente, tubig, kaga kung gawin ka, rental mo. So in short, why gasto para sa leisure travel or travel sa Iloilo Bacolod kung hindi gimang kaganegosyo. Susling namon ga andong kita nga maya kadugang kita sang pliti nga 25 pesos ang natabo. Di lang 25 pesos na dula ka ang 500 pesos sigid nga plitihan hindi na siya magsakay. So naglain kami so hindi kas volume namon. So amo na lang aton ekonomiya na dapat ang aton nga politiko karon nila na sige kamo saka tapos ang iban nga negosyo pag hindi ka siya kasaran, mag-source na lang siya and everything. So, magdugang pag-legal employment. So, amo na yung pinsan mo. Salbaron na mo ng 500, buhiin na ng 25 pesos, basta sige lang ang amo nga 500 gasulod. Kay ginatagaan mga isang atong gobyerno, may automatic kami nga fuel adjustment. Okay. Kaya kami nga dugang, kag siling siyang gobyerno, ang fuel adjustments niya, why niya bat? Pero may income tax, pero hindi siya batable nga 12% on everything. May fuel adjustments niya. So, amo man ang airlines, fuel adjustments man na sila ginatagaan siya. Kawasta nga man, fuel magsaka, like especially magsaka, ngayon naman kami fuel adjustments. So, why lang nga nasaka sa plate, fuel adjustments lang. Eh, kung dubliho mo na fuel adjustments pag plate, kasi ang tao niya naging magsakay. Para nga, at least ang amon volume, ma-maintain lang. Just maintain the volume lang anay, hindi na madaog. And yun, hindi madaog pa din, no? Dula ng 25 mong nga increase, dula pang imo fuel adjustment, dula pang 500 mong nga basic na passage fare. Okay. So, 500 one way lang na, subong. 500 pesos. One way lang. One way lang na siya. So, grabe, no? Late ko nga po, last kong puli sa Iloilo, 2019, sir. Pila lang to? 345 pesos? 350 duro, 375. Round trip to, 500, no? Ang round trip, mga 700. Ang imo nga krudo sa to is sa 38-40 pesos. Subong, 60. Grabe. Sige. Anyway, so, okay man, kaya at least hindi pa banggid, no? Ma-implemented kay balungan na kita. Amo nang pinsal sa negosyo yan tiya.
I-maintain lang ang volume, hindi magpanaog. So amo mo nang napangayo na mo sa mga politiko. I-maintain ka ang employment level nga hindi anay manaog. Ibiskan mahal ini po kung may obra ka, at least maayo-ayo lain lang nagsala ka ang presyo tapos may obra. So dapat i-maintain anay ang trabaho. We have to work hard and maintain mo na, which is very, very hard Subong nga kadamo pag isang amat-amat gani gasira. So, dapat amo na pinsaron niya sang kwan. Maintain that employment level na to, which is siguro sa 80-90% employment level din ang panahon. No. Kay at least may ara kapadalon sa imo nga sa wala na gid. Pero ang malain ini wala din na istorya sa mga politiko. Ang may beneficiary, we have at least mga 15 million kay able workers. 5 million lang sila din may employer nga makabenepisyo sa ilin ni Hagna. Ang mga 5 million pala, masakripisyo ni, dirigin sila masakit ni, pag nagsakat mo doon dirigin sa kitong ini sila ng 45 million na wala iya employer, dirigin nila ni makita ang 45 million nga, blessing nila self-employed, pag agaya kay makayos ka, ma-deliver ka, mabaligya ka mani, mabaligya ka pinasugbo, o kung ano ilibog mo daw. Oo. Muning why nila makita, gipila na sila sa mo. Trick alok at least 45 million. Kasi dire ka mo masakit, di ka mo di maproblema ka mo di. May kusundan yung bagang kay Mr. Marcos. Biskan why yung matuman, kung nagsiling saya, ang iyan na lang tao yan. 20 pesos. Naabog ka. Alright. Hindi yung sildo ang iyaya nga ginpamisar. Kasi saya, pabaratuhon ko yung pagkaon. Di ba? Di mo nang gusto ng tanong batian mo. Na-mention mo naman na kasi karon may comment. I mean, ang tao, ang era sa ulo pabaratuhon ng nanay nga mong pagkaon. No? Hindi ang way sa kasildo Tungod kay 45 million niya, why niya sildo? Nakahiyod niya, tinanglan nila niya nga barato lang yung pagkaon. No? Alright. Sige. Kita mo na? What is 5 million to 45? So that's nothing. That's only 10%. So probably ka mo madiscuss yan. Base, Oo. Kailangan isang isa to sang mga congressman. Sinabi nila sang mga senador na kung pamangkot, sinong ginapamangkot, sinong nga senador. Kami nga congressman, kami ang kilala sa mga tao namon mo. Sige pamangkot, di man nila kilala mga senador na dapat, mga panahon sila, kung kami nga panahon sa mga taon. Kung ginakonsulta kami, kung sino ang amon butuhon, kung sino ang butuhon nila ng senador, kung nagbintay sa reforman, kay kilala yan. Oo. Sir Frank, sir, thank you again sa Saringa Time, sir. Good morning, happy weekend, sir. Anytime, Bombo Ponsa. May mga salamat nila ako sa ang Kimpo, man, na maka-explicar man kami nga kami oras nga ang business sector, the private sector, mag-explicar man sa atong pumuluyo kung mabatian mo kami sa atong mga political leaders. Sige, sir. Enjoy your work and salamat sa liwat, sir. Yeah, salamat. You too. You take care. Enjoy your weekend also. Alright, salamat, sige. man. Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kung MBCCI. Hindi kayo mo to? No? So, why na sila hawid-hawid? Tinagapamalabag kami, no, sa isa kagatos ka pesos nga kwandra no nga wage increase across the board nga ginaduso ti House Senate Bill number 2534 under sa Committee Report 190 during sa plenary session ti enactment ining implementation nationwide since ang enactment no sa 1989 sa Republic Act number 6727 o kon ining ginatawag nga Wage Rationalization Act, no? Nga nag-effect, declared that salaries would be set on a regional basis by wage boards. No? So, that's why nga hindi tama tingala subong nga sa Manila to lain ang rate. Nga sa Sibuya lain ang rate. Nga adiri sa aton sa West Visayas lain ang rate. No? Kag hindi pala riho ang rate bilog nga Pilipinas. Ti ang tuyo ya sa Senado across the board. Tanan paduga kita from Luzon, Visayas, Mindanao, no? Across the board. Automatic 100 pesos ka increase. No matter man na iya sang kwan, no, sang lugar da o ano ang cost of living da. No? Sa Manila iya siyempre mahal magid, no?
Kaya nag-center sa aton gid nga trade and commerce. No, dito sa Metro Manila, especially Makati. Oh, di ba? So, tanan to ginabakal mo, no? Kahoy nga inog gatong mo, uling nga inog luto mo sa sudan mo, ginabakal mo, no? Tanan magamit sa kusina, baklon mo, no? Hasta pagani nga tubig nga ginainom mo, ginapaligo mo pa. Oh, baklon mo man. Ang rason naman sa mga senador amo ini, no? Siya kun ato kato sa Manila, ato kato sa Cebu, ato kato sa kudiin nga lugar da, no? Nga hindi mo ya pagipatuman ang across the board nga increase ng salary. Nga atong sa Manila, akag diri sa aton sa probinsya, lain-lain nga nakaon tayaw. Ato sa Manila, wa ito gakaon bugas, wa bakal bugas, wa bakal sudan, no? Tiplarihom lang ta sa yung mga gakaon ta bugas, gakaon ta kanon, no? Gakaon ta sudan, tanan, mabakal ta na kung anong gusto ta, no? So, it is nga, okay man kung pamisaron, no? So, galing kati muna ko isa, yung lete rason na lang ginabasihan, no? Nga, ti Manila, mahal ang cost of living. Pero nantawan nyo ba ho? Sa Republic Act number 6727, Wage Resolution Act, no? Nga ang salaries ti ginbutang nila sa regional basis, no? By wage board. Si wage board sa ama desisyon. Ti mo na gani ang representante naton sa Regional Wage Representative and Productivity Board o kon RTWPB, no? Sa una si Sir Winnie Sancho, ano to kung siya pa ni Japon, no? Nga nagapakigbato man to, kubisan ano lang kapakigbato to, pero ti why kami mo kami negosyante, small, micro, and medium entrepreneurs, nagabalabag sang sining salary wage, no? Nga across the board. Tira sa private mga companies na, kung sa bagay, laban mo, mga mamugo naton ko nun, laban mo sa private. Di ba? So, may sibit man to, may pitik man to sa Sir Frank Carbon to. Yan yung mga senador ni, papugi points mo lang na nila. Tsakto gid. Kasi, sige, anong hambalong sa, ay, mo brada. Pero ni, nag-agaw atensyon niya si Jingo Estrada ning priso mga senador ni nga, sus, ang tanan gamiton, ang poder gamiton na lang para kagwa mas prisuhan. Napamatudaan nga nangawat. Ang saro, ang budget nga lokal para sa iya, gingamit niya, so accessories ang crime siya, pero, natawan nyo bala, no? Kung ano ko impluensado, ining mga tao, ining mga politiko, dapat hindi tanan ni pagpamutang sa poder. Hindi tanan ni pag-ipamutang sa pwesto, hindi tanan ni pag-ipabalik sa pwesto, kaya nga, no? Sulit-sulit man Japon obra nila. Why man Japon nagabago batasan sa mga politiko, mangawat man sa namamintras. Ngaslong asara sa posisyon, mangawat man, no? So, mabot ang simpo, no? You question me. Why is it nga ginatira, permis Jinggoy, ginambal, permis, ginamo ko ni permis si Senator Jinggoy Estrada. Ituod man. No? The law says. Nangawat si Jinggoy Estrada, nangawat si Juan Ponce Enrile, isa nakagato sa Gidad Subong, nangawat si Bong Revilla. Ano pa ang deber, ano pang rason na to ibalik na to sila sa pwesto? Ang yung naubran la Subong, dikit-dikit sa administrasyon. Kung sino tong bakod, dito sila mapasilong, no? Kung dito may landong, dito sila mapasilong. No? Daog man sila Japon. Ano na bala? Kung sa manguan man kunin sa mga butante ng mga Pilipino to mo. Kung nga ang ginabalik tapan ni Sanda, ginabuto to, no? Pwede tatagaan tsansa ang ibandera nga capable man, willing man, no? Kaglimpyo ang record. Kaya ang iba niya, no? Diya tuod nag-grandstanding lang gid sila para matalupangdan sila nga tuod nga trabaho sila. Pero sa tuod lang ginabawi lang na nilang sala nilang komiter sa tupa. Kuno sa kay Jinggoy ni, kay Bong Revilla, kay Enrile, no? Why kita mahimo, no? That's the decision. No, sa 32 million or 31 million, kay Sara gali ng 32 million. 31 million Pilipinos nga nabutang kay President BBM sa pwesto, kay iban pa isa din nga mga senador. Di ba? So luwas sa papugi points grandstanding, tiyan mo lang no? Pa kita-kita man kun abi ka trabaho man.
Pero pamangkot, how many years na sila na? Pila na sila katuig dira sa pwesto nga nagabag-ulo sila nagamuamos ni. Diba? So that's a big question, no? Sabahin sa mga politiko nga ubra nila grandstanding. Iban sila na manog ang manog tapos na term, manog 12 years na next year. Why na naya pakialam subong? Why na labot, no? Pero makitaan mo subong ya nga nagagwa gidya, no? Kaduga-duga eleksyon na ining mapare-elect naman. Ang manog tapos ang term kag mapaway sa pwesto, no? Tiga pa lumot-lumot na sa banga. So, 53 minutos sa kaligan sa takda alas 8 sa aga, ang plete sa fast craft ay pagidpiho ni, no? Although nga may mga proposal na liga, pero nilanay kay bangod nga ginalantaw ang sitwasyon subong daw hindi na maintindihan, no? Grabe na gid ang kamahal sang mga balaklon subong. Balikan naton Sir Albert Villanueva, ang chairman sa Stone sa aton yung pagpares or ating fuel price increase naman, no? Or fuel increase, no? Masaka ng presyo sa produkto petrolyo sunod semana. Ang presensya sa mga Egypt, no? Diri sa aton nagligad may nag-inabot diri sa Bacolod City Government Center, no? Nga konsidente from China. Ti ano ganito, magbindi in China, no? Okay lang na, tagaan sa duration na, no? Isa ka tuig, dugay-dugay, lupog. Nablabas sa mga negosyante to, no? Invest your money on the bank, not on e-vehicles. Why ginaiha? Tops, why ginatupa. Mo na ambal ni nati kuno makasabat ni sang aton nga problema sa environment. Bulig-bulig ya kita conserve sa aton nga environment. Balik kita sa kadto kita sa environment friendly nga mga vehicles, Egypt, no? Or electric jeepney. Ti pamangkot, no? Hasta san-o ang kapasidad niya sini. Nga magdugay. Anong assurance ta? No? Nga magdugay. So, balagay sa iban po, damo man ang mga made in Japan, made in Korea, o gina mo ning mas bakod-bakod guno, made in Germany, o tinga made in China, gid. Damo na nagkakaturn off sa produkto sa China. Alon sa mga imitations. Balikan naton. Iba na mga topiko pagkatapos kinamang sini. Standby! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
Tolentino, si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton. Pagpalagat, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Sa pagkalinyang chairman sa Stone, si Sir Albert Villanueva, sa Bombo naton, para sa bahin sa pila ka issues man naton, batio, grabe naman. Sunod semana, may fuel price increase naman. Daway na untat. Pero nahon to gruanay, no, Sir Albert, ang ining pag-abot sang pila ni kamay units, no, sang electric jeep o kon e-jeep. Diri naglagyan niya daw may turnover dira sa bahin sa Bacolod City Government Center. Welcome na to na bisita to subong aga Stone Chairman Sir Albert Villanueva. Sir, good morning. Si Bombo Ponsini. Live ikaw diri sa Bombo Radio Big Time sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Pons, mayong aga sa tanan mga salamat mayong aga sa tanan sa bilog ng Bacolod. Alright. Salamat gid sir, no, sa sining time. Sir, any reaction sa sining pag-abot sang mga units sang Egypt, no? Diri sa syudad sa Bacolod from China nga may turnover di sang last nga Tuesday, I think, no? Dira sa Wednesday sa Bacolod City Government Center, sir. Actually, before sila mag-inabot na naka-attend kami na sa ilang meeting, pati amo siya na sa Egypt, may maabot di. Pero sa amon niya nga hanay, sa may mga traditional daw, wala pa man na sa amon niya punto, ang parte sina, no? Daw, isa lang na sa mga alternatibo sa aton PUBMP nga programa. So, ang ina daw nang abot, may nag-order po sa amon nga hanay, wala kami kaya ka-order. Kaya ari pa kami sa pangatubang pa sang palabutan mga problema after sang April 30 bumbupon. Oo, okay. Pero sir, para sa inyo daw may kuan maabi ka mo, no? Daw pabor man kamo sa ni nga instead sang traditional jeep, ang e-jeep ano na lang aton nga gamiton? Actually, kung pang biyahe, kung para pa lang ang buyan, daw medyo okay na. Sa akin daw 60% daw ang madugang sa imong income. Pero why pa man, no? Kaya pa rin nakatisting na kami na yan, Ang grupo sang Stone Kabibak, nakatisting na kami sina. Sa duwa kadlaw kada isa. Di ang first gito nila nagabot. Amo man na sila gyapon nga company mo. So, medyo nag-suggest lang kami sa mga design kung ano. So, amo na daw blue color ang nagabot. So, wala pa man na. So, amo ba na, kahit siyempre, antes sa magwa, siyempre, mga charging station nila, dapat na naka-ready naman na. So, inasala ba lang naman, may nag-order daw sila, pero base ang aton nga LGU, whatever, wala pa man kami sa meeting naman by next week sa General B, kung ano sina ang sitwasyon sinang nagalabot nga Egypt bumbupon. Oo, pero para sa inyo daw, ay giniya sa plano, abis ang Stone, no? Ngati, amo niya inyong ibaylo sa traditional jeep. Bali, isa lang na sa mga alternatibo bumbupons na ginistorya namon nga kung yung kaso na gidman
nga iduso na gid ang modernize o kung bago na gid nga mga unit. Kay kami ara kami tani sa rehabilitation mo. Naka-ready kami for consolidation para lang sa pagpadayon. Ang rason nga ready kami sa pag-consolidate para lang sa pagpadayon sa traditional PUG namon nga makabiyahe. Para lang makonsolidate. Kaya kung makakonsolidate ka, may 2 to 3 years ka pa o kung 27 months nga magapadayon biyahe. Pero hindi nga sa subong nagalakat sa panahon kag sa sitwasyon bumubon sila medyo malabo na nino. Nalantaw na mo na nga daw medyo may suspension siguro ni isang parte sang modernization program naton kay do kadamo itang problema. Pero kung pilit nila nga igapatuman, amo na yang preparahan sang katapo sang stone kag tibak da bumbupon. Oo, amo man gani sir, no? So, anyway, kung kay tuod na inyo niya sa consolidation, sa kwan ka mo sa modernized jeep, kag why niya na dala ang gining Egypt? Baligdala na lang na sa katanan. Okay. Pero kami lang kami anay sa punto nga consolidation para lang sa pagpadayon, no? So pag-abot na gid na kinahanglan na gid, so tignan na naman minsan naman ang operator kung bala gusto gid siya magbaylo o kung kaya mo pa man kakalataglo bumbupon siya, hindi pa man kami ka-final no gid ang dapat imoon. Pero okay kami man sa eject, no? Kay daw hindi ka wabla gasto so gid kag simple daw sa pito tuig daw ang ilang warranty na daw sulod man sa 7 years. So wala pa kami kabalo kung ano gid ang sistema kung makaya kung hindi kay ang parte ng pisyo daw hindi pa gid man gani sure kung sila gid ang pisyo bumbupon. Ti mo magani kali kay ti amo na no. Ang isa to ligad sa ano nila ang charging station. No, hindi pa ni makadalagan kay ti ginagpa magputaw kita sa aton nga o kanang city sang charging station. Pero okay naman kamo sa mga China made or made in China? Dami malabo siguro. Depende man na kay base ma-differential ba siya buhay lang. Pero wala man ang depende man na sa pag-maintenance, no? Ay mas kinano nga gamit kung hindi mayong pag-maintenance, dasi-dali na sa maguba. So pag silingan China ganit kambal gani iba nga base kung tansan lang nablaw kung ano. Pero yan taon wala pa man kami sila nga punto gid bumbupon. Oo. So siyam ka units, no? To make it concern, no? Clear. Siyam ka units na nag-abot electric jeep ini, no? China made, ano? So halin sa bahin sa Future Motors, no? Ang ilang chief operating officer ligad nga in-interview mo sa media, si Vicky Shen, no? Sir, no? So pero so first time ni tuod, no? Diri sa Bacolod. So may siguro daw experimental pa lang manggid, no? Aton nga himuon para bala matest tagid bla sir, no? Kay basig bla bot adlaw bala although tuod fully charged pa siya, bastante pang iyang karga sa battery but basig magdulog blas dalan, no? So may ara na mo kay tinibot silingon nga fully charged siya, no? Makuan sa makaya niya, no? Makakadtog isa sa destination niya. No, may times ati kung damo sa karga, siyempre dako man na ang hakop o kung kaon sang kalayo sa battery niya mo, sir? Oo, amo man gani kay actually naka-testing na kami na bumbupons, no. So daw okay man ang yang ang quality, ang capacity daw okay man. Kay pinasaka naman gani namon na sa flyover, nga puno gid, no. Kay naka-testing kami kada ruta, balikon baga gintis dive na namon kada ruta tag duha ka adlaw. Labing ginagay sa Punta Taytay, ang Punta Taytay bakan po mga 26.5 kilometers mo. So okay man kay galing ato nga kuan charging station sa to namon dito pa sa NGC. So amo nang medyo may kabudlaya, no, kay pagka 50% na lang sang iyang power. So ang ina daw 1 hour nga charging kasang dagan. So lan taon ta kay amo to pag-testing wala lang namon mabalan kun bala kun mag-inulan. Kun kaya yaw kung hindi daw amo lang nayaman nga kunan kung bala kung malti kung daba okay na. Kaya matili siya na bumbupon sis sa nabala namon pag meeting amon is 10,000 kaya ang battery pero may warranty man 10 years, no? Kaya ang calculation namon pamahal kaya ging pangakot ko na anong diferensya bisang Francisco to nga 900 plus lang to ya. Kaya ang inaasa nabala namon doon naka-mention sila mo man something, no? Pamahal gid. So, amo na ang battery daw, amo na sa ang nagdiferensya sa presyo. So, isip ka lang taon pa kung ano tumid man ang santan. Tapos daw mo na vlog ito, wala pa man bumupon sa bali. Kung baga at least may ang alternatibo lang, kung bala may
may pilian lang kay kami dira lang kami natani sa rehabilitation nga ano lang mula sa aton nga standard sa di pasahe bumbupon. Ati okay no? So ang importante dira nga kung ito makapaayo sa inyo sa transport sector no didto kita sir. Amo man gani bumbupon kay ite tungod lang sa sitwasyon sa subong tapos ang individual operator naton so siyempre amo na gani nga di gid sila mosugot kay kinahanglan individual ma-impon gid sa co-op o korporasyon kay para makapangutang. So may ara man niya individual nga makasarama niya kung parte na ang modernisasyon ng paghambalan bumbupon. So speaking sa modernization, ti may until March pa yan, no? Nga extension. Ang iniwala April 30 bumbupon up to April 30 kay tani sa January so naka-ready naman gani kami so nga mon gani nga mga QR code nga issues ang aton nga LGU wala naman lang nga namon pagpaa kay pero ara naman naka-ready kay para nga after sa tani sa January 30 January 31 pag February 1 namon natong pangutangan namon sa QR code nga recorded ang nga QR code monitor na nasa sa LTO kag LTO bumbupon. Okay no sige anyway on the other hand do sir kwanta correction dugang no sa tiari no do gina paupawan ng kita gamay kamo sa transport sector kami sa commuters apektado man kami no kay ti why man sang kwan diri sa aton exempted no so ti dugang saka naman next week temprano ta panabalaan no amo man gani bumupons no daw sobra 1 piso ang diesel do mga 140 plus trigad ang ginubuhos ang diesel do mga 10 centavos lang Pagkuhaan nila dulce tapos gaanta nila gaanta nila dulce tapos ang ila kwaon katon ng burger daw. Kuna nga daw hindi naman intindihan so wala ang kami sa transport sector wala naman may mahimo. So ina ka problema na sa kabilugan gid no. Kay kun ang transport mag-reacta halimbawa man kami mapasaka plite so ang domino effect la bumbupon sa monamon ginano dugangan pa nga singamon ang pagsaka naman dugang naman yung pala sa ano naman sa ngamon nga mga operator kag mga driver bumbupon. Okay so tuod man no kay mano bitabi bisan nanon talaga strike ni siguro duay man ni untat kag sige mga pagsaka sir. Amo man gani bumbupons no nagitlon ka nagid lang kay wala ka man may mahimo kaya radang imo lang ang buyan so kun ano na lang ang abdan mo na lang na no so pilit mo man nga magtibawas so ano mo kay daw ginadala daw wala ka man nila man sa assessment paano ka magtibawas so amo ni gani subo mo ang partitioning sang pagsinakay sang aton nga fuel so hindi man gani nila makontrolar amo na nga bot nga daw lagi na yaman katandog ya sang oil to division log yapo na daw mo nang hindi na ginamon maintindihan. Tani amo na sa tani anang ilagin tandog kay nasa number 1 gid na yang ano sang kinanglanon sang aton nga mga kumuloyo bumbupon. Ang matsagan ko ni daw ibalik naman nila tong stinta mo, sobra stinta mo. Pesos. Daw malabutan ta gina sir. Dugang naman lang yung matulong bumbupon tungod na summer naman to. Sir? Itong galiman, amo na sa ginaba mo na din kamahal naman. Lagi ka doon alien si sir. Dali lang yun, no? So, sige last statement naman lang ni Sir, Sir Albert. Bel na ba, no? So, ginasuyop ang iyang signal to, no? Tawagin binawat, no? Para nga mapatian tang iyang last parting statement niya, no? In behalf sa Baysang Stone. 16 minutos sa kaligan sa takta alas 9 sa agasan. Bye man sa kay Bombo Grace Nobaton. Ato pa naging report no ni Bombo Grace Nobaton diri sa aton sining pagalagad no. Sige. No, so anyway, sir no, bangod sini daw ay manuntat sina kaay. Daw wa niya gani daw 5 kasod-asod nga saka, isa lang ang nubo tapos balik naman. So basi magtulod naman ni sa inyo sir mapasaka naman kamo plete sa sunod nga mabinulan. Daw super daw wala pa man sa plano ginamon kay sinil pa lang 2024 ang nagsaka niya sa diesel is 4 pesos and 30 centavos na mo. Ang sang sinil lang nagligad lang alin ang umpisa sa January, first week in January, ang intra pa lang daan sang pag-intra pa lang daan pasulod pa lang sa January, pasulod pa lang sa 2024 sumaka dayon mo. So as of subong wala pa ni may adugang ang 140 sang diesel 4 pesos and 30 centavos na yung ada naging saka sinilang yan 2024 from January pa lang. So amo na bla dako na tani nang dako gid ang naiban sa take home pay sa take home amount sang ato nga mga driver bumupon. Alright, sige. Sir, lastly, anong mensahe mo sa party Asang Stone?
Okay na sa Parks Stone, mapatawag lang kami meeting, no? Kung ready ng tanan, kung nara na kayo tila mo kumanta nga ginaskas. So, salamat, medyo mulat-ulat lang tayo, April 30 lugay kumanto. So, ang mga renewal, sige pa man renewal, bumupons, ang mga ang up to April 30, kay may mga ara, manog expired na, ng mga restro. So, amo na sang kinanglanon, kay para nga, sige-sige na ang pag-issue sang aton LGU, sang QR code, para nga ibot lang aton sa aton windshield. Samtang nga wala pa kita makapakonsolidate kay amon plano kung in kaso gid man madayon ang consolidation ang first part sang sistema sang PUBMP among pagpa-consolidate so wala ta mahimo para ang purpose is para lang magpadayon biyahe mapakonsolidate na gid lang taway ta mahimo sang sa makulurom kita pagka sulod sa May 1 bumpupon. Okay, sige. Sir, salamat kada kag mayong aga, sir. Madamong salamat mong buwan. Right. Now, si Mr. Albert Villanueva, ang chairman sang Stone. Dari sa aton sa ring pangalagad, dari sa bahin man sang aton sa ring iyang palatuntunan. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 sa aga. So, ti sa Egypt ngayon ti ilang taon talang anay, no? Anyway, ti, way pa naman gid matistingan. So, abra gina ako ng suggestion, experimental talang anay, no? Ang ining pagpadalagan kay ti sasakwan, no? Sa way kun wala karga, okay, no? Pero basi may karga bla instead sang pila to ka hours ganitong iyang makwan sa to, no? Madalaganan, no? 140 kilometers, no? 140, no? Sakto, no? 140 kilometers ang iyang madalagan, nanti sa capacity niya, pilaning seating capacity niya, 21, no? So, 21, pasayro, pwede ka pulo ang standing. Di matantay 1, di makaya niya ihan, no? So, kuya, basta made in China, gani ko ito pero paiway na lang ko danay, basta made in China, kaya tested and proven na. So, Egypt, nagabalor, 2.4 million pesos ang bilis ni. Mahal-mahal man, no? Ang bilis ni sa Egypt, no? Nga ti ari na din nag-abot sa aton, sa may bayan sa syudad sa Bacolod. May isa na di, no? Kay ginhatag ang kompanya sa syudad. Model car bla, no? Nga may ara sang maskara, ginpentahan sang logo sang maskara. Sige, no? So ang presyo sang mga produktong petrolyo do kalimbawa ya sini backbone sang aton nga ekonomiya. Do maning talaksan sa mga baligya, no? Talaksan sa mga balaklo naton, no? Kay magsaka gani ang presyo sang produktong petrolyo. So tanang gisinaka man na bisan ng presyo sang pinada, presyo sang paitan, presyo sang ahos sang Bombay. Oy, ang baboy kuno subong 400 na. 400 pesos na. Take, imagine. Magamo natin, hindi natang bakals na. 1 tal na tas ang kwan. No, sang 120 pesos nga tunga sa kilo nga marot daw. Okay naman ang gura. Busog ka man na Japon, may diferensya kay sudaan man na Japon. Amo ni ginabatayan sang tanan. Basta gani magsaka ang presyo sa produktong petrolyo, matik na, no? Saka naman ang tanan-tanan. No? So, hindi naton ma-imagine bala kung nga mo gining mga pagtilaw sa aton subong, no? So, maabot ang tiyempo, may 2 pa ka tuig, no? Or next year, laban-laban, presyo sang litro ko sang gasolina, neguro kang krudo, labot na siya. Di ko magsin sakit-sakit na gina. Ang tanan nga mautod na to, nga magsakyan, di na magsakyan. No? Kaya niya, mapliti na lang kwa. No? Kay, uldo to, tidasig, wala sa problema, may salakyan ka, pero, mga muni, antos kayo gini. Mas may pa na, di pasahe ka na lang. 22 minutos sa kaligad sa tak na alas 9 sa aga. Wala itong ma-report ni Bombo Grayson na baton sa patrol, no? Last portion sa ato sa ring pagpalagad, man sa aton nga para tuntunan. Soryahan naton, no? Ang ining sabayin sang mga reaksyon sa magirikanan, kay may mga, kay nagligat to may gin-present pa to si Bombo Grace, pero kwanto ya, no? Mga pabor nga ti bugas na lang ihatag. Pero ari, doon ikidya pabor, no? Nga ti ang ihatag bugas. Kaya may mga estudyante ni saya mo. Lagi na pa eskwela, no? So, pero worth 600 pesos malang. No? Nga presyo sa ang kuan nga bugas ihatag.
Pero the rest na guro magaling kay based sa aton General Appropriations Act, no? Nga na-approve kwarta mo, no? Ang igatag deliberate ina, no, sa 4.4 million ka mga households. Tinestimate ko ani 4.4 million ka households pero makuha mo guro individual sa din mga 20 million, no? Ka mga individual ang mabenepisyohan, no? Mabenepisyohan iya makabanan sang sining ayuda, no, sang aton nga gobyerno. So, ang DSWD amo ni ang in charge nga agency nga amo ang magapanagtag sang mga ayuda. Tinaprobahan na ini, no? Na kuha na ini na tawag sa gini, no? General Appropriations Act na pulpugan na pirmahan na nga muna ti siling sang aton DSWD Assistant Secretary nga si Romel Lopez. Nyon niya ti hindi na pwede kay balion pa ni kro base ma-technical naman tas ni. No, kami ma-proposal Department of Agriculture mo. Di abot silingon kung may proposal, pwede ni guro implementar by next year. Ang abot silingon sang DSWD, no? So kagang kaso sang rape to sa Handumanan, sila sa suspect kuno niya bata man nila kuno ang agaparapin sa iya, kami relasyon sila ajusta. Di paano na lang ni? No, kami relasyon gali sa sugo sang gugma gali nito, no? Ining kaso masang rape, no, di na sabay sang barangay Handumanan nga suspect na dakpan man to, no? Ang suspetsado dakpan kagara subong preso ti Thailand, no? Ang report latest report naton, no, kay nasang aga nga kuana, no, nang nagapakatubang na sang kaso nga statutory rape, no, ining 31 anyos nga lalaki nga ginaligar ng gimulos sang 13 anyos nga bata nga babayi, no? So pero kung amo na sa ganito basta minor, uy nagkuha ng inyo edad do 31 kag 13. Puro baliskad, no? Mabatian ni Joel mambagi na favorite number, no? 31 kag 13. No, ano maayong pa rin kay singkay ito kagabi ko, no? Oh, natumato si Raton Bubet ba niya? Paninguha, hindi manguha. Sige, 95 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 saga. Okay na to, si Bombo Grace, check ta na. No, okay, sa patulog sa aton sa ring pagpangalagad, diba sa aton nga para tuntunan, no? So ang suspect nga ko sa din bal ni Police Captain Leilani Laguting sa rape case to nga alas 3 sa kagahon naglakat, no, sa dalan ang biktima kagin untatan gin punduhan blag punduhan, no, sa suspect samtang gasakay sa motorsiklo ka nag-offer siya nga buligan. Tinano ni nga do may relasyon makuno ni sila, uy kung may relasyon sila kay minor ina kagin tandog mo, may liabilidad kasi na may sala kagin nga na-committer. Kaya tinandog mo kaya hindi na legal age mo. O bisan pa gani nga legal age na kung may kuana, may persa mo nga gin tandogin natin, makasuhan ka man Japon. So i-check na ton, no, ang mga natipon ng report sa patrol ni Bobo Grace na baton. Bobo Grace, sa report, please come in. Bombo points, mga kabombo. Bali, duwa ni ka-rape ang sa Bacolod nga na record sa nila mga bulan sa Pebrero. So, kung nakita sa kabog, kay lain-lain ni istorya bumupons. But, kabog kang handumanan eh. Oo, kaghandumanan. Pero sa kabog kita nakakuha ng statement from suspect kay handumanan. Istoryahon ko pa ni karon kay pero so duhan ni ka mga tricycle driver bumupons. No? Sige, klarohon ta lang, no? Gati ining na-interview mo niya gali isa kabog niya nga rape case. Kay ano ko di ginang handumanan mo, no? Bobo Grace para kwanta lang, no? Masulit ta lang, maklaro ta lang. Yes, oo. Kahit isang handumanan, kita sa statement bumupons, no? Sa kabog, ang hambal sang suspect, wala ko may nasa minatabo sa ila. Si Romel Perez ni ang suspect. Dasol, ang laso niya dere, luyag-luyag, kung ako katama, ang bata, nga 12 anyos, sa iya. Kag, sa tion to ko, no, sa gabi, isa yaman ko, ano, tabo, no, before na nga, masapuan sila sang amay, ang bata, nga nagahublas niya si Romel Perez, sa suspect pala. Lagi diya lang, sa iya, ginapulian, sa may kabog.
Bali, ang obra sini, sang suspect nga tricycle driver, mag-ina siya. Kag, sang time to ko, no, gainong-inong na sila. Kag, gainom ni ang suspect, upod ang iya sa nga parente. Naglabay ni ko no si alias Nene. Kag, yung sinyasan sa ko ni alias Nene, na mag-untat inom. Yung sinyasan niya mag-untat inom momopon. So, tapos to, magtuli na si Romel. Kag, nagbada siya ko no, momopon. Nakibot lang siya ko, nagsulod ang babae, ang mga 12 years old na babae. Oo. Oo, naghigda ako natupad sa iya. Oh. Yeah. Ginambalan. Okay, dali lang gid, no? So kada adjust ang signal mo Bombo Grace. O sa location mo da. Okay. Ilang yan. Okay. 28 minutos nakaligan sa takna nga alas 9, no? Sa agad sa ato sa ring paghalagad, no? Okay, balikan ta Bombo Grace. Mababawan? Yes, go ahead. Oo. Nag-uban niya ako no si Romel kay ang na masami nga ganahimo wopod kay nag-iotan siya that time pagibala super gin-out ko no. Tapos nakibot siya nasulod ang babae 12 years old sa iya mismo nga ginahigdaan mala siya balay kag dito na abdan sang amay sang biktima ti abi ako no natabo pero wala ako no natabo umbopons sa iya bata kag sa sina yung suspect yung nagtupad lang gid ko no tani ko may tabo ti tani ka uba ang bata wala man to uba sama lang ko nga uba kason napasakaan ang ginasiya kaso no nga statutory rape kay ti 12 years old ang bata kag gambaya gani namit tani ko no ko nang kakadto si mamaya sa ila sa biktima para nga makaistorya kaso ba siguro sakit to nan bala. Pag-isa pa, una siningkali, mayuhay man ang aning amay sang victim. Kag si Romel, guhay man bala, mumupons. No? So, nag-abot lang tong tiyempo nga do, naglainay sila, do busang guranay, nagsunggol bala si Romel si Ila, kaya do wala ko naglangin hagad, ubra bala. Pero wala man ko nga sila nga seryoso nga mga awag nga naglabot sa punto di nga mo na rason no nga ilabtan ang bata kasi wala mo kuno ginhilabtan halok-halok lang man ko no ang unang ginimo nila halok-halok man pero wala man kuno ya sa penetration no pero sulit na iya sa ginahambal sa atong mga kapulisan kag hambay man sa mga kapulisan sa inkuan sa sang information may penetration gid ko no nakita sa medical legal meron sang laceration and amo to nga nagpasaka gid kaso ang pamilya ni or ang biktima bombopon nga 12 years old so ang iya sa may partner niya siya mo may asawa na ning suspect kag ining bata naman kag so, wala naman kuno gani kapati ang iya sa nga asawa sa iya wala gid siya natabo gabang ano gid siya gamba gid siya nga wala gid siya natabo sa amon ilabas sa ako kag ahmal ko sa iya basi naluyag ka man di gani ano ka sa iya do mainanggaon wala sa iya kag natalapit sa imo baya may luyag man ko sa iya ma'am dutay lang man amo na ang balya kagina bumupon sorry pumatay na to ng payag no ni Romel Perez suspect sa pagpangimulo sa 12 anyos na bata sa may barangay Kabog, siyudad sa Bacolod. Ma'am, bago sa ma'am isang gabi ito nga na tabo. Aling ko sa ako niya nag-drive tricycle. Oo. Tiga shot kami nung sino po shot? Trending. May problem. Sa Kabog na? Sa Kabog na. Tapos pag kaya na kami nga inom sa ilabalay ang bata naglabay sinyasan niya ko tapongol butsilingol magtato ko na yun Sinyasan? Magtatano? ang butsilingol sinyasan mga monoplo umamo din ho? magtato ko na yun okay Momo Grace pwede tayo ni ma-follow forward gamay
Sige bito, forward bigamay ka daw. Oh, that's all. Pagsulod yung na ako, nagigda sa kupad ko. Pagkadugay-dugay, nagsulod man sa papaya. Yung sa sinaang gabi, wala kami natabo. Oo, taga diin ng bay. Ako kabugman. Taga-kabog mo nun. Napitay lang akong balay. Pero pag kinaang gabi, wala akong natabo. Wala kami natabo nun. Usually, magpuli. Kaya Kaya daw ba pagkadugay, kami dyan? daw ba? Kaya wala ko electric pan mo. Yung ginot. Pag nagsulod sa bata mo na, pag mga 1 minute, sobra ko man, nagsulod man ng iyang tatay sa bata. Pero wala kami natabo. Wala mo sa kilabdan. Kung sila nga natabo kami, ma'am, ubang bata mo. Ay, wala ka ubang bata. Ako lang yung mismo nag-ubang mo, no? Tingnan ang sulod itong bata. Anong sa inyo? Kisugo siya or Siya lang ganyan mismo. Siya lang ganyan mismo kasulod sa balay. Hindi napapuli, kung hindi mo magpuli. Nga ako na din sa mapuli. How to? Okay man tatay ya. May obrakan. Kilala yung mga mo? Construction worker. Pariyay kami na. Ay, oo. Diba si ginangga-angga mo ng bata mo na napalapit sa imo? Naluyag yung mismo bata nila sa ako. Kaya naman ba? Gusto mo kayo Facebook? Wala pa. Ngayon ako sa sala, ba ako. Ngayon, hindi ko nila. Hindi naman nga, wala ko man nga may minatabo to sa among tungang gabi. Oo. Ikaw mismo may bata ka man. May bata mo daan na lalaki. Lalaki. Tapos may asawa ka. Asawa pa. Ano ba sa asawa mo? Obligasyon mo na bangon ng ako na pamilya dan. First time mo na sa'yo na piso. First time. Wala ka na service yun. Wala ko ba niya? Wala drugs, wala. Shot lang pero hindi sila nga pagkukugid ba? Isa lang yun sa malaki. Wala mga makagaway sa amay. Sadya kami naman dito niya. Close up. Galing doon nagsugod-sugod ko sa ilab naman. Kaya nagubra sila na sa construction lang. Kaya na gano'n ko kaya wala ko skill na mo. Doon na saway-saway mo ba nila. Imo na si Col. Imo kita. Iya ka pa rin tayo. Dugay ka na gatay. Isang pinablang ko to ka nag-drive siya na. Mga isang simana. Okay. Mga ginadrive. Napailan ka na Okay, Bumo Grace, kaya daw ka kwan gid sang gaud sa palibot, no? So anyway, amo na nga balya nga may relasyon sila iya nga duha. Yes, bumapon sa mga balya. Pero tuloy na sa statement sang aton dira nga Station Commander si First Captain Michael Tuburan, ang balya nga wala pinatabo kay kiti laceration nga nakita sa medical legal penetrated sa kaglain ang statement niya sa mga kapulisan naton kag sa aton mumupon so na interest naman siya kag napasakaan naman sa kaso kag wala isang bill nga i-recommend mumupon. Okay, no? So anyway, sabton niya lang niya sa korte, no? Ino mga mga pag-ribat yaman, no, sa akusasyon sa iya, no? Sa proper court na lang sa Yes, bumapon sa mo gid, no? Yan naman. Bu Grace, sige mobile ka mo, pwede lang anay makadulog kadali. Sige. Tarantay 7 minutos sa kaligad sa tak ng alas 9 sa aga. No, dari man sa bahay sa aton nga pagpalagad. Sige, kung okay na to, mabalikan ta siya. Oo. Mo Grace? Yes, go ahead. Yes. So, naman sa legal nga edad, pwede na gid siya pasakaan ka. So, kanubo lang sa legal nga tao. Di man gid akoon. So, kay years ang edad, no? Sang iya sa ni naging biktima, wala sa gihapon. Padaog. Okay. Sige. Yes. Baba Grace, Pataling nga, talin ng report, no? May grade 10 student siya, no? Nga nasunog, patay sa Morosya. Yes, so upon sa kaluoy man kay wala man ni kagwa sa ila sini nga nasunog nga balay. Dira sa may Turok Langob, Barangay Lumen Street, Panuwasang Morosya. So, diri lang ina siya sa mantiringan, no? Kung nakolod sa Morosya, upon sa kag tabo ang sunog sa critical nga oras which is mahamuok ang tulog sa kumapon, no? So nabudlayan siguro wala
pag mata o pagkamata, wala na siguro ka dali wa pa. Una na-trap na siya kag tubo-tubo ini. Nga may wala na wala gid sang kabuhi ining grade 10 student po. So kuan ani sa detalye kag kung anong gid ang rason sa ning tunog. Kung ano plastada, no, sang inadira nga puloy-an nga wala gid siya makagwa. Anong rason? Okay. Sige. Bali, liw ka bisang kuanin karon no, sang head sang Bureau of Fire sa Morsha, kasi mingagaw na tumblang nga matawgan early, bala, no? Aba mo, Grace? Yes, bumupon. So, kata na sa lugang gig or bilog na detalye, sila nga tunog kang kagahon. Dira sa may barangay Mintrit, Banwas, ang Morsha. Sige. Upon, ang mga marita sa patrol, ng Cebu mo Grace, sa Labaton, pas number 1 and most trusted region network in the country mo Radyo Philippines sa Radyo. Bumbo! Sige, no? Salamat, Bombo Grace na baton din sa ato sa ring kapagpalagan. Naman sa ato sa ring kaparatuntunan, no? So, ko bito tawag sa iyan at kwantang number sang sang Bureau of Fire sa Banwa sa Morsha. Para matawagan na lang naton diri rekta, no? Diri sa aton sa ring kapagpalagan. Kaluoy maning grade 10 student, no? Sa Barangay Blumentritt, nasunog ding balay nila kay inasang kagahon Sabado, no? Tapos pagkasunog sa balay nila, na-trap ini siya kay nagbalik siya, no? Sa sulod sa balay, kay ginkuha niya kuno ang cellphone kay ang kwarta. Agin padala nga sang iyang iloy. Tani wala na lang siya nagbalik, no? Kay bagod mo sa ning ka delikado, no? Tinatrap siya. So bulon ta ginakaron ang tuliid nga istorya, o diri sa aton sa ring kapagpalagan. At tagda kita pila ka mapanamdom, no? Pabalik naton kay set up ta lang aton nga interview subong aga. Tagpamuno sa Bureau of Fire Protection sa Banwa sa Morsha. Magabalik kita pagkatapos kinamang sani. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod.
Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar. Sa taknang alas 9 sa aga. So, ang patro proceeding naman no, sa area, sa saning na sunugan, Blumentritt daw diri lang na to ka sulod to sa kuano sa Banwa no. Daw diri lang sa may unhan man silingan no, ang barangay Blumentritt. Sa Banwa sa Borsa, so gina-check nato ni bala no, ang linya ni Mayor Jerry Rojas. Nako bala bota karon to pasudlon mo lang dayon no para sa bahin sang aton saning
At kung may ideya na, no, kung may mga impormasyon na si Mayor Jerry Rojas, no, sa Baro Samorsia nga nakuha with regards sa siring nasunog. Pero as initial sa nasaling ko nag-ina, no, nasunog ini kay sa kagahon ang ilang balay, pero nalipatan nila, no, o nalipatan niya ang cellphone niya kag ang iyang kwarta. So ang kwarta padalas ang iloya dito sa ginataguan niya, binalik niya, pero wala na ni sa kabagwa kay na-trap na sa sangsunog. Ang kalayo no, ang kalayo wala niya sa may ginapinsar, no, kag partele ni kadasig. Sinigundos lang niya dako-dako niyang malamon sina. Binagid kon made of light materials, no, ang balay mo. Dasig lang na. Minutos na, no, upos ng imo sa nga balay. No, so muna bala sa mga kauturan naton, no, make sure tagid nga di kita magkwan, di na kita magbalik once nga nakagwa na kita, kay mo na gani mo ang aton ya balang kwan nga ginahimo yang siyempre basta may sunog, kwan ginada dayon, no, maluwason ta ginauna atong kulingon. Bala na niya mga propiedad, mga TV, mga kuanong gamit, refrigerator, mga washing machine nyo da, hindi nyo na napagbalik ka, kaya nga no, ang importante nga maluwas na ng gulingon ta. Kung lawas na gulingon na, kung lawas na naton atong gulingon, no, kalma na kita. Sige ang tanan makagwa sa balay, no? Pabayin nyo lang ng mga ang kwarta, mga cellphone, makita ta na niya, no? Why na iya sang kuan niya sa aton, no? Wala sa problema, importante nga buhi kita. So na leksyon nina hindi na gid kita magbalik, no, sa sulod basta may nasunugan na. O kung nagaluntad na ang sunog kag daba-daba na yang kalayo na, no, kasi Superman, no, do na bala. So galing kay ti bangod man siguro sa sobrang panic, no, sa siring kuan, no, sa siring Jason grade 10 student, no, so 15 years old din siguro. Bangod sa sobrang panic, no, tinuay na sa ihibalo, do ni na sa kabalo kung anong iyang himuon. No, so that's why nga ti binalik niya gito ya. Why na to sa magdumdum nga sa ti pagbalik ko di sulod makagwa pa ko nga buhi o kon patay na. No, so masubo-subo. So kung padalas ang iloy mo, siling iloy niya wala diri. Wala sila luyo. Sino maupod nila, no? Ang amay niya ti ara man ihan o rabasing iloy niya ti nagatrabaho to sa luwas ang pungsod. No, so ti nayalain naman ang istorya kay ti nature na sa aton mga Pilipino nga piliton taya or agwantahon ta nga makapaginluwas kita sa ibang nga lugar para makatrabaho, maka-income dako, no, para may pang tostos kita sa aton pamilya. Sa pag-eskwela ni Tuto abi kay ni Inday, no, so muna, no, so kung isa ti mang iloy laban git, no, nagagwa OFW, no, agakadto to sa ibang sa pungsod kag nagapang empleyo. So, hibalawang talay ni karon kay ti mga 15 to 20 minutes guro ara naman tong patrol. Diri sa atong sariga pagpalagad pro impormasyon lang ina, no, nga nakuha naton. As initial gitawgan taman naton nga Bureau of Fire Protection, pero ang investigador ti ara pa to sa kwan, no, ara pa sa area, no, ang investigador, no, so ti sako man sila. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na. No, ang nakaligad sa takna nga alas 9, no, sa aga diri sa bahin sa aton siring iyang panatuntunan, no, sa aton siring mga kabombo. Alright, no, so ti basi ara na ko to, no, liog ko da sa iya, no, kay basi makahinga gaw report si Bombo Grayson sa aton, no, nga matigayon ta, no, ang ining nasabit yang hitabo, no, subong aga masubo-subo, no, para man sa aton nga mga kauturan. So ari patangadaan sa kuan, no, sa tag-ilinit, no? Tiyempo sang tag-ilinit, subong El Nino pa, nagabiti pa ang kuan, nagabiti pa ang tawag sa gani, no, ang init. No? So that's why nga ti oligbat lang kita gamay, no? Para sa ato ng mga kauturan. Ang paghalong ta sa sunog kuan naton ining adlaw-adlawon ta. Hindi lang kay ti March 1 to 31 kita observe sang Fire Prevention Month, no, dire lang time halong, no, i-consider naton aton kagulingon nga every day, no, is a fire prevention day. Every day, no, is a fire prevention day, no, para man sa aton sa mga kauturan. No, so lawon tagid in 365 days, no, dapat
nag-aligbat kay kita dira, no? Kag ti para lang sa tinutuyo nga makalikaw kita sa sunog. Di sige, no? So ginanganangan ta, no? Ang linya sa diri sa aton igato nagpagwa man sang pahayag diri aton nga Bureau of Fire Protection nga may ara sang kwan na mga grass fire. So damo yan nagakatabo nga mga grass fire diri karon sa aton, no? Nga so din ti ang iban sini isa blang pawala lablang manigrilyo, no? Ang cigarette butts nila aboy lang nila bisan hindi mapatay ang kalayo ti makatupa na karon sa mga sagbot dabi, makatupa da sa mga hilamon nga laya na o bangod sa kainiton ang tendency, no, may sunog ang maluntad. And so nga ti dapat ko sa mga panigrilyo da, no, so nyo ginang cigarette butts bla para mapatay kanti si aboy ni gani tapakon nyo bla. Oh. Sige, ara na patron sa area Barangay Blumentritt, no, si Bombo Grace rin baton check naton. Bombo Grace, please come in. Hello lang ko. Go ahead. Yes. Susubong yari na ta sa may Purok Langob, Barangay Blumentritt, sa kilid lang man sang dalan, gali po so kung sang highway, ang hining sunog. So are, pakita ta sa itong mga koturan, nga ang hining sunog nga nagluntad sang kagahon, bali sa kilid lang gid siya sang dalan kung going kita sa Morsha proper, ti are wala po sa balik kita totoo na ti are makita gid nga upos gini ang sunog nga malapit sa dalan mayara lang di nga kanal nga di man siya lapad nga kanal siya muna dayon, no? Ang makita naton mga scene na kag mga sunog na nga mga pagkabutang weapons, no? Ang ini nga balay bali concrete siya sa dalom and then made of mga light material sa babaw. Sir, mayang aga, anong oras na sugod ang sunog? Naluntad ang sunog? Mga alas 2 ang kagaon. Alas 2? Oo, di mo balaya? Aray lang ho, tiyak. Aray lang ho. Okay. Ti wala na dalahik? Wala man, wala may lang gani, kaluyan nga, wala man. Oo. Di bali, pila di ka pamilya ang naapektuhan? Bali, 3 lang ka balay, 3 ka pamilya. Sugid sunog? Isa, 2, 3. Kagang isa ka partial, itong balay sa pakaisa ko. Oo. Anong una, dinding na una ang sunog nga balay? Hindi ko mo alin mo, kay mati ko pandila ako na tialin. Dira sa balay ngayon na minatrap nga grade 12 student? Bata to, nakagwa niya una. Tapos? Nagbalik. Oo, nagbalik siya. Kaging kwayang kwarta yung kaging silpon, wala sa mawiran luloy ah. Iyawan kami pangita, kundiin, nabi na mo, ganyan nakalapos, pero ara gali daw. Luban niya. Yun na siya? Ano, sunog siya? Bali, dilogin nga lawas? Oo, ang likod niya pag hindi sunog, di ka, wala magiging masunog din ko pa niya, kaya dogin na ano lang sa sanginit lang. Ang likod niya lang din na ano, katang yatil, nautunto ko ng kisay katil. Okay. Di, bali, lucky na siya. Lucky. Ano nang edad yan eh? Mga 15 years old. So ngalan? Oo, high school. Anong pangalan, sir? Clarence. Clarence? Oo, Clarence. Clarence? Anong pilido na? Itchanuba? Oo, kaya nga may na Itchanuba mo. Nang to, bali, parintil na naman. Okay. Siya ba lang, sir, ang na-trap? O kung may iban pa nga na-trap? Siya lang po isa. Di, ang iyas nga upod, sinong mga tao sa balay that time? Pari ang upod yan si Luloy, duwa lang din sila. So nang tupad din nila balay sa iyang nga tiyo, wala di kaya ang asawa, nagbata. So nang iyat nga tiya, bali ang mga upod kabataan lang, kaya lang kayo nakagwa man. Ang mga ginikanan ni Clarence, sir, Audi? Ato sa gwa, ang amay, ang iloy. Sa Sobra? Kason wala na sa kaka. Sobra to sa gwa? Sa di nga gwa, Dubai? Dubai. Dubai na? O, Dubai. Hindi, pagkulang to nakapuli. Tapos sa balik naman? Oo, nagbalik na. Muna man dito tabo. I mean, ang tatay nila ya? Wala. Ito vlog, guys. Sinong bata kapag nga iba? May utod pag na siya? Ang utod niya, gamay pa. Ato ko, sulod. Di, wala ya ma-trap? Wala, nakagwa sila ya. Nakagwa sila. Nagbalik na siya gali ya. Nakagwa na sila. Ate si Lolo yan yung gabantay sa ila. Oo, duwa lang silang Lolo. Sila nang edad ni Lolo ya? Mga gaamboy, nagurusan mga 76. Pero okay pa man? Okay pa man. Oo. Pero da Lolo ya? Sulod, ma'am.
Di bali, saan o na na-fire out, naka-responde ang atong BFP? Naka-responde sila pero hindi naman kahit hindi naman lang kalayo kay napunay tayo. Ay, pinaligay pa ka mo din, sir. Pinaligay kami, nagpasya kami sa tubig, mga tubig daw, pasya lang kami kay. Nakamata ka mo? Kami tubig. Nakamata ka. Oo, mga alas 2 nakamata kami pagwa ko. Kalayo ng binamon kami gatiruay kay nagalino. Oo. Pagwa ko sunog na dali. Kaya mo pagin pagwa ko ng mga pamilya ko, kuha lang kamo tanan, di ba si madalaig ta? Kaya ang hangin pa din. Wala hangin. Tinong. Kaya ang kalayo straight. Kagahon tulog ang tanan. Oo. Kaya mo lang tugin nagpasya lang may tubig. Pasya lang. Tulog ka mo tanan, sir. Oo, nakapita na binuligay lang. Ngayon kayo nakabugtaw ka mo. Nakabugtaw kami. Kaya nagasinggit ako kay sawa pangay tabang. 3 ka balay ni tanan. 3, 4. Mga pamilya. Pamilya. Compound, no? Di subong din na ang di na subong ang lawas ang napatay. Ano kunong rason mo guys? Mabalaan pa man ang nawong. Oo, may ditipay pa man. Kay di pa man sa puto kita no kay naputos sa ginamo. Ang nawong niya wala masud. Wala lang ko kanuman kay wala na ko kay pagpaya naputos na sad. Di ano mo papos? Anong rason kuno nga na-trap siya? Ang rason nga na-trap siya ay balik kaya kwarta ka, sir. Balik yung cellphone. Ila tong kwarta ya, sir, ha? Okay, mati ko kuno, ipadala ton mama ya mga 3,000 kuno, 4,000 basta dito do tra. Cellphone niya Android ni. Oo. Oo, Android cellphone niya. Dito sa eskwela. Sa bagay eskwela mo sa Murcia daw in Oiches. Sa Murcia man lang. Nga National High School. Oo. Di sila lang ni Lolo ya ang bilang kagamangho dya. Oo, yung Lolo ang manghod ya nga baili to ya sa Yatiya sa Piak. Wala gito na pongga ni Lolo ya. Wala ka pang Lolo ya kay nagdalagan sa kuno balik. Okay. Ginambala ba sa Clarice balik? Ato na sa susunod. Si Lolo yang subong kamusta? Ara sa punto sa ginara sa okay. Tapos makadto ta to. Clarence Albestor, amo nang biktima. Ang pangalan Clarence Albestor, sir. Clarence Albestor Villanueva. O, te ano kuno nang kwanda nga kandila ba kay nagsindi sila kandila sa minatay nila kuno kagabi? Nga sir, kandila ang gamit nila, wala kuryente, ha? Bago lang na tapos ng 40 days ang ilula, napatay ko kasi hindi pala sa altar. Ang lula nila napatay 40 days. 40 days. Oo. Tapos nagasindi sa kanila pero wala man niya sila nga wala kuryente. Muna nagsindi sa kanila. May kuryente man, sir. Oo, may kuryente man kay 40 days ang ilula. Napabayaan? Natulugan ko ng lulo yan, nung kabila. Kaya matiparaan na. Kaya mo matong nabal na kandila ko, no? Nabal matong lulo yan, kandila. Wala ni humani sa mga light materials sa laban. Oo, may tutay nga simentado. Oo. Sila lang ka kwarto da ako, no, sir? Huwag ko ka ano ni ma'am, kung kailan nila kwarto, kay... Huwag ko kakwan niya. Dako man siya nga balay, bubupons mo. Oo, hindi man siya siling nga payag lang balay. Kung batas ang balay taas. May isa ka kwarto kag. Ang itong ligit, tagas na. Minta taas lang nila. Oo. Pati gani, ang Indian Mingo ni. Indian Mingo ni siya. Na ulamid na mapons. Kita mo daw mga dahon. Man, mga branch, I mean, mga stem or branch. Is concrete, ang half guro light materials. Oo, mga combustible, or light materials. Tamo to nga dasig ang pagdako sang kalayo pataas ay no, mga direksyon kay wala hangin. Kung may hangin man, may mga katupad pa pero layo-layo naman guro, sir. Oo, do mga gagmay lang ang distansya. May kudal pa. Dito sa inyo, kudula Kwanda, piktado? 3 ka balay? Yes, individual? Yes. Isa lang to ang patay. May mga injury? Wala? Injured? Wala man injury yung iban, sir, no? Wala man. Nakagwa man. Oo. Di mayo. Gid kay Pumapons, ang ini nga sunog tani, tatlo ka balay, 3 paray. Ang tanan nakagwa na, pero lain lang gid. Kay ang isa nagbalik pa. Amo to gali. Ito na, nga siya yaman na na nasunog bobopons, no? So kwarta kag cellphone to ang iya nga balikon ay abi guro manghod yan nabilin wala man ang wala kuno balikon kita kwarta lang niya. Oo. Ate mo nambal aton nga. Okay lang bala masunog pero yes. Grade 10 student? Grade 10 na siya, sir? Oo, grade 10 na siya. Oo.
Ti ang ini nga sunog bumupon sa pulang taon naton, no? Dako man gina siya nga sunog. So, pero duwa ka kalabanan balay nga ni mga kay tatlo sunog, tanan mga kuan man ni gira katiyuan man siguro. posible. Ang tagiya. So tabi si sir sinong tagiya sa duwak balay? Sino tagiya kada duwa ka balay na sir? Iya sang bata, iya ka gari, iya hindi ka bata, iya. Oo. Isa sila ka compound da. Tiyo, yeah. Oo, isa sila ka compound, no? Oo. Ti, mga taon mo, hindi man budlay makagwa bumupons. Oo. No? Muna ganit Damo man tanan sa na sila kagwa. luksan. No, galing kay wala ni San Tolopangdan guro nga nagbalik siya. Natulupangdan man siya ko, no? Ginpunggan pa sa gani. Punggan sa nga hindi nakapagod talagan siya gulpe, ikuaon na giyang kwarta. Kaso kay wala gid sa'yo ng papugong, pumupons. Oo. No? Kay kung nakita Kuha mo ni siya nga nagbalik, punggan ni siya guro. Oo. Kay dulom. Nakita mo siya nga nagbalik, sir? Wala. Pati hindi kalayo ako. Why gisan Oo. nagkwanto, Namin ko nagalang-alang pala- na kadako usang kalayo, mabalik pa sa sulod. Gani, namin ko pala sir, nakita sa luloy nga nagbalik. Pag silod yan, si Luloy yung siguro nakakita. Oo, si luloy lang nakakita, pero kung nakita sa Lagoro dahil sir mo po sa punggan gid saya, no? Oo. Kay ti Amo to sa kadakuon sa kalayo. Okay, grabe na ginakalayo, ma'am. nagbalik pa saya, kaso kay amo na bala Gin ano gid siya, gin guyod gid sa guro ni Lulaya, pabalik. base, masigin hagad sa nilulaya or ano, ti kay diri ba mo po, makita tang area. Kadamo sang lutsan. Kung may ara sang sunog, no? Example, nakatabo niya sa kagahon. Tamo sang lutsan mo, may dalan. Lapit-lapit sa dalan. May kampo to sa higad. Tapos, may sa likod. Pwede ka man to kalusot. Dayon. Kaso kay, wala agad nagpapugong ining grade 12 student. Hindi ng nga family ni lalaki. Chanoba. Pagkabot ng paytrak, dugay pa na nangahos. Tugay pa? Dugay pa kita nag-isbit ng tubig kay mati ko kuno tay tunod, nagbalik pa, may lang ang may paytrak na isa ya katanduay kang gamay, amo pag ito nag Oo. Ano ko Nagulig. Tugay pa makabalik ang nagresponde bala bopons kay dutay tubig. Tinano nga. Huwag ginapreparahan tubig ng tangke ka bumbiro? Iya mo pa nang ibalaw naton sa aton nga fire ticket wala naman sa subong nga palibutan lang ni isang yellow lane or yellow tape ang bilog Bombo nga Grace? compound. Bombo Grace? Yes. Why ka na may nakita sa pamilya ni Chanoba? Si sir niyang interview niyo, tupad balayla niya, no? Oo, kay makadto ko to sa likodo. Ang Sir, pamilya din gid kumagi. bala? Ang luloy ito? Oo, sa likod ko no. Ha? Lang sa likod. Okay. Ang mga to, kasi lulat ng signal. Lang makita din. Ipasugat Hindi na na delikado, dito sir. oh. kuan kay Toto Eduardo be? No, ang lolo, natong kay di ka lang na maghalin na kay signal naga-fluctuate kung maghalin ka sa area mo. Hindi rin ako sa likod. Na? Kung kadasig ba? Ay, gani. Lapit man lang. Thank you, sir. Adin sa? Si Lolo. Masis na. Bali ang munting ilang nga mayro mo. Oo. Okay. Pamilya na di? Oo. Ilang tingin ay? Ngayong aga. Ato sa barangay. Wala siya. Din sa sayon. Bita. Ano na? Wala de. Gindala sa pamilya. Mga ano yung kamay, sir? Nila daw, ay gida? May number ka mo. Amo na Ara sunugan, sulod. tubla? Ara na nagburo? Sa sulod. Pwede ko itong kadto? Pwede. Wala de ido. Ara, pero ginabaligya nila kunong ido. Gali. Ito sa, Lungan mo Dugpang. kami unto ng ido, bla? Thank you, sir. Dali lang. Oo. Ay, no? Okay. Ginapalapitan naton ang Yes. immediate member sa ilang family. Ang lolo? Para Atiyo. mapaisogyagin naton, ha? Tuloy Atiyo na yan, ito. ha? Witness lang to yan, no? Ano ko natin, Oo. kung balay nila, isa ka compound, ang nasunog, tatlo ka balay, composed of Okay, 3 good. houses. No? So, Saan yung tatlo tiyo? ka pabalay, totally damaged, gid, no? Hapa, gid. No? Ang mga pulian nila Sino man tiyo? sa suno. Alas 2 ang kagahon, ha? Natabo. No? Tiyo Ang ka sa ining, biktima. sunog, no? Sa barangay Bloomingtreet, sa bayan sa Banwa Samor, sa station na sa ato ng Makabombo, no? Sa sagid sa mga nagaulat sa drama,
pabati taman na Japon karon no? Ang paborito niyo nga drama, no? Ma-extend kita na gamay. Para sa aton nga mga katuwa. Balikan ta po Grace, ara ka na, po Grace. Bombo Pons. Yes, go ahead. Dahil masulod na lang kita sa ila dire nga area kay pamilya na digali ang lugar no. Kung isa ka lugar ya. Damo parintihanay, damo mga pamilya. Kaya mo na sa mga pamilya gatingob na sa mga balay. Oo, gatingob. Layo anay. Kasi to sa mga more or less mga 20 or I mean 10 meters Sige. Diin, dari nagali. Diin man. Ang lolo. Alang lolo. Ang lolo. Lolo man sa pano. Kani dito na sa barangay. Nga atong lolo sa barangay. Ato sila mo, hindi kayo para makonto nila ang diesel kasi bata kaya balaw. Oo. Ang tanan nga nasunugan ato sa barangay. Ato sa tatanan sa barangay? Lang ko yung tiyo ko niya. Tiyo ka niya, sir? Nasunugan mo na guro? Gabi ay ko taxi. Nasunugan ka man? Wala, ari ang amang balay. Ang balay na blus ko tong nasunog. Bali tatay mo ang loloya? Ang loloya, bilas ko na ang loloya. Kaya mabuto naman yung asawa ko kaya ngayon. Kamusta ang lolo? Matumonto, ay man sa mano. Sige ko na lang ng bata ng tabal. Oo, bali napatay ni ang asawa sang lolo. Anong ang kinamatay? May sakit to? May sakit yan. Tapos, dara man ginaya? Oo, dara man. Tapos sindihan nila kada gabi ang kanila? Basta nga wala ginapatay kada gabi, sir? Oo, ganun lipatan niya. Ganun tulog siya. Sinila nga kagahon na lipatan or sa nga gabi. Tapos, bali, ang lolo na, gaobra pa na? Huwag na. Diyan na sila. Diyan na lang. Tapos, ining bata, bali, eskwela ni Adadlaw? Eskwela na siya. Tapos? Sa NO. Oo. NO? Di naman? NO dahil ba sa may bus siya? Sa Morsha lang man. Morsha. Nakita mo ning bata, sir? Oo Di, anong toong tasada sang ialawas? Batok sa man. Hindi nang batok, kid. Medyo lugi-lugi lang ako niya, lawas. Makilala pa to ang nawong niya? Hindi na ganit siya makilala. Hindi ka Nagasinggitan pa sa kuno kagina? Siguro ko, huwag mo pwede mo. Wala ka nila dahil. Kanina may kirelo. May batik, kuya. Nagay ko mo. Tabo mo. Oo. Sinong nga sa natabo eh? Ito sa ubos. Tema ka to na nato sa ubos. Oo. Sige. Pumapons ka ron, talang wala ding lolo. Ang mga nasunugan, wala manda? Anong tawag? Sino pag ang mga nasunugan? Ari ba? Waay. Waay, bumupons. At tuguro sa barangay. Bali, doon na evacuate sila, sir. Muna. Sa barangay hall, guro, ho? Oo. Sa barangay hall, bumupons. Sige, check it na to. Lugay, dala ni ang Mirror Fire Protection. Oo. Sino ding pinaka-close diri? Ito, slow. Pamilya na yun. Oo. Ang gapong ka? Yung aga. Sinong pamilya sa nasunugan din? Pero kami nang may aga. Nablos mo na siya. Diin ka mo yan yung balay. Ari di amo niya balay, ma'am. Saan pagkasunog? Ano to kay may aga gali na lagir sa bombo. Pangalan tagay, ma'am? Sherry. Brillante. Ano ni ang full name gid sang napatay, ma'am? Clarence Vin Chanova. Clarence Vin. Clarence Vin. Hichanova. Vane or Vin? Vane. Vane? Okay. Bali, duwa lang sila kamagotod? Oo. Ay, hindi, ng tatlo. Sinong subang? Siya. Siya? Tapos, ang nagasunod sa iya, pilang edad? Wala diya. Nang atutuyo sa other. Okay. Pero ang iloya, kung nag-obra sa gwa? Oo. OFW. Ma'am, alas 2, kuno sang kaagahon. Gatulog ka muna. Gatulog na kami, nakibot lang kami na daw galinupok na balang mga transformer. Sabi namin sa inyo. Oo, kay nang tunog diyang buksang transformer. Tapos sabi namin na mula na ba kayo permi nagkakatabo ang galinupok lang ang transformer. Di mo nga bala. Tapos gulpi lang may nagsinggit nga sunog pa matyan yung inyong mga kontador bala kay may sunog. Sino singgit? Diri man sa amon, wala lang kabalo kung sino nagsinggit. Tapos amo ta pagwa namo ng kalayo gay grab na. Lapaw na Lapaw ng pagkita din namo, naguluwa kami ng kalagbo kami dito na. Tapos kita na namon ng kalayo gay bola lapaw na sa poste. Oo. Okay.
Tapos doon, yung kadtoan nyo to? Oo, nagkadto kami to dayon, kami tanan, nagkadto kami to dayon. Tapos amo na to, na kami ang iya-tiya, gid nga, sa tupad nila balay, man bala nga nasunog, igambal na siya kung day, si Clarence, wala na mo nakita. Wala ko kabalo kung si Clarence nakagawa na or wala pa. Yawan pag pangita. Oo, ginano pa naman, ginatawagan naman sa cellphone niya, wala man saga, wala kami, basta ang hambalang ko ni isang tiya yan nang wala ko nakagawa, daw wala ko nakagawa si Clarence, hindi pa ita wala kita kagawa. May nagambal nga nakita pa siya ko ng lolo yan nagbalik sulod. Oo, kayo po na sila ni Luloy, agwa mo. Ginpukaw sa kuno ni Luloy, at sindalasan ni Luloy. Oo. Nagpigla sa kuno kay Luloy, kag nagbalik sa sulod. Ay, okay. Si Luloy, agad siya nakapugtaw sa lula. Kagikakatulog sa tanan. Bali, pag pukaw sa ni Luloy, wala pa siya Nagwa na siya, ara na sila, nagwa na siya, nagbalik sa pasulod. Tiging po, yung niya cellphone, kag yung wallet. Dako na po kalayo. Dako na kalayo ko na. Aging balik ka pa dito. Wala kami idea. Wala kami idea kung aging balik ka na. Kung wala aging balik, posible. Bumasa. Pag kung temprano, patani ang bombero. Oo. Ano oras nagabot ang mga fire truck? Wala gid kami idea kung ano gid sila oras na kay hindi na namon maanhan. Di mo kay gakaran-karan na gid tapos Nabulig pa kamo. Hindi kami gatindog, hindi kami kapalapit kay Galinupo. Di wala kami idea ang mga bombero kung basta gambal sila nga damo na nagtawag, may mga concerned citizen na may mga kilala tupad balay na namon damo na nagtawag sila. Di wala lang kami kabalo pero sa to ang tiyempo, gaulan nga or gatalit. Wala. Wala hangin, wala gid. May mga pagabot sa bombero, kakalayo pa. Tupok na tanan nga balay. Wala na bilin. Tanan na pagabot nila. So wala ka mo kali. Kilala yan ang nasunugan, duwak balay bumugre, sino nang tag-iya? Kaya nagalupok. Hindi na kami sila gabi na siya, sila sa tubig sa balde. Hindi na mapugong ang kalayo kay amo ko lambot na sa poste ang kalayo. Oo. Yes mo po, sorry ka again. Ang duwak balay bla sinong tag-iya? Ang duwa na kabalay, ma'am, sinong tag-iya? Tatlo kabalay. So, isa ka pamilya. Ang isa kabalay, amo na siyang ginaistaran sa napatay kat sang luluya. Ang sa piya kabalay, ang bata nga babae. Ngalan? Ang ikaduwa. Tapos ang sa likod na tudampe, ang bata nga lalaki nga bunso nila. Bali, bata, tanan sa luluya. Tiyo, kag tiya yan. Tiyo, kag tiya yan. Anong mga pangalan, ma'am? Nang Liesel Ornelio kag Jonard Fernandez. May mga bata? Oo, may mga bata man sila. Sila yan, nakagwa agad sila yan? Bali si Jonard ato subong sa ospital kay na cesarean niya nga asawa. Bali si Lizzie lang na daang nabilis. Pinalak-palak naman kayang kalayo, galapta naman sa ila. May mga bata man nga. So wala silang nasalbar nga? Wala, gid. Ultimo chinilas nila wala gid. Subong mabdiin sila subong. Ginkuha sila subong sa barangay, gindala sila sa barangay. Pila sila kabilog? Pila sila kabilog. So, si Tito Tine. Pila ka bata? Anong pa bata kag tatlo ka dagko. Oo. Si Lolo, pila na ganing edad? 78. Ibol pa man si Lolo malakad. Nang hindi na, hinahinay na. Amo na nga daw wala yan na kaptan mayo. Wala si Clarence ang pagpumigla siya kay hindi na sa kasarang, hindi na sa gaya mayo kalakad. Ang bata yung manghod ni Clarence? Pila na ganing edad? Manghod ni Clarence? Aramanda, Amina? Daglang pwede lang ano. Oo. Sige. Hindi na di pwede. Okay. Sige. Pero tatlo na sila sa balay. Manghod siya. Pag siya subang. Manghod na iya. Ay, Lizzie. Okay. Oo. Mayo man subong pamatsyag ni Lolo. Nung kataas iyang blood pressure. So hindi pa gid sila usually daw state of shock pag sila yatanan. Hindi mo sila bagulang man sila napatyan. Ang lula ni Clarence na bagulang man na napatay. Wala pa katila rason. Dito. State of shock sila tanan. Sa istorya mo sila daw wala ka kaya mo na. Dugay naman da balay. Dugay na. Dugay ni ginada nga balay. Kamo Pons? Oo, okay. Kadtuan ta na lang to ang lolo karon. Kag hinguaan ta basi makahatag man sa statement kay ti subong lain pa matsyag ya.
para pa state of shock, no? Thank you, Ma'am Sherry. Oo. Ano yung kagani, Ma'am? Tia, isang biktima. Oo, Tia, isang biktima. Bombo Pons. Ang aton nga na interview, bag-o lang gad. Okay. Subo, no? Kasubo gani, no? Kung mabalik ta lang ang amo to nga katabo bala kagina nga tani wala na lang balikan ang iya sini nga cellphone kag kwarta pumupos nahalin pa kuno kay mamaya padala ni mamaya di mo tuguro nga concern man sa nga padala ni mamaya maulamin sa sunog sa uli galing iya mismo Oo. nga Pero galing ti kaugalingon. Iya nga. kagahon na to although sana gani kalayo but ti dulom ang palibot ni mo na to balaan ko din na sa nagkadto. Yes, kay ti kaagahon pa. Tapos ang visible lang gid amo nang kalayo, no? Sa landong niya to, hindi mo makita kung diin sa nag-agi, diin sa naglusot, diin sa sulod. Yes. Nagsako-sako naman tanan. Wala gid sa madiparahan. Right. Oo. Sige lang, ti pagkaroon na talaga na Bombo Grace sa investigasyon sa Bureau of Protection sang Morosya kag patante makakuha ta tudugang interview sa lulo gid yan, no? Sa biktima, Bombo Grace. Yes, Bombo Pons kuan tana sang dugang pagid nga mga interview labi na gid ang pamilya nga na ano gid nasunugan. Kag condolence sa pamilya Bombo Pons and I'm sure nga damo mabulig sa ila labi na gid nga di may kabuhi nga nadula. Yes. Sige. So Bombo Pons, live today sa may Purok Langob, sa may barangay Blumentritt sa Banwasang Murcia, ini si Bombo Grace din Lobaton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Grace Lobaton live sa barangay Blumentritt, Purok Langob, Banwasang Murcia. Sa dugangan tani karon, no? Ang mga development sa sining insidente, masubo-subo kami grade 10 student, no? Kana patay. Kay binalik niya pa kunong iya cellphone kag ang ang kwarta ang ipadala ni mama niya ato sa Dubai, no? Sagwa sa pungsod. Pwede nining papa nila do ay tama kwanto kay Bombo Grace ko din ano nagbulagay sila. Ngawain sa papa kag sa lulo niya tiner bag ulan napatay ang lula niya ti ika 40 days ka gabi nagsirisindi sa kandila. Pero why na batsagan guro ay na nabantayan kag why talupangdan. That's why nga ti nagluntad ang suno. Pero bulo ta kini ang tuloy ni investigasyon sa Bureau of Fire Protection kung ano gid no ang kosang sunog nag utas no sa kabuhi sa isa ka grade 10 student. 24 minutos sa kaligan sa takda alas 10 aga medyo lang siya po nato pasensya gid overtime kita. Sabi na kamo no masunod na mga drama naton no pwede pa nato pabating agaw naton no misteryo sa kabuhi ang recuerdos no alas 10:30 to alas 11 kag ang once was alab alas 10:30 to alas 11 no duwa na lang kadama ni guro to mahingagaw ta kag ang alas 11 to alas 11:30 ang recuerdos. Sabado subong nga presentasyon petsa 20 or petsa 17 o 17 pa lang kita sa bulan sa Pebrero tag 2024. Yulagat Bombo Pons Espino nagapasalamat sa inyo pa po na pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet o Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sa pilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Sige na, Mommy. Please. Gusto ko nga makaupod si Christian sa pagkaon sa paborito ko nga snack house. Kag nagpasugot ka na bala kahapon. Sige. Ara! Yay! Nalipay gid siya nga makaupod si Christiana. Ayan. Amoy nang ginatawag nga luksos ang tuko. Si Lester, ari na siya. Sugataon ko sila ni Cherry sa portahan. Tagabihan din sila ba? Nagabi na ka mo? Ba? Kinakugos niya si Cherry nga nagkakatulog. Kaya na pa siya nagkakatulog samtang nagapakadto kami diri. Ano? Amo man si Christian. Ginbiling ko lang ganito siya kaya nagkakatulog naman. Nagkakatulog siya sa sofa. Sofa? Pero nag-insist gabi si Daddy nga mahapit kami sa balay. Pagkatapos nga makakaon kami.
Abi na siya. Ako na madala sa iya sa ibabaw. Hindi, kabugat sa iya eh. Basi kung mabuyan mo siya samtang nagapasaka ka mo sa hagdanan. Ako na lang madala sa iya sa ibabaw. Kag magplastar sa iya sa hiligtaan. Lester, anak ko siya. Kag ginahimo ko ini sa sulod na sang pila ka tuig. Shut up, Maylin. Kag sabton kong pamangkot mo. Yes. 2 ka oras pa lang kami sa snack house. Kag nagdiretso na kami sa balay. Ginkulbaan ka niya ako eh. Nga basi kung mabugat si Christian sa sobra nilang hampang. Nagtiner sila sa toy room. Dito sila gindalaan sang pagkaon kagatas ng yaya. Ote, anong siling ni daddy mo? Ginpalipay ni Cherry kag ni Christian si daddy. Porte ginang kalipay niya. Samtang ginalantaw niya mga bata. Kag nagtiner siya sa luyo sa mga bata bilog nga hapon hasta gid magabi. Kag nakaibalo ka bala? Nakaibalo ka bala nga nalipay gud siya? Kag nalingaw kay Cherry? Nakikisugilanon siya kay daddy. Kadamo lang sa mga palamangkutano niya. Hamak mo ha, nga pati si daddy. Wala man lang nakabatsyag sa kakapoy tungod sa iya. Karon, pwede mo na bala ako nga mapaagi para madala ko na si Cherry sa ibabaw kag mapahigda sa kama? Ay, sige, mauna ako. Kay buksan kong pertahan. Arana, naplastar ko na sa kama. Husto ba lang nga ilikom ko sa amay ni Lester? Nga may isa pa siya kaapo. Sigurado ako nga pilito na ko ni Lester nga magpakasal. Kung makahibalo siya sang kamatuoran bahin kay Cherry. Kagano? Mangin kasiguruhan bala ina sang kalipayan ko? Kasiguruhan bala ina sang kalinungan sang kabuhi namon nga mag-iloy. Anong buhato ni Alita? Maylin, habulan ko na siya, ha? Lester, salamat, ha? Akong dapat nga magpasalamat sa imo, Maylin. I love your girl. She was tireless and lovable. Kaga, manami siya nga kampang para kay Christian. How I wish nga baby girl ko siya. Baby girl mo siya, Lester. O ano, hindi mo wala ko pagtanyagan sa kape? Ha? Gabi na, Lester. Pasado la City pa lang. Kung dito sa syudad, tama ba ka temprano sini? Nagpalapit siya sa akon. Lester. God, kinhalukan niya ako sa bibig. Kaginali lang ang nagbatsyag sang kainit ang bilog kong halawas. I need you, Maylin. Wala pa ako makabatsyag sa pagkinanglan sa nga mo sinisipan. Magluwas sa imo. God. Mami. Ay, salamat. Wala niya nakita ang ginbuhat ni Lester sa akon. Padayon siya nga nagatulog. Siguro, gindaman lang siya. Sweetheart, you made me lose control. Ikaw lang solo nga makahimo sinasakon. Ikaw lang. Malasulon man ako, no. Wala kong tani ni dapat ka natapos sa to. Wala akong makahibalo kung paano nga. Salamat. Salamat, sweetheart.
Habi mo, halin pa kagabi, ginagamo ang kaisipan ko sa lalaki nga nag-angkon sa imo. Magluwas sa akon. Isa kadako ang kalipay, nga ako lang makahatag sa imo sa musina. Lester, gabi na. Okay. I'll see you tomorrow. No. Huh? Please. Nga. Kinahanglan ko na nga magkadto sa gin-offer sa ako ni trabaho. Dalon mo si Cherry? Kinahanglan nga buhaton ko, inay. Gusto mo ba lang nga maging driver ako? Kagyayo at the same time? Pwede ko man nga dalon si Christian. Sigurado nga magustuhan ina ni Cherry. Pero, hindi sa subong. Salamat na lang. Ate, okay. Ate, sige ha. Idulong na ako sa portahan si Dalon. Okay. Salamat sa pagbalik mo liwat sa kabuhi ko, sweetheart. Promise, bangin okay gid ang tanan. Tingwaong ko ina sa kutob sa nga kon masarangan. Ay, Lester, palihog. Hindi ko gusto nga paminsaron nga... I love you, Mylene. Ay, Lester. Nakaibalo ako. Nga mo ba man sinaghihapon ng nabatsyagan mo para sa akon? Gani babayaan na lang anay nato ni magsubong sina. Hindi anay kita magtugas ang gamo. Ulato nato niya maging mataway ang tanan. Ate, buwas, sugatong ko si Cherry ha, aga pa. May yaya sa balay. Ginasiguro ko sa imo nga maatipan gid siya sa maayo. Ato na si Lester. Gusto kong magbalibad sa kinhambal niya. Abang, antes ako makapungat. Nakapanaog na siya. Wala ko ginasalig sa iba ng akon anak. Abang, hindi iba niya tao si Lester kay Cherry. Amay siya sang akon anak. Kagayana. Nagkakatingala man si Lester. Kung nga amo sinakalapit sang balatsyago nila ni Cherry sa isa kag isa. Kagtubtub subong. Ay, mabatsyagan ko pang kainit sang lawas ko. Tugas sa mga halok. Kaghakos ni Lester sa akon. Kagsubong ko lang na siguro. Kung nga wala ako sa nanging karelasyon nga nagtukay. Wala sang iba niya lalaki nga makapukaw sang balatsyagon ko. Magluwas kay Lester. Wala ako sa nanging boyfriend. Naging pahanugutan niya buhaton ang ginabuhat ni Lester sa akon. Arin ako sa address nga ginhatag sa akon.
Doon nag-alang-alang ako nga magpanaog. Makita kong daan katama nga building. Nagatindog ini sa isa katunga sa malapad kag napadiran nga solar. Kag makita sa tubang ang halos. Panas nangangalan sang company. Operasyonal pa bala ini? Ba? May nakita ako nga babae nga nagwa sa building. Nagayuhom siya nga nagapadulong diri sa akon. Kuhaan ko akong shoulder bag kag magwa diri sa salakyan. Hello? Hi. You must be Maylin? I am Mrs. Montemayor. Mga musta siya sa akon. Kamustahon ko siya. Paano ninyo ako nakilala? Gina-expectar ko na ang pag-abot mo. Ginpahibalo man ako ni Eman nga maabot ka. Bana ko siya. Amo bala? Dali. Masulod kita. Ipakilala ko ikaw sa mga tao sa sulod. Good morning, ma'am. Oh, good morning, Bobby. Ay, ho, gali. Ginapakilala ko sa imo si Maylin Campos. Siya ang mangin office manager diri. Office manager? Welcome to the company, ma'am. Kahibalo ka, Maylin. Isa si Bobby sa mga maayo nga trainer kag talent manager diri. Apang nagaplano siya nga magsaylo sang ulubrahan. Kag maayo siya sa iya trabaho. Nanugon gid ako nga maghalin ka diri, Bobby. Kadi punggi siya, Maylin. Ipakita mo sa ila nga hindi na nila kinahanglan na magsaylo sa iban nga kompanya. Nga paagi sa imo, liwat nga magabangon ang kompanya nga ini. Karika, ipakita ko sa imong mangin opisina mo. Excuse us, Bobby. Ang halos tanan nga kagamitan diri. Pulos daan. Kagang carpet. Amo ining unahon ko sa pagkakas. Kay duha puon ako sang yapok nga tama kadamol. Kay do makita gid nga wala maggamit ang kwarto nga ini sa sulod na sa malawig nga panahon. Oh, nakita ko nga daw kadalom gid sang ginapamensar mo. Well, buhata kung ano man ang gusto mo nga buhaton diri. Basta masarangan lang sang budget. Anyway, amo ining mangin opisina mo diri. Pero ordinaryo lang ang empleyado ang trabaho ko diri, ma'am. Gusto ka? Ugaling nag-resign ang office manager sinig karon lang. Ma'am, mas gusto ko nga mangin voice talent or model na lang sang kung ano nga produkto. Sang nag-migrate sa iban nga pungsod ang tag-iya sini. Kagintugyan sa mga ginsaligan nga mga tao. Amat-amat na ini nga napabayan. Ginapanag-iyahan ini sang pamilya ko. Sang Montemayor family ang kumpanya nga ini. Kag-aboy ning pinakauna nga commercial and modeling agency diri sa South. Nagbulos-bulos ang nagamanage sini. Apang wala sang gidbag-o. Sila tanan nanginsakon sa kwarta. Kag ang mga loyal lang ang mga empleyado ang nagkalabilin. Duha sila.
kag may mga edad na. Isa ka kameraman, kag isa ka direktor. Sila amo si Arman kag Ruben. Magabian sa Dagrinyos pagpamati ang matahumang sukon sa tansugilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Paradyo Bombo. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing.
Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini? Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Pearl, ngayagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Paghigugma sa isa ka handom. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Ay, daudam ko lang. Isa ka bes. Na-experiensyahan ko ang mangin Cinderella. Sa luyos ang isa ka prinsipe. Kagagabi na. Kagwala ako makahibalo. Kung masulit pa ato. Pilit ka nagabalik-balik sa akon kaisipan. Ang pagkanyat ni Raven sa akon. Mabatyagan ko pang kainit sa iya mga halok. Ang iya hugot na pangakos. Matuod ayan nga may paghigugma man siya sa akon. O kone, ilusyon ko lang ini. Perlita? Anak? Nay? Nga May nagapangita sa imo. Sino ko no, Nay? Ambot. Basta, babae. Kag daw manggaranon. Ha? Wala ako sang kilala nga babae nga manggaranon. Magluwas kay Auntie Lorna ni Raven. Sige na. At tubangan na lang siya para makahibalo kita kung ano ang kinahanglan niya.
Ikaw si Pearl? Oo. Ano taning kinahanglan mo sa akon, ma'am? Ako ang mami ni Raven. Ha? Mami ka ni Raven? May natabo bala sa iya? Diretsohon ko ikaw sa paghambal. Nakaibalo ako nga nagahampanay na kamusang ako na. Apang gusto ko lang mahibalan kung ano mo kapalanggang ako na. May, hindi ako makahangop. Up to what extent, Iha? Tub-tub subong? O kung tub-tub nga maubos ang kwarta niya? Tell me. May, hindi ko mahangpan ang puntos ang sugilanon mo, ma'am. Basi kon... Okay. At hagon ko. May, nagkuha siya sa sigarilyo sa iyo bag. Nagapanagarilyo ang iloy ni Raven? Halina ko sa butik ni Tintin kagabi. Kaya nasugid niya sa akon, nga dito naghalin si Raven. Kaya may kaupod siya nga, well, I should say, nga ikaw ato. Ginpasuksukan ka sang akon anak sang malahalon nga bayo. Kag sapatos, with matching borloloys. Ginapamensar ko nga mahimo nga dalon ka ni Raven sa hotel sa diin. May kaugwalingon siya nga unit dito. Kag wala ko magsala. Ginsunod ko kamo dito. And when I got there, ato na kamo sa sulod sang penthouse nga ako nanak. Kag hindi na ako matingala kung may ginhimo gid man kamo sang anak ko. Lalaki si Raven. Kag normal lang sa iya ang maghampang. Nagsala ka sa imo ginapamensar, ma'am. Madugay na ako nakahibalos ang bahin sa imo, iya. Sadto pa man, sa nagarebelde pa sa amon si Raven. Wala siya nagapakita sa amon sang iya amay. Kag mabatian ko lang sa kay kung sino, nga may ginabuangan siya nga babae nga squatter. Squatter? Taog ko pang kintampa. Wala ako sang planong gabalabagan ang kalipay sang ako nanak. Pero, daw hindi ko git mabaton. Nga ang babae nga nagustuhan niya, hindi maayo nga impluensya. Hindi man nami nga ginakonsinti ang katigasang ulo sang iya nobyo. O kung basi, nalipay ka nga ang bugos nga atensyon ni Raven ara sa imo. Tugod na sunod ang tanan nga luho mo sa lawas. Hindi matuod din ha! Ay, Perlita! Ano ba lang nagakatabo dire? Oh, see? May touch of glass naman gali ang ngalan mo. Perlita. Hindi Pearl? Hoy! Wala kasang mataro nga bastuson ang anak ko! Basi nalipat ka? Nga ari ka sa panimalay namon? Oh, sorry to offend you. Gusto ko lang ipaibalo diri sa anak mo kung ano nga gamo ang ginsudlan niya. Masubo si Raven. May problema ang amon pamilya. Apang ginasulbar namon ini. Sooner or later, matapos ginang tanan ngayon. Kag malimtan ka na niya iha. Madali lang. May ginkuha siya nga check. Kinpirmahan niya ini. Batunay ni. As a gift of gratitude. Blanco ina nga check eh. Isulat nila kung pilang gusto mo. Kag palayo ang akon anak.
wala ako sang intensyon nga higugmaon siya. Dala ang manggad ninyo. Kung malain ang magpakig-abyan sa anak mo, patawara lang ako. Kaginasumpa ko sa atubang mo nga hindi na makalapak sa lugar nga ini ang anak mo. Makahalin ka na, mama. Antes pa maubos ang nabilin ko nga respeto sa imo. Kag hindi na pagsulita ang pagbayad sang pagkatao ko. Hindi ko kinahanglan ang kwarta mo. Nagakabuhi kami nga malipayon. Bisan wala sang kwarta. Nabatian mo ang ginhambal sang anak ko. Makahalin ka na. Wala ako maguna-una nga ang kaayo ni Raven nagalin-gali sa malain nga ugat. Katangha sa ako na. Hamak mo. Naghandom ako sabto nga makapamana sa mga karano na. Wala ko ginpamensara. Nga pwede gali ako nga buhaton nga hampanganan. Kag wala ko na pensara. Nga pwede lang ako nga buhaton. Nga basura sang amo nga pamilya. Ay, estupida ka, Pearl. Ang dumdum mo, amo lang sinakasimple. Tanga ka, nga nagpatis ang tanan nga ginpakita sa imo, Pearl. Tanga ka. Hindi lang pagsapak ang mga sugilanon, friend, Expected ko na, ina. Kag bisan silyon. Kung makita ko siya, kag magyom sa akon, pamatyag ko. Do ginahikaya niya ako. Do kasubong ba lang ginahambal niya. O ti ano? Sa diin ang prinsipe mo. Man sobra kataas ang imo lupad mo. Uti, ano ka subong? Kagabi mo, nalipay ako. Nga wala na niya ako ginasapak. Kag ginakulit pareho sang una. Hindi naman na magpaapikto, Ang importante, nga matinlo ang pagkatawo mo. Maayong gabi, Nay. Oh. Ano ba lang natabo? Nga daw wala sang gana nga magsapak sa ako ng iloy ni Pearl. Nay? Sa diin si Pearl? Sa kilid sang balay. Nagapamunyag. Katuan ko siya, Nay. Bahala ka. May problema, bla.
makikita ako kay Pearl. Akig ka pa bala sa akon? Sige lang pamunyag yaw. Oy, arab lang monthly period mo? Unta tinang pagsagad kadto sa mga squatters. Hey, anong problema? Unta tinang pagkadto diri sugod subong. Ano? Pero nga. May problema ka sa pamilya mo, Raven. Amoy nang unaha. Wala sa mabulig ang pagkulok kadto mo diri. I can't believe you, Fer. Pwes, magpamati ka. Tungod nagkadto diring imo iloy ka ina. Kaginsugo ako nga palayuan ka. Ano? Gusto man siya. Wala ka sang kaayuhan nga makuha. Kung ang matupan mo, amo lang ang isa ka squatter nga kasubong ko. Ambisyusa, kag wala sang ginahandom, kundi ang kwarta. Hindi matuod din. Ang masakit lang, kay gin-insulto niya ang pagkatawo ko. Samtang wala makita sang relasyon. Kasakit. Nga bisan sa atubang sang akon iloy. Kinapakanubo niya ako. Makigambal ako kay nanay. Sulbaraan ay ang problema ninyo, Raven. Hindi na pagdalahiga ang akon anak. Maluoy ka sa iya. Nay? Makahalin ka na. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. This is broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Pearl nga iyagin pasakop kagatan man ginatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paghigugma sa isa ka handom. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Somewhere.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay,
Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Hindi ako matulugan. Nga nadula sang hinali si Choy Carding. Patay na bala siya? Nakita ko nga ginsuyop sang sumbi ang dugo niya sa iyaliog. Apang nadula siya sang hinali. Makatilingala. Kinahanglan nga mag-andam ako. Nabatsyagan ko nga may hindi amo nga natabo kay Choy Carding. Maayo nga paagi ang naisipan ko. Ang tawo nga ginpatay ni Mork sa kalalangan sa pagsuyop sa dugo sini. Ginbuhi ko. Kaginhimo nga akon eksklabo. Kag siya ang mapatay sa babae nga ato. Kag kaupod niya ang bata. Hindi magduwa-duwa si Claire nga may malain nga handom sa iya ang bangkiro nga si Carding. Siya ang mapatay sa ilatanan. Ang tanan nga isugo ko sa iya, sundon niya. Kag subong, nagahulat siya sang akon mando. Nangin isa na siya ka vampira, kag sulugoon ko na siya. Carding, magpamati ka sang ihambal ko sa imo. Ako ang imo agalon, si Vista. Ako ang naghatag sa imo sang kabuhi. Kani ako ang imo agalon. Oo, agalon. Magbalik ka sa imo balay. Kagpatyon si Claire. Kaupon sang bata nga to. Magbalik ka dito sa munggid. Kay matulog ako. Kay madali na lang magbutlak ang adlaw. Apag ikaw, mahimo ka pa nga makahulag sa maayo. Bisan pa nga masilakan ka sang adlaw. Hindi ka pa makabatyag sa kasakit. Bawod hindi ka pa lubos nga vampira. Matulog ako. Kag sa akon pagbugtaw, makahibalo na ako. Nga patay na ang nagpangaha sa paghandom, sa pagsulod sa pulo nga to. Oo, agalon. Lakat! Kag patura nga hindi ka mapaslawan.
Agod mga pabilin kay nga hilway sa akon silot para sa imo. Lakat! Oo, agalon. Ato na siya. Naglakat na si Karding. Isa naman katinuga nga nangin sulugoon namon nga mga vampira. Ang labing gamhanan nga tinuga sa duta. Kag sa hindi madugay. Mangin agalon sang bugos nga kalibutan. May tao nga nagatindog sa akon alagyan. Isa ka lalaki nga mataas. Malaba ang buhok. Kag malaba man ang barbas. Nagatindog siya sa akon alagyan. Daw pariho bala nga punggan niya ako sa paglakad. Kag ang iya abaga, may isa ka pis-pis nga nagahapon. Sino ka nga nagahandom sa pagbalabag sa lagyan ko? Ako ang sulugoon ni Vista, ang labing gamhanan nga vampira dire. Kilala ko ikaw. Ikaw si Karding, ang manugbugsay sang bangka nga nagadulong sang pasahero sa piyak nga pulo. Oo, ako ina. Kagbalipayon ka bala nga mangin isa ka vampira? Kag suguon sang isa ka tinuga, pareho kay Vista. Madulaan ka sang kahilwayan mo. Kag magsunod ka na lang sang iya isuko. Mangin isa ka kasulugoon. Kag magasunod ka sang bisan ano niya nga gusto. Kag madula na ang imo kahilwayan. Mangin ulipon ka sang isa ka sala nga pagpati. Nga makaangkon ka sang gahom, nga sala sa mata sang katawan. Katauhan? Oo, Karding. Ikaw isa katao. Gani mimbro ka sang katawan. Kag hindi ulipon sa isa ka malain nga vampira. Hindi ka sapat. Ikaw isa katao. May kaugalingon nga lawas kagalak. Wow. Nagatulog siya sa akon nga nagalibog ang ulo niya. Hindi pa siya lubos nga vampira. Mahimo pa nga makasulod sa iya utok ang akong kinahampal sa iya. Kabay pa nga magpati siya sa akon. Kabay pa kung tani. Sino ka? Ako isa ka tao nga parehas sa imo, Karding. Apang nagsala man sa pagpati nga mangingamhanan sa tanan. Kag amoy na kun nga ang nabilang ko ako dali. Gani tingwaan ko nga makabalik sa kinaandan ko nga pagkatao. Kag ikaw, Karding, ikaw ang bangkero. Kag hindi ka ulipon sa bisan sino. Oo. Tandaan ko, ina. Kag sa wala ka pamakalin, may ipangabay ako sa imo. Ano, ina? Isa ini kasulat. Napiod ini
kag naputos sang plastik agud hindi mabasa. Ihatag mo ini kay Cameron. Cameron, isa ka bata. Oh, nakaibalo ako sina. Ihatag mo ini sa iya. Mabuhat mo bala ini sa akon karding? Oh, mapauli ako. Kay patyon sila. Ano? Amoy na ang sugo sang akon agalon. Kag tumalon ko ina. Hindi, karding. Sa wala mo pa matuman, ang gusto mo nga buhaton sa iya. Ihatag mo ini kay Cameron. Ihatag mo ang akong kinpadala sa imo nga sulat. Oo, buhaton ko ina. Abiyan mo ako, kag hindi mo agalon. Hindi ka vampira, ikaw isa ka tao. Kag may isa lang ka Diyos nga patihan. Sino ang akon Diyos? Ang Diyos nga halin sang una tubtub subong. Ang Diyos nga ginapatihan mo. Gani padayuna ang pagtuo nga ina. Bangod ikaw isa ka tao. Kag hindi ka ulipon sa isa ka vampira nga katulad ni Vista. Hindi ako pagkalimti, Abian. Abian mo ako. Oo, hindi ako malipat sa imo. Oh, may ginsugid sa akon si Marites, ang pispis. May nagapadulong ko nga gwardya. Sila ang nagabantay sa akong kagay Sara. Karding, maglakat ka na. Good luck. Oo. Ato na siya. Marites, salamat sa imo pagpahibalo sa akon nga maabot na ang gwardya. Oh, Marites, salamat kid. Mabalik na kita kay Sara. Nakahibalo na ako nga nagahulat siya sa akon. Kabay pa nga mabuhat ni Carding nga ginsugo ko sa iya. Kabay pa. Masubukan naman, Sara. Nakaibalo ako. Naginulsul ka ko nga nagpamatud ka nga magupod sa akon sa pulo nga ini. Agod mapilang ko tubtub sano. Wala ako naghihinulsol, Gabriel. Nakaibalo ka. Nga bisan din nga bayan sa kalibutan. Handa akong mag-upod sa imo. Bangod ginihigugma ko ikaw. Apang sabta nagadugay. Nabatsagan ko. Nga nagahilapit na ang akon kamatayon. Hindi, Sara. Utang nga buot. Hindi na paghihambal sa akon. Hindi ka mapatay. Nakaibalo ka nga mabuhay ko ikaw tubtub sa katapusan. Nakaibalo ako sina Gabriel. Mahimo ako nga mabuhi
nga wala sang katapusan. Kung buhaton mo ako nga isa ka vampira pareho sa imo, apang hindi ako magpasugot. Hindi tubtubsan o. Nga buhaton ko ina. Hindi ako makatalikod sa butang na ginapatihan ko. Ginarespeto ko ang gusto mo, Sarah. Abang hindi ako maluyag, nga madula ka sa nga mo sinakadali sa akon. Hindi ako madula sa imo, Gabriel. Nakaibalo kasi na. Madula ako. Oo. Apang hingalit. Apang mangin ka upod ko ikaw liwat. Kagayhan. Hindi na kita magbulagay pa. Tubtubsan o. Isa ka butang na ang ginahadlukan ko. Ano yun nga butang? Ang anak ko. Nagkaibalo akong hindi ko na siya makita. Hindi ko siya makakos. Kag matawag ng anak. Mapatay ako. Nga hindi niya ako makilala. Nga akong iya iloy nga palangga sa iya. Ginapangako ko. Magakita ay kamo nga duwa sa anak naton. Buhaton ko ang tanan. Ay, nakaibalo ako nga mabuhat mo na, Gabriel. Bugod ikaw gyapon si Gabriel, ang vampira, nga may gahom sa pagbuhi sa isa kapatay. Isa lang ang makapugong sa imo. Kag ina, amo ako. Ako ang gapos nga ginahimo sa mga vampira. Agad makatimalos sa imo. Apang kun wala na ako, makahimo ka na sang tanan nga gusto mo. Hilwayon mong imo ka ugalingon, nga wala na ako nga ginaulikdan mo. Ang imo paghigugma sa akon, Gabriel, amo nagapugong. Agod maantos mong natabo. Kagang pagpakanubo mo sa imo pagkatao. Kaginabangod sa akon, Gabriel. Sa aton paghigugma nga duha. Paghigugma nga natagna diri sa duta, kag indi sa langit. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!